pagpamalandong sang ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Maayong aga kag malipay nga pagpamati sa inyo tanan. Pareho bala ikaw kay Maria nga handa magsiling sang huo, bisan wala mo pa nahibaluan ang tanan? Ang isa ka mapainubuson nga huo ni Maria, nagbukas ang pertahan sang kaluwasan sa kalibutan. Ang pagsalig sa Dios nagadala sang milagro. Kabay pa nga makatuon kita sa mahal nga Iloy Birhen Maria, nga magatudlo sa aton nga magasiling sang huo sa plano sang Dios para sa aton kabuhi. Sa ngalan sa mga Mothers and Daughters of St. Paul, inigihapon inyo abyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano, nga naga-welcome naman sa inyo sa saning kaagahon diri sa aton programa, Daily Gospel Reflection. Aton man pasalamatan, kagdayawon ang aton mahal nga Dios, sa iya nga kaayo sa aton, ilabi na gid sa mga bugan nga grasya nga padayon niya ginapadala sa aton. Gani sugdan naton ining adlaw nga may kasadya kapag pasalamat sa aton nagipusoon, sa aton padayon nga pagpamalandong sang pulong sang Dios sa sining adlaw sang Miyerkules, petsa 25 sa bulan sang Marso, ang piyesta solemne sang pagtunda sang pagkatawo sang Ginoo. Sa pagkari ni Kristo sa kalibutan, nagsiling siya, "Yari ako kag tumanon ko o Diyos ang imo kabubuton. Mangamuyo kita." O Diyos nga labing mataas, imo ginkaluuyan ang bugos nga katawhan paagi sa imo anak nga si Hesukristo, nga nahimo nga tawo sa Birhen Maria. Ginhatag mo siya sa kalibutan bilang imo alagad, nga ang iya kalipay amo magtuman sa imo kabubuton. Himuang ang simbahan nga amo ang iya lawas, magmangin matutom sa imo katuyuan, nga ang bugos sa kalibutan makakilala sang imo makaluluwas nga gahom. Paagi kay Hesukristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sang mga katuigan. Amen. Pamatian nato ni Ebanghelyo subong nga adlaw suno kay San Lucas, Kapitulo 1, versikulo 26, tubtob 38. Sa ikanom kabulan sa pagbusong ni Elizabeth, ginpadala sang Dios si Gabriel nga anghel didto sa banwa sang Galilea nga ginatawag Nazaret. Ang anghel may dala nga mensahe para sa isa ka ulay nga dalaga nga kalasalon sa isa ka tawo nga ginahingalanan kay Jose nga kaliwat ni Haring David. Ang ngalan sang dalaga amo si Maria. Ang anghel nagpakita sa iya kag nagsiling, "Magkalipay ka, ikaw nga labing nahamutan, ang Ginoo yara sa imo." Sang pagkabati ni Maria sang ginsiling sa anghel, natublag gid siya kag nagpalibog kun ano ang kahulugan sang ginhambal sang anghel sa iya. "Indi ka magkahadlok, Maria, kay nahamutan ka sang Dios. Yari karon, magabusong ka kag magaanak sang isa ka bata nga lalaki, kag pagahingalanan mo siya kay Jesus. Mangindako siya kag pagatawgon nga anak sang labing makagagahom nga Dios. Ang Ginoong Dios magahimo sa iya nga hari subong sang iya amay nga si David, kag maginhari siya sing dayon sa mga kaliwat ni Jacob, kag ang iya ginharian wala sing katapusan." Si Maria nagsabat sa anghel, "Anong paghimo sini kay ulay ako nga babayi?" Ang anghel nagsabat sa iya, "Ang Espiritu Santo magkunsad sa imo, kag ang gahom sang Dios magalikop sa imo. Tungod sini ang balaan nga bata nga matawo sa imo, pagatawgon nga anak sang Dios. Dumduma balang imo paryente nga si Elizabeth, bisan tigulang na siya kag bawas, nagabusong na sing 6 kabulan sa isa ka bata nga lalaki. Kay sa Dios, wala sing bisan ano nga indi mahimo." Si Maria nagsiling, "Alagad ako sang Ginoo, kabay nga matuman ini sa akon, suno sa imo ginsiling." Kag ang anghel nagbiya sa iya.
Kag sa aton pagpamalandong subong nga aga, ginakalipay man naton nga makaupod naton si Dr. Reggie Palmos sang West Visayas State University Center for Peace Education. Kag katapo man sang Teresian Association, ASIT Iloilo. Mayong aga, Sir Reggie. Maayong aga man si Sir Mercy kay sa tanan nga nagapamati isang sini nga programa. Salamat sa Diyos sa kahigayunan na makapaambi kita sa pagpamalandong sang pulong sang Diyos. Sa Ebanghelyo, ako nasayuran ang pag-alagad sa pagkailoy nga si Birheng Maria. Ang anunsasyon, amo ang pagtunda sang anghel nga si Gabriel kay Maria. Ini nagakahulugan sa pagbato ni Maria sang iya misyon na manging iloy sa mangluluwas. Pagsa nagpakita sa mapainubuson nga pag-alagad sa pagsiling. Alagad ako sang Ginoo, matuman unta sa akon ang imo pulong. Ang pagkailoy ni Maria, kaangay sa kultura sang Pilipinas, nga ang pagkailoy ginaanggid sa sakripisyo, serbisyo kag pag-alagad. Ang iloy, basihan man sang pagpangabudlay, kabakod kag kaisog. Kaangay kay Birheng Maria, ang aton mga iloy nagaambit sang panawagan nga may kaisog sa pagsabat sa panawagan sang aton amay sa langit. Ang pagbaton sa panawagan ni Birheng Maria nagapakita sang idealismo sa paghako sa katungdanan nga nagakinahanglan sang kaisog, pagpaubos kapag tuo nga hindi maligwat. Ang aton mga iloy mahipos nga nagasirbi nga wala sing baylo nga rekognasyon. Mga sakripisyo angay sa pag-alagad ni Maria nga nagapabutsyag ka nagapahayag sang kadungganan nga ginahalad ang iya kaugalingon nga wala sang balos. Sa akong pagpamalandong, ang anunsasyon ukon pagtunda kay Maria nagatudlo sa tagsa-tagsa sa aton nga una, ang Diyos nagatawag sa mga ordinaryo nga individual para sa isa ka misyon. Misyon kaangay sa pagdala kay Kristo sa iban nga wala pa nakakilala sa iya. Ang ini nga misyon hindi lamang nagakahulugan nga maglakad kita sa iban nga pungsod, kundi amo nga aton ikabuhi si Jesus paagi sa pagkamaalwan, pagka mapinalanggaon, kag pagka mapinatawarod. Ang ini nga misyon hindi lamang nagakahulugan ang maglakad kita sa iban nga pungsod, kundi amo nga aton ikinabuhi si Jesus paagi sa pagkamaalwan, pagka mapinalanggaon, pagka mapinatawaron, kag pagka mahigugmaon. Ikaduwa, ang pag-alagad nga may pagpaubos pareho kay Maria. Ang ini nga misyon nagaugat sa mapainubuson kang matinumanon nga pag-alagad. Bilang isa ka maestro na nagahulma kang nagaimpluwensya sa mga paminsaron sa mga estudyante, hindi malaing nga kung nakasala ako sa mga grado sa kabataan, magsiling o kung magsambit sa mga tinaga nga nakasala ako, tuguti ako, makaiuhon ko ini, pasensya. Ikatatlo, ang misyon nga mga buhi nga may kaisog kapag tuo. Ang misyon ni Maria nagakinahanglan sang dako nga pagtuo kag dako nga kaisog para atubangon ang wala kasiguruhan nga mga hitabo kaangay sang sakripisyo nga iya ginhatag. Ang aton mga iloy naging bahin sa sini nga aspeto ni Maria. Ikaapat, kaangay kay Maria gindala niya ang iya misyon bilang modelo sa pagsakripisyo, paghalad sa kaugalingon. Ilabi na gid ang misyon na nagapangapin sa dignidad, ang proteksyon sa kabuhi. Ang iban nga iloy nagasakripisyo sa iban nga pungsod agod mahatagan sa maayong buwas damlag ang ila kabataan kag pamilya. Ang pagbiya sang isa ka iloy nagakahulugan sa kasakit na hindi niya makita ang iya kabataan nga magdako kag hindi maatinderan. Iloy nga nag-obra sa iban nga pungsod nga maging yaya, maka-attender sa kabataan sang iban, apang iya mismo nga anak
hindi niya maatindiran. Masakit ini nga bagay sa isa ka iloy. Ini nga mga karakter ni Maria nagadokumento kag nagapasilak kag nagapaingat sa kultura sa Pilipinas na sa diin ginapakita nga ang mga iloy isa ka pundasyon sang sakripisyo, pag-alagad, pagserbisyo kag kabakod. Ang bulan sa Marso ginapartisiner bilang Women's Month. Kag santo sa kay Birheng Maria, iya ginbayaw ang dungog sa mga kababaihan. Ang mga kababaihan naton nagapasaka sa dignidad na maskin ano pa kabudlay ang ila kakusog nagapangibabaw. Ang mga utod naton nga mga babayi kaangay kay Birheng Maria nagahatag inspirasyon sa tunga sang wala kasiguraduhan nga mga bagay. Apang nagasanag sa ila tagipusoon ang paglaom nga wala nagakatumbalay kag nagapabilin nga simbolo sa paglaom kag pagdayon nga may pagtuo sa Dios. Ang mga babayi ilabi na gid ang aton mga iloy nagapahanumdum sa aton nga ang anuman nga mga nagakalatabo nga pag-antos hindi ini ang katapusan kundi nagasimbolo sa anuman nga aton ginaagyan ang Dios yara sa gihapon. Ang sabat ni Birheng Maria, matuman unta sa akon ang imo pulong. Isa ka akto sa personal nga pagtuo kag paghangkat sa aton nga mga tumuluo. Nga handa bala kita magbaton ka magsabat sa panawagan sang Dios. Amen. Madamo gid nga salamat Sir Reggie sa imo nga pagpaambit. Kabay nga ni imo pagpaambit makabulig man sa atong mga kauturan nga padayon nga nakapanglakaton sa sining panahon sang Kwaresma. Kag sa pagsunod kay Jesus Maestro, ang dalan kamatuoran kag kabuhi. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intention sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of a new day with God, our constant guide. Lord, grant us wisdom in our decisions, courage to rise from our mistakes, devotion to our duties, and the readiness to share and cooperate for the good of our families, our communities, and our country. May you spark in us a love for the truth, respect for one another, and an urgency to serve. Preserve us from false pride and selfish work, and help us to live in peace with one another. In Jesus' name, Amen. Good morning. Welcome to Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country.
Here in Negros Occidental, you are listening to DYWB Bombo Radio Bacolod, a commercial radio station owned and operated by People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. DYWB Bombo Radio operates daily from 4 o'clock in the morning to 9:30 in the evening on 630 kilohertz on your radio dial with a power of 10,000 watts. DYWB Bombo Radio Bacolod Studio and Business Office are located at the second floor CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City, with transmitter located at Barangay Punta Taytay, Bacolod City. DYWB Bombo Radio Bacolod is operated and maintained by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. Electronics Engineer, Yena May Copio, with PRC number 0081281. Central Engineering Department Head, Marty Navarro. Bombo Radio Western Visayas Area Technician Supervisor Adolfo Traspicius Jr. Bombo Radio Bacolod Chief Technician Joselito Pagayon, with Assistant Technicians Kim Suficiencia and Michael Bernardo. DYWB Bombo Radio Bacolod is now signing on. May you be informed and entertained by listening to our programs. Have a pleasant day ahead of you. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiging, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit kong bahaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nanginigil. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsikat, buhay ay langit sa pilit ko. Aming ligaya na pag may mga aking at mamatay ng dahil sa'yo. You are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find a way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth
and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Pick up the sticks, beat the drum, turn on the microphone, deliver the news for everyone. The drum is our symbol, the sound you hear. That's what we stand for, we're accountable to all. To all Star Nation and Kabombo, thank you for being with us all year through. And because of you, number one ang Bombo Radio. In good times and in bad times, we communicate to everyone. Information delivered fast in real time. Our mission is clear, we fear no one. Balanced commentaries, professionally done. To all Star Nation and Kabombo, thank you for being with us all year through. And because of you, number one ang Bombo Radio. 6 decades we continue, adapting to change, that's what we do. We're number one and the most trusted source of news and information. We are Bombo Radio. To all Star Nation and Kabombo, thank you for being with us all year through. To all Star Nation and Kabombo, thank you for being with us all year through. And because of you, number one ang Bombo Radio. Star Nation and Kabombo, thank you for being with us all year through. And because of you, number one ang Bombo Radio. Paradyo Bombo! Bombo Radio.
Sundon nini nga mga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sang rice cooker. Una, i-check ang keep warm function sang rice cooker. Ang rice cooker ang mayara sang keep warm function nga naga-maintain sang init nga kinahanglan agud nga magapabilin nga mainit ang tinigang kun dugay pa makaon. Agud makatipid sa kuryente, schedule ang pagtigang sa eating time. Hindi anay magtigang kun dugay pa makaon. Pagtapos tigang, kakasun ang power cord sang rice cooker sa outlet sang kuryente. Ikaduha, limpyuhan ang rice cooker. Siguruhon nga ang kaserola o kung inner pot kag hot plate sang rice cooker ang wala sang impurities kaangay sang mumho sang kanon o kung nagtiga nga pagkaon. Siguruhon nga malimpyo kag makinis ang hot plate agud magaduot gidri ang inner pot. Sa sini nga paagi, efficient ang rice cooker kag hindi bangian ang pag-init. Ikatatlo, pilion ang husto nga kadakuon sang rice cooker. Maggamit sang size sang rice cooker nga santo sa kaon sang inyo pamilya o kun panimalay. Kung dutay lang kamo, hindi maggamit sang dako nga rice cooker. Ang oversized nga rice cooker ang nagakonsumo sa mas dako nga kuryente. Bombo! Ikumpay no kung tingubo ng errands o kung ulubrahon sa isa lang ka-trip agod makatipid. Planuhon ang ruta, kag tingubo ng pila ka short trips nga manginisa na lang ka-trip agod makatipid sa gatong. Ischedule mga errands sa tion sang off-peak hours agod nga ma-minimize ang oras nga imo ihinguyang sa traffic. Mag-practice ang carpooling kung posible, agod nga mabuhinan ang kadamuon sang salakyan sa dalan. Importante man ang load kag cargo management. Ang kada 100 kilos ang unnecessary load o kung karga sang salakyan ang nagapataas sang fuel consumption sang 0.5% sa magagmay nga mga salakyan kag mas mataas pa diri para sa mga truck. Ang pagkakasang wala ginagamit nga roof racks o kung cargo boxes ang makapatipid sang 2 to 5% sang fuel bangod sa reduced aerodynamic drag. I-optimize man ang truck load. Magkarga sang full load sa kada trip sang sa magbalik-balik sang pila ka beses bangod ini ang makapareduce sang per unit delivery fuel cost. Apang likawan mga kabombo ang overloaded vehicles bangod nagapadasik ini sang pagbulog sang roida nga syempre nagaresulta sa dugang nga galastuhan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Fast Paradyo Bombo! Para sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 45 minutos nang nakaligad sa takna ng alas 4 sang aga. Maayong aga mga kabombo, welcome na sa pagpangalagad sang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Miyerkules, petsa 25 sa bulan sang Marso tuig 2026. Good morning sa atong mga Facebook Live viewers naga-monitor sa Facebook page sa Bombo Radio Bacolod, YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod, sa Bombo mobile apps kag sa tagsa ninyo ka mga radyo DYWB 630 kHz. Inyo mangin kaupod Bombo Miami Francisco. Kag para sa aton dalagko nga mga balita, sa balita international, Iran naglunsar sang missile strike sa Israel kag ginpanginwala nga mayara sang pag-istoryahanay na tuhoy sa pagtapos sang gyera sa Estados Unidos. Sa balita national, President Bongbong Marcos Jr. nagdeklara na sang State of National Emergency or National Energy Emergency kagabi. Vice President Sara Duterte hindi magtambong sa unang impeachment hearing sang House Committee on Justice.
Sa balita lokal, PDEA NIR nag-establishar sang Seaport Interagency Drug Interdiction Task Group para mas ma-monitor kag madakpan ang mga naga-illegal nga droga nga nagasulod kagwa sa mga pantalan sa bugos nga Negros Island region. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 47 minutos nang nakaligad sa takna nga alas 4 sang aga. Bombo Kim, rektahon danay naton si Bombo Denver Quijano, agad nga makakuha kita sang detalye na tuhoy sa iyang nga report. Actually, manami ini nga tikang mga kabombo kay nga kalabanan, no? Especially diriya sa Bacolod City, na istoryahan naton sang tinalikdan nga kalabanan, no, nga ginahambal sa mga kapulisan kag kung sino pa dira ang mga agencies in charge sa pag-intercept, pagpanakop, no, sang mga illegal nga droga. Ang hambal permis sa tabok, sa diina nga tabok, mga kabombo, syempre, no, tabok sang isla kay ti ang Negros sa Island region napalibutan sang pila ka isla, mga kabombo. So bisan diin makalusot. So mas maayo gid nga mayar sang task group nga ginahimo ang PDEA NIR agud nga mas matutukan. Mayara gid ya sang in charge nga magmonitor kag magchekyar sang mga pantalan sa bugos nga Negros Island region. Ang problema naman diri, mga kabombo, syempre ang maga-chekyar, no, ano ang pagsalig, ano kadako ang pagsalig sang pumuluyo nga ti ang maga-implement sang siniya abi nga buluhaton ang task group o kunong task force abi, mga kabombo, is ginapatigayon o kung nami abi ang ilay nga performance when it comes, no, sa pagdakpanay. Pero ti knowing PDEA NIR, mayara man sila sa mga tactics kag mga stratehiya, mga kabombo, nga kinahanglan nila nga himuon agud syempre mangin effective, no, ang iniya nga task group. Para sa dugang pagid nga detalye, yara na sa piyak nga linya Bombo Denver Quijano. Good morning sa report, please come in. Philippine Drug Agency, Enforcement Agency, Negros Island Region, nag-establish sa Seaport Interagency Drug Interdiction at Task Group, no, ini siya para sa mga tanan nga mga seaport sa gintukod nga para may kaara sa isa ka mga focal person nga nagabantay kag mas mapadasig ang coordination kaupod sa pila ka mga ahensya sa pag-intercept sa pagsulod sa mga illegal nga droga sa mga pantalan. Sunod sa kay Director Melvin Soke, ang Regional Director sa PDEA NIR, kaupod rin nila ang Philippine National Police, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, Bureau of Fire and Aquatic Resources, Land Transportation Office, National Intelligence Coordinating Agency, and the Philippine Ports Authorities, Philippine National Police Maritime, NBI kagang Marina, no, nga kung sa diin ini sila ang nagpatayan sa memorandum of agreement, no, nga sa kada isa sa mga agency na yara sa isa ka focal person nga magabantay lang sa isa nga pantalan sa kada pantalan sa bugos nga Negros Island region. Maduduman natin diri pa lang daan sa may bayan sa Negros Occidental, may pila na ka mga pantalan, no, may bayan sa diri sa Bacolod, diri sa may bayan sa Bredco Port, sa may going to north, no, sa may Cadiz, Ili Magalona, San Carlos, Caga, Escalante, may Mansuor, sa may bayan sa Pulupandan. Nga kung tabiin, ini sila ang na-establish ang Seaport Interdiction Unit sa tanan ng mga regional tanan ng mga regional offices nga may ara sa isa ka mga magatukod sa isang member agency task group para alam mo lang kung may mga intercept, at least makabalo na pala yun kung sino, and may ara sang dugang nga mga kung bumiyan, hindi dugang nga mga sabi lang, para mas mahugot, hindi nga makalusot kag kung makagwa o kung makasulot ini mga illegal nga droga sa mga pantalan na bumumiyan. Pamantiyan na bilang payag ni Sir Melvin Stoke, ang Regional Director sa PDEA Negros Island Region. Sagawa tayo ng interagency meeting, composed ito ng 11 national government agencies para sa pagbuo ng interagency Seaport Interdiction Task Group dito sa Negros Island Region para palakasin natin yung kampanya natin laban sa illegal na droga, specifically sa
sa entry and exit ng illegal drugs dito sa Negros Island region. Okay, so anong may tutulong ng agency na yun? With this task group, alam mo naman, ang mga agency natin is limited ang resources. With task group, pag magtutulong-tulong tayo, pagsasama-samahin natin yung mga resources natin para mapalakas natin yung kampanya natin laban sa illegal na droga sa pagpasok at paglabas dito sa Negros Island region. Anong mga agency na Una-una, PDEA as lead agency, Bureau of Customs, Philippine National Police, Philippine Coast Guard, Marina, Bureau of Customs, BIFAR, DOJ, NBI, LTO, LTFRB, Bureau of Quarantine, isasama din natin. So, bali meron silang isang personnel para nandiyan makaputok sa yung ganang task. Yes, magkakaroon tayo ng mga parang mga focal person bawat agency para mas mabilis yung coordination natin. Mas mabilis din ang intelligence sharing, yun nga yung coordination para kumbaga mas malakas nga yung effort natin. Hindi lang pa ba ito tungkol sa dadating na mahal araw or ito ay permanent task group na? Magiging permanent task group ito. So all year round ito. Hindi lang ito sa parating na mahal na araw, pero meron din tayo activities sa parating na Lenten season. Okay. RD, mensahe po para sa ating tagapakinig. Sa ating mga tagapakinig, lagi ko pong sinasabi, maging drug-free po kayo, yan po ang una. Pangalawa po, kung may tutulong kayo sa kampanya natin sa legal na droga, wag po kayong magdalawang isip. Meron po tayong mga hotline, meron tayong mga Facebook page. Actually, ang PDEA ngayon, meron kaming QR code-based system. I-scan nyo lang po yun, pwede kayong mag-report doon. Confidential po yun. Malaki po ang may tutulong doon para malaman natin kung ano talaga ang situation natin ngayon sa Negros Island Region, para malaman natin kung ano yung mga intervention, ano yung mga programa na dapat na pagtuunan natin ng pansin. Yes, sa babamaya naman itong payag ni Director Melvin Stoker, ang Legal Director ng Philippine Drug Enforcement Agency Negros Island Region. Malapok na sa nambalaman ang QR code na iniyak, pwede nila maskan to direct na magpanugid kung sino ang mga may arabala sa kinanglan assistance from the PDEA Bombomi. Yan, umuna ni kadasid sa karon sang pag-establish pasungkit sa mga ilang mga pangilalanon sa PDEA. Kung may kilalaman sa may report, arap madara ang mga QR code sa pila ka mga bus terminals and pila ka mga strategic mga ginpambutan sini nga mga lugar para mas mapadali ang pag-report at pagparesponde sa PDEA Bombombia. Mayo gid mo Denver kay hindi lang ni siya para sa mga special nga mga occasion abi like sa mention nimo kay na sa interview nga for sa mga nagay panawag sini may mga activities, may mga fiesta, may mga festivals, kag kun ano pa dira Bombo Denver kiti sa mga amo sa nga tinion, may possibility Bombo Denver no nga magdamo ang transaction natuhoy sa illegal nga droga pero kung subong yabi nga Semana Santa Bombo Denver hindi pa gid magpaiway ining mga addict bauti grabe wala na gid ni sila konsensya Bombo Denver. Insakto gid Bombomi nga konsidin permanente na ini nga task group ang ginatugod Bombomia kay usually magahimo lang sini sa mga Muslim nga mga task group if masalamba mo may ara sa mga event para sa isang Semana Santa mo ni paghugot o pag-heightened alert Manila sa mga pantalana pero iniya permanente grabe na nga kasi paghugot sa mga pantalan at least ang mga dudugista magapang duwa-duwa bala sa pagpadayon kung pag sige ang magdadua na sila sa pagbaligya o kung pagpalusot sa illegal nga droga Bombomia. Mayo gid Bombo Denver kabay pa nga mangin fruitful kag mangin epektibo ang ini nga task group kag may mga challenges gid man kay di man niya perpekto Bombo Denver no ang isa ka hensya pero kabay pa nga mga tagan gid nino sang dako nga pagtamod kay ti diri gani sa palibot sang Negros Island region ginapalibutan kita di sang tubig Bombo Denver kag mga isla hapos magtabok-tabok Bombo Denver salamat gid. Ini si Bombo Denver kaya this is Bombo Radio Philippines, the number one, the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
Kamugid nga salamat sa report ni Bombo Denver Quijano. Ang pagtukod sa ning task group mga kabombo ang maga-focus no sa mga pantalan diriya sa palibot sang Negros Island region. Ang mga port nga ti kasami or masami abi ginapang kargahan sa mga dalagko nga mga trucks kag kun ano pa dira mga kabombo, may possibility nga ti makalusot no ang illegal nga droga kay ti pwede man lang na yung mga kabombo putson mo nga daw kaangay bala nga daw parcel ang kuno abi pero in disguise na gali. Maayo gid no kay mayara sang task group nga maga-focus no sa pag-checkyar, pag-inspect nga ang mga pantalan sa palibot sa Negros Island region ang mangin drug-free. Masako ang pakadto pakari sa tagsa-tagsa ka mga individual kay mga kabombo sa mga probinsya o kung mabakasyon nakadepende na yan no, sa panata sa nga isa ka individual mga kabombo. It's either nga mabakasyon saya kaya syempre malawig ini long weekend super long gani mga kabombo kay ang iban Holy Monday wala na niya nagatrabaho pero sa mga pila ka mga kompanya, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and Sunday, amo na yan, no? Sugod. Nga wala sila nagatrabaho. Pero may araman niya iban mga kabombo, nga tub-tub Friday sang aga nagatrabaho, kag Friday sang hapon, tub-tub sa Domingo, wala naman ayan, no? Sang trabaho. Depende sa kung ano diraya ang rules o kung ang pagsulundan sang inyong kompanya. Pero kalabanan, since lawig ang tiyempo mga kabombo, ginahimo ni nila nga tion agud nga makabakasyon. Kag diri ni sa karon ma-challenge no ining mga naga-check bala sa mga ports kay syempre kadamo sang tawo nga nagpakadto pakari kag hindi mo mabalaan sa mga tawo nga na sa mga pasahero nga na kung sino ang nagabitbit sang illegal nga droga, illegal dira nga mga kung ano dirang ilagi na pang bitbit kung hindi sila pag i-check yaron. Ang iba nagahambal nga ti basi bala malapas naman ang kinamatarong sang tagsa-tagsa kun ma-over na naman ang pag-checkyar sa mga kagamitan and even pag-interview abi or pagpulo pamangkot no sang mga agencies in charge sa inspection. Siguro mga kabombo, ang aton na lang nga himuon, syempre nakahibalo man kita sang aton nga rights bilang tawo. Kung daw ginaubahan niya nakadaya paagi siya nga pagpamangkot, kag paagi dira siya nga pag-inspect sa imong kagamitan, naglalabog na nadang mga underwears mo dag kun ano dira sa imong maleta, sa imong bagahe. Siyempre, ara siguro yung mga kabombo do questionable. Pero arang formal nga nagapamangkot, pwede mo man lang siya masabat sang insakto, no? Kaya ginaobra man lang na nila ang ilaya nga trabaho. Unless, kung ginapakahuyan niya kada samtang nagapamangkot, kag kung mangukay da sa do basurahan balang imo malita. Do basurahan ng imo nga bagahe. Para siguro do ka questionable ina mga kabombo. Pero ang gusto man lang diabis ang tanan, nga mangin drug free. Kaya nga mga kabombo, basta gani maapektuhan sang droga ang imo nga utok, amat nga nagamala. Hindi ka makahibalo kung ano ang imo mangin desisyon. Nagaka-confuse ka na mga kabombo, kag ti worst may mabatian ka nga hutik sa imo nga lunggan. Likawan gid hang mag-usar magbaligya sang illegal nga droga kay wala gid na sang maayo nga ihatag no sa futuro sang tagsa-tagsa maguba mo ang imo nga future makapangdalahig ka pa. Hindi naman nami be a good influencer amo na ko nung ilang nga hambal dapat good influence no talagsa ka ng kaisa naman ang gid mabuhi sa kalibutan pilion mo na lang ang mga buhi sang insakto. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, alas 5:02 na sang aga. Karon mga kabombo, ang presidente sang pungsod da Pilipinas ang nagdeklarar na sang State of National Energy Emergency kagabi mga kabombo. Ano ni siya?
ang state of national energy emergency kag ano ni ang mabulig sa pumuluyong Pilipinhon. Dumduman nyo sang tinalikdan nga tuig bangod sa pila ka mga asod-asod nga mga kalamidad nga naeksperyensyahan sa pungsod Pilipinas na ganun sarman ang presidente sang state of national calamity. Bangod sa mga kalamidad nga naeksperyensyahan naton, kag paagi sa announcement, napadasig mga kabombo ang pagpanagtag sang ayuda, pagpanagtag sa mga kinahanglanon sang mga apektado, no, bangod sa natural disasters. Kag mas napadasig mga kabombo ang pag-release sang pundo. So sa sinina man niya nga bahin, ang state of national emergency mga kabombo dako gid ni mabulig. Ang ini nga declaration ginahimo kung mayara abisang kakulang o kung daw yara na sa delikado no nga level ang supply sang enerhiya kaangay sang gasolina, diesel, kuryente kag LPG mga kabombo. So sa subong nga sitwasyon, mayara gid man mabatyaga na nato no nga naapektuhan gid man ang supply bangod sa giyera nga nagakatabo sa karon sa Middle East nga nagaapekto sa oil supply sa bilog nga kalibutan. Pagkatapos maganunsar sang presidente sang State of National Energy Emergency, ano ang matabo? Mangita ang gobyerno sang paagi mga kabombo nga hindi maubusan sang gasolina kag diesel ang Pilipinas kag pwede ni sila maka-import. Mas dasig pero ti mahal. Mabantayan ang presyo mga kabombo sang tanan. Hindi lang ni hanga fuel ang bantayan kundi tanan gid mga kabombo. Kay hindi pwede magabuso ang mga negosyante kag mangin strikto pagid ang pagmonitor sang mga oil companies, mga gas stations para malikawan ang overpricing kag hoarding. Madasig man ang pagpatigayon, paghatag sang bulig sa mga apektado nga sektor, ilabi na no sa mga jeepney drivers, mga tricycle driver, para ilasaylay nga mga fuel subsidy kag iban pagid nga mga ayuda nga igahatag sa transport sector sa mga mangunguma, sa mga fisher folks nga tiang muni ang apektado sa karon nga panyempo. Pwede man maghimo sang task force ang gobyerno para matutukan ang energy crisis kag mas mapadasig ang desisyon mga kabombo no. Hindi na balaya usually mag-agi sa madugay nga proseso kay kabalo na mga sa pungsod Pilipinas makuha ka gani sang valid ID, pangitaan kapag valid ID. Wala ka gani valid ID, ano ihatag mo nga ID? Amo na siya kagarot diri sa Pilipinas mga kabombo no sa iban nga mga processes. Kaya siyempre kinahanglan gid man mo for liquidation kag kun ano dira. So pagi sa pag-announce ang presidente, malesen ang dugay nga proseso kag mas mapadasig ang mga desisyon nga kinahanglan nila himuon para ya sa ikaayo mga kabombo sang pungsod Pilipinas. Pero wala iniyahasang epekto sa pila ka mga concern sang tawo kay tiyang iba niya pag-announce sa presidente sang State of National Energy Emergency, baw ang iban ang ila ginapang share sa ilang social media nga daw martial law kuno. Amo na nga wala gasenso ang Pilipinas kay nga kulang gid katama ang komprehensyon sang pumuluyo. Basta ya gani hindi nila kaalyado or hindi nila gusto dang nag-announce, laylay na dahil nila pagwa nga mga impormasyon. Ambal nila kuno base kuno may curfew, ma-lockdown, kalayo ina mga kabombo sa inyo dirang nga ginapang mention. Iniya nga tikang ang maghahatag sang kasiguruhan no sa pungsod Pilipinas nga ti hindi kita mabilin sa katabtaban, hindi kita magutom. Kag siyempre padayon ang supply sang kuryente kay na dumduman yung mga kabombo sa Cuba. Apektado sila katama una-una, okay pa kay may mga e-bikes, e-trikes, e-jeep. Sa ulihi mga kabombo, apektado man ang ilang kuryente. Kaya siyempre ang mga power plants, ang iban kinahanglan ng mga kabombo sa fuel. Agud nga makasupply, no?
sang kuryente. Although, may mga iba naman yung mayara sa mga renewable energy nga magamit, kangay sa ni mga solar panel, sabi mga kabombo, pero sa gihapon, importante ang gatong o ng produktong petrolyo. So, amo ni sa karono ang nangintikang sang presidente, agud nga masiguro ang rights abis ang tagsa-tagsa nga mga proteksyonan. Hindi lang pwede nga consumer lang. Mga consumer lang mga kabombo ang maprotektahan rather, kundi pati syempre ining mga negosyante. Gambal kita nga hindi na nila yung mabatsagan niya kay dahon na sila kwarta. No! Mabatsagan na nila sa gihapon. Especially kung mayara sila sang mga empleyado nga nagahulat sang ila nga sweldo. Kahit hindi ni sila gilayon makapanira. Kahit dumdumo na nila ang 15 dira nila, ang 20 dira nila ka mga tinawo, ano ang kanon sang pamilya? Sang 20 na nila ka mga empleyado, kung manira sila gulpi, bangod hindi na nila kaya. No? Hindi na nila kaya nga upod, abi, o kung hindi na nila kaya matustusan ang mga expenses, kagamay katama ang balik sa ila, gamay ang revenue. Tanan kita diri apektado mga kabombo, halin sa mga elite, mga manggaranon, mga middle class, especially ang mga pigado. We will see mga kabombo kung ano pagidang ang mga desisyon sang gobyerno, ano ang mga kinahanglan nila ipatuman after nga nagdeklara no sang State of National Energy Emergency ang presidente. Although may mga nagaset or ang Department of Energy nagaset ni sila mga kabombo sang regulation sa mga presyo sang gatong mabatsagan nini sa gihapon sa ngaton nga makauturan baw kay na nagpaggas ang sin mga kabombo kung nagasakay ka sa tricycle ang 100 pesos isa ka litro. Imagine ang pretty sang nagasakay 20 pesos. Ang pasahero duwa lang 40 bawt hindi gid makaigo no sa isa lang ka trip. Balikan mga kabombo and then after that mapadughong na naman sila. Dako gid niya no nga epekto sa mga drivers and sa mga commuters somehow kay maluoy kabla sa mga driver ang 12 mo nga plite do ginahimo mo na lang kisa 13 o kon 15 dirabi mo kwarta wala mo na lang ginakuha ang cambio especially kung may ul extra ka naman lang kay tido amo naman lang ng bulig naton sa ila. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 10 minutos nang nakaligad sa tak ng alas 5 sang aga. Mga kabombo, magabuya lang kita sang pilalanggid ka mga pahanumdom kag sa aton nga pagbalik dugangan pagid nato ng aton nga mga reports. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini standby. Giyari ang dugang nga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sa refrigerator. Likawan ang overloading kundi siguruhon nga 67% full ang refrigerator. Ini ang makabulig sa pag-maintain sang temperature kag gamay nga kuryente nga iya magamit. Sa sini nga paagi makasave ikaw sang 288 pesos nga bill kada bulan sa overloaded o kung tuman ka puro ang imong ref. Iset ang fridge sa mid-setting agud na mga malabot ang optimal energy savings. Ang pag-ship halin sa high setting pakanto sa mid-setting ang makasave sang 248 pesos kada bulan sa electric bill. Hindi pagibutang ang ref sa parte sa balay nga masanagan ini sang adlaw kundi keep your fridge away from direct sunlight or heat sources. Kag i-defrost ang direct cooling fridge at least once a month agud efficient ini kag sigurado nga makakinot sa kuryente. Yari ang dugang nga mga tips agud makatipid sa kuryente bisan nagagamit sang air conditioner. 1. Magamit sang gamay nga electric fan o kon air cooler agud i-boost ang air conditioner. Ini ang makabulig agud mas dali magbugnaw ang kwarto kag maka-reduce ang workload sang aircon. Ipaatubang ang electric fan palayo sa AC kag ikaw ang makatipid sang 200 pesos kada bulan. 2. Limpyuhan ang air filter sang aircon kada duha ka semana agud masiguro nga efficient ini kag ikaw makasave sang 86 pesos kada bulan. Ang preventive maintenance sang aircon kada quarter o kon kada 3 ka bulan ang makabulig man agud nga makasave sang 195 pesos kada bulan. 3. Iset ang timer sang aircon nga ma-off ini 1 ka oras antes ang imo pagbugtaw kag magamit na lang sang electric fan.
Don't worry, mapabugnaw sang electric fan ang imo kwarto tubtob nga ikaw ang makabugtaw. Makasave ka pa sang 90 pesos kada bulan sa electric bill. Kag, magamit sa madamon nga kurtina o kung magbutang sang blinds agod hindi makasulod ang init sang adlaw. Gani, magapabilin nga mabugnaw ang imo kwarto. Mga kabombo, do not let summer heat drain your energy and your wallet. Yari ang mga energy-efficient technologies nga importante agod nga makatipid sa kuryente. Una, kung kinahanglan mo pabugnawon ang gamay nga space, sa sulod lamang sang pila ka oras, maggamit lang sang air cooler bangod nagakonsumo ini sang kuryente nga 85 centavos kada oras. Ikaduwa, maggamit sang ice makers kung may get together. Ang ice maker ang nagakonsumo sang 1.43 pesos per hour nga kuryente. Ikatatlo, magamit sang energy efficient nga LED light bulbs agod hindi tama kainit ang suga sa balay. Pwede ka pagid makasave sang 30 pesos kada bulan kung maggamit ka sang motion sensor LED bulbs. Ikaapat, ang smart power strips ang nagamanage man sang power consumption sang mga appliances kag naga-turn off sa ila kung wala sila ginagamit. Yari ang mga dapat himuon agud makatipid sa kuryente sa paggamit sa refrigerator. Siguruhon nga wala nagangangaapertahan sa refrigerator kundi hugot ang door seal. Kung good condition ang seal sang ref, hindi makasulod ang mainit nga hangin kag makasave ikaw sang 506 pesos kada bulan. Paano i-check nga in good condition ang seal sang pertahan sang ref? Simple lang ang himuon. Maggamit lang sang paper test para diri. Una, i-inspect ang seal kung may damage kaangay sang crack, buho o kung gisi. Ikaduwa, ipasulod ang papel sa tunga sang seal kag sang fridge. Ikatatlo, butungon ang papel. Kung naghawid o kung masapnot, maayo ang condition sang seal. Apang, kung halog o kung wala sang resistance sa pagwa sang papel, buot silingon, halog na ang seal sang ref door, gani magasto ini sa kuryente. Agud nga makamino sa gatong, likawan ang heartbreaking o kon gulping nga pagpreno sang salakyan. Gulping nga pagtapak sang gasolinador, kag likawan ang aggressive driving. Ang aggressive driving ang nagapataas ang fuel consumption by 15 to 40% sa smooth driving. Tungod sa heartbreaking kag aggressive driving, ang car owner ang mahimo nga maggasto sang extra nga 1,392 pesos tubtob 3,712 pesos kada bulan, samtang ang mga bus kag truck naman ang makagasto sang dugang nga 12,480 pesos kada bulan. Ang smooth anticipatory driving kag paglikaw sang sudden acceleration ang naga-eliminate sang braking losses, gani wala sang additional cost. Importante man ang speed management kag cruise control. Mas madubo ang fuel consumption sa salakyan sa hustuhan lang nga speed kaangay sang 60 to 80 km per hour sa samadasig bagot mas madubo ang aerodynamic drag. Mas madamo man nga gas ang kinahanglan agud malabot kag ma-maintain ang high speed. Mas makatipid ka sa 15% sang fuel kung nag-drive sang 90 versus 110 km per hour. Sa mga trucks nga nagadalagan sa 500 km sa isa ka semana, ini ang katumbas sang 15 liters o kon 780 pesos nga savings kada semana. Ang paggamit naman sang cruise control sa highway ang nagapatanlas sang dalagan sang salakyan bangod wala sang speed fluctuations kag nagapareduce sang fuel by 15 to 10% nga dako gabulig sa mga truck kag bus nga permi malawig ang biyahe. Nakahibalo ka bala nga sa husto nga setting sang air conditioner, mahimo ka nga makatipid sang tubtob 300 pesos kada bulan sa electric bill? Ibutang sa 24 degrees Celsius temperature setting o kung masobra pa ang aircon, imbes nga 20 to 22 degrees Celsius para makatipid sang 300 pesos kada bulan sa kuryente. Ini ang base sa 2.0 horsepower nga aircon nga nagaandar sang 8 ka oras kada adlaw.
Ang ini nga estimate ang santo sa pagtuon kag mahimo nga magbago depende sa rates ang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang aircon. Makatipid ka pagid sa kuryente kung iyan plug mo ang dispenser kung wala ini ginagamit. Sa paggamit sang dispenser, nagadangat sa tub-tub 600 pesos ang nagadugang sa bill sang kuryente kada bulan. Ang ini nga estimate ang santo sa pagtuon kag mahimo Philippine Standard Time, 15 minutos nang nakaligid sa takna nga alas 5 sang aga. Balik kita diri sa atong palatuntunan, Bombo Reports First Edition. Karon mga kabombo, katuan naman nato ng report ni Bombo RJ Kim Kasipe ang mga produkto nga nagikan sa Mindanao nga ginabaligya diri sa May Libertad Public Market di do amat-amat kuno nga nagasaka ang presyo. Kag ang ginatudlo nga rason aside sa pagsaka sa presyo sa nga gatong, syempre mga kabombo, ang sang tinalikdan nga mga kalamidad nga na-eksperyensyahan sang pungsod Pilipinas, isa na diri ang bagyong Tino kag ti ang tubtub sa karon padayon nga pagbuga sa nga abo no sa nga bulkan Kanlaon. Yara na sa piyak nga niya Bombo RJ Kim Kasipe, please come in. Supply sang saging kag kapayas ang nagahalina karon sa Mindanao tungod sa kulang sa supply diri sa Negros Occidental suno sa manugbaligya sang saging kag kapayas diri sa May Libertad o Nagabulante ang mas mabudlay na karon para sa ila. Ila binigid sa sinima nga tion sa pagsaka sa ang krudo ang magbaligya sang sining saging kag sang kapayas dugang panila nga medyo mabudlay sa karon ang pagkuha sang stocks tungod way labot nga taas na ang presyo sa produktong petrolyo. Mayara pagid sila sa nga ginalantaw nga taas man sang presyo sang pag-travel o sa ginakargahan sa siniman nga ginakuha nga mga produkto halin didto sa Mindanao dugang paniya sa siniman nga mga tinion ila binigid sa sining crisis nga natubang sa pungsod Pilipinas mas nadugangan pagid ini or sa nagligad nga tuig nang apektado gid ang kanlaon sa pagbagyo kamangdanan nga wala masyado sa supply sa karon nga gina-produce ini dugang pasinain ning lupok man sa kanlaon from time to time ang dako nga apekto ila binigid sa ekonomiya ila binigid din sa paggabulante diri sa May Libertad. Kalabanan sa mga tawo nagdutay na gid ang mga bumalakal, nagdutay naman ang stocks ang ginabaligya sa may ginabulante kag dugang panila kung magsige-sige pataas ang krudo ang medyo mabudlay na para sa ila nga mag-continue kag mag-desisyon na lang sila nga magpahuway na lang anay. Sa dugang impormasyon natin lang matian ang payag ni Ma'am Maricel ang manugbulante sa Libertad. Halos tanan Davao ang among produkto sa buong Davao gid kay ang diri sa Negros kulang gid ang supply. Kulang ang ginasupply. Amo na nga tungod sa ano na gid sir nang nahalitan to pala sa bagyong Tino. Oo. Tapos sa mga ano man yung kanlaon nga naglupok. Kanlaon naigo man. Mga baha-baha to. Kaya amo na sa nga Davao gid ang amon nga ano. Sa kapayas. Amo man sir Davao man. Sa una pila mapaubos nyo isa ka to yung ladambi. Abi sa 50 ka kahon mapaubos na namon ligad. Pila gani meg? Isa ka semana. Ti subong ya. Nag-less na gid kami or. Oo, 50 ka kahon isa ka semana. So subong nag-less gid kami ya sir 40 ka kahon kay tungod sa kataason man sang nagtaas bala ang bagahe namon sa wingban. Tapos amon pala tanan area. Taman sa gakwa na lang kami taglubo pulo na lang kakahon sa isa ka semana. Yan pagid nato na patito nga impormasyon diri sa Bombo Radio Bacolod, ini si Bombo RJ Kim Kasipe. And this is Bombo Radio Philippines number 1 sa Basta Rock. Bombo. Mga kabombo, naapektado ang tanan sa ginmenson gani naton. Imagine from 50 ka mga kahon, 50 ka kahon, pulo na lang. Subong ang ilang nga gina-order kay nga syempre mga kabombo hindi na nila mapaubos. Kay ang mindset subong sa mga bumalakal kung ano na gid lang ang kinahanglan, amo na lang gid na ang baklon no. Kung kaysa kung may extra ulo extra ti makabakal-bakal sila dira, pero hindi man tanan may extra mga kabombo. Amo na ang iban, abugas kag sudan, amo na lang gid na subong ang ginasalbar. Ang tips dira naton mga kabombo no, for example, nagbakal ka da mga utanon.
Ang mga pwede bala nimo matanom, for example, ining mga dahon kamuti, no, kati dasig ni sila yung magtubo. Tubsok mo lang na da sa inyo dara nga og saran, pwede na dayon, no, matubo ina siya. Pwede na inyo himuon. Kay para sa sunod, kung magtinula ka da, hindi ka na yung magbakal dahon kamuti. Ang ibakal mo da dahon kamuti, matipon mo, mabakal mo prutas. Para syempre balance kag healthy sa gihapon ang aton niya nga ginapangkaon. Amo man lang na yung importante mga kabombo mo, hindi man niya pwede nga patamaan gid nimo sa pagtipid ang imo kaugalingon. Kay base magmasakit ka man kag magdako pa gid no ang imo yang nga galastuhan. Kamahal subong sang bulong mga kabombo. Amo nang kinahanglan makaon gid kita sang insakto, makaon kita sang balance, kag makaon kita sang mga nutritious. Miara gid bala ka sang makuha nga nutrisyon ng imo nga lawas. Ang pagkaon gani sa mga fast food chains, okay man lang na yung mga kabombo, pero ti hindi gid manami nga pirmi-pirmihon mo ina, no? Kay luwas nga ti dako ang imo magasto sa imo nga meal, isa ka meal abi 200 pesos, nubo na mga kabombo, no? Kung complete gid, arang kompleto, may drinks, may dessert, may kun ano dara mga kabombo, 200 pesos nubo na siya. Kung gusto mo gid nga damo pa gid ti ma-range gid sa 300 pesos. Imagine isa mo lang nakapagkaon. Isa pa lang nakakalanan. Kung mamahaw ka mo na, manyaga ka mo na, sa isa ka adlaw magasto mo 1,000. No, kung ikaw ya ang nagatrabaho, abi. Ti dako na niya makatama mga kabombo ang 1,000 per day sa imo nga pagkaon. Kung mayara ka man lang sang tsansa nga makabalon sang kanon, pwede gid. Balon kanon. Anong obrahon? Aga pa magbugtaw para makadiga mo, para makatigang prito kada dayon itlog. Butang mo da sa imo nga balunan, kag pagabot mo sa imo nga obrahan, kung wala ka pa kapamahaw, tiyan mo na yung pamahawon. Para ang imo nga baklon pang udto na lang. No, panyaga na lang abi mga kabombo, kag ti makabalik ka sa inyo nga balay kun gabi, may ara na naman na sang food, no, nga prepared kun ara ka pa naga-star, no, under sa roof sang imo yang mga ginikanan. Pero kung wala, ti ikaw gid, no, mabudget sang imo kaugalingon, amo gid ni nga tion mga kabombo, no, ma-challenge ang mga naga-budget, no, sa sulod sang balay. Budget lang gid sang maayo mga kabombo, kag ti syempre pilion gid naton nga magbakal, no, sang mga barato nga mga pagkaon, pero hindi man syempre ma-compromise, no, ang aton nya nga ikaayong lawas. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 24 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 5 sang aga mga kabombo. Kadto kita danay sa mga manami kag manami nga mga balita diriya sa Bombo Radio Bacolod. Syempre nga aton nga Buena Mano Salvo Year 20 ng Bombo Radio at Star FM. Araw-araw balde-baldeng papremyo na. May cash pa with 8 million pesos total prizes nationwide. Adlaw-adlaw magalawag kita sang studio draw winners. Duway ni ka mga winners mga kabombo halin Lunes tubto Biyernes sang 1,000 pesos cash kag 1,000 worth of gift package nga mayara sang unod ang isa ka gift pack nga 1 box ng MX3 coffee, isa ka box kung duwa man ka box ng zinc vitamins, duwa ka bilog nga kumayabihon kag isa ka balde sang orokan. Mayaraman kita sang paghahatagan sa aton nga Bombo Radio Exclusive AM/FM Transistor Radio para sa aton nga special winner, no, sang 60th anniversary limited edition na nga radio set mga kabombo with LED light plus 500 pesos cash. Kada Sabado, magakit-anay naman kita mga kabombo para sa aton nga barangay covered court activation. Kung sa diin pulo gid ang makabaton sang 1,000 pesos cash plus may ara pa na sa mga pahampang mga kabombo nga malingaw ka na, madaog ka pa. Ipreparar mo lang da ang puwak mo ba mag-video kay karaoke kada. May ara ka na nga daan, no? May ara ka na dayon sang pagadag-on ng 500 pesos, no? Mga kabombo, kagiban pagid. Syempre, nga mga pahampang sa aton nga barangay covered court activation kada Sabado. Makita mo pa ang kaanyag ni Bombo Gracelyn. Kag para sa aton nga grand draw cash prizes sa May 9, 2026, 4
ka mga rehiyon diriya sa Pilipinas ang makabaton sang 50,000 pesos sa Luzon, Visayas, Mindanao, kag NCR, kag syempre ang aton nga grand prize nga 1 million pesos. Sinuayhan ang masunod no nga mangin milyonaryo mga kabombo, pero hindi pa no, hindi ini matabo, hindi ka mangin milyonaryo kung mahulat ka lang da. Syempre kinahanglan naton nga magbakal sa mga proof of purchase, no? Ang mga proof of purchase nga ini mga kabombo, magamit ninyo ini sa adlaw-adlaw dirabi ninyo nga mga pagginawi, especially no kung mayara ka mo dire sa mga may mga ginapangkayo kay nga ang aton nga mga proof of purchase ari na kung pagalawagon. Una sa listahan ang Syngenta Crop Protection, bringing plant potential for life. Kinahanglan diri mga kabombo ang isa ka label sa bisan ano lang nga Syngenta brand kag size equivalent na sa isa ka entry. Mga nagapanguma dira naton nga mga kauturan, di nyo gid paghaboy ang putos kay pwede gid ninyo magamit ina nga entry no, malay nyo kamo pang magabutan kag mauli ang inyo nga ginbakal. Kag syempre ang Pioneer Epoxy tatak matibay dikit na maaasahan. One combination sang part A kag part B nga paper label sang bisan ano lang nga size or variant sang epoxy canned products equivalent naman sa isa ka entry mga kabombo. Kung may mga kilala kamo da nga mga construction workers, mga panday dira, base nagagamit sila no sang epoxy. O kung kamo man mismo nagastock sini sa inyo nga balay, kay kun mayara kamo dira sang mga kalayuhon no, pwede gid ninyo ini magamit. Hindi nyo paghihaboy ang putos, ang paper label kay magamit ninyo ini bilang isa ka entry. Kag ang Orocan products, maayos ang buhay mo. Kinahanglan ang isa ka sticker kung coupon bearing any or all Bombo Radio promo titles. Mga water jugs, mga cooler, mga balde, mga kabombo, nga ti iya bala ka Orocan. Magamit ninyo ini, especially kung nagabaligya kada sa mga soft drinks, subo nga summer, tubig. Nagabaligya kada mga kabombo sa mga juices. Baw, arigid ang tsansa ninyo mga kabombo. Magbakal ka mo sa mga water jugs, mga balde, mga Orocan products, mga kabombo. Magamit ninyo no ang tanan ng mga sticker o kon coupon nga mayara sang Bombo Radio promo titles. Gamitan ninyo bilang entry kay base kamo magabutan kag madugangan no, madugang ang inyo nga premyo, madugang ninyo sa inyo yung kapital. Kag ang bag-o ni naton ho, Universal Robina Mangwan huwaw sa Pinoy sarap ng Mangwan. Chippy, sumasarap ang barkada kulitan with Chippy kag Mr. Chips. Ang swak, sarap ng snack. Lang size variant kag bisan anumang combination sang Mangwan, Chippy and Mr. Chips, equivalent naman ina sa isa ka entry. Ang iban ko no, ma'am tapos nyo kahon, pwede akon lang putos. Ano ba nila sa ila ang mga ano no, ginapamaligyan. Pwede akon lang putos ma'am. Malesen ang basura, magamit nyo ya bilang entry no. Pwede man na kamoy makabakal, isulod nyo lang sa lain-lain bala nga mga garapon. Para kung gusto niya magkaon, da may kot-kuoton kamo kag uso na sa mga kabombo kay duka aesthetic na kuno ang vibes kun ang mga pagkaon naka-stock o kun nabutang sa garapon. Ari ang mga apat nato no, ka mga proof of purchase nga inyo magamit para yamangin entry no. Kag tidugangan pagid naton karon mga kabombo, iban pagid naton ang mga proof of purchase para magamit man ninyo bilang entry. Para sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 30 minutos nang nakaligad sa tak ng alas 5 sa aga. Nagapakigangot na kita sa karon sa aton nga mga sister stations, Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Rojas, kag Bombo Radio Kalibo para sa aton nga region-wide tie-up. Siyempre, baloon naton mga kabombo kung ano naman ito yung nagkakatabo no, sa tabok sa Negros Island region. Ang mga kauturan, mga sister stations naton, mayara niya sang mga balita, mga kabombo, nga tayo magamit gid nato na sa adlaw-adlaw naton yung nga pag-sinalayo, especially kung mahilig kaya magtiner sa mga kapihan, bawte makaintra ka gid ni sa mga diskusyon kung nagapamati ka no diriya sa Bombo Radio Bacolod.
Good morning galino sa mga Facebook live viewers naton. Mga damo-damo kita subong sa mga viewers, mayong aga sa inyo tanan. Mga naga-monitor ni sila no sa nagkalain-lain nga syudad kag municipalities diriya sa Negros Island region. Yari nang aton nga mga sister stations. Welcome and good morning. Anday na matapos sa bilang importante nga mga panumdom. Yes, Bombo Kim. Sige. Mabalikan naton mga kabombo ang aton nga sister stations. Dugay-dugay. Siguro tapuson ko na lang no or dugangan ko Bombo Kim ang aton diyang para sa aton nga Buena Mano Salvo nga promo. Di ba may 4 ko to kagina mga kabombo no nga gin-mention nga mga proof of purchase. So anong mga himuon naton kung may napilian kamo to sa 4, di syempre itaguon ninyo no ang mga photos ginmension naton kaina kay magamit bilang entry. Pwede nyo man nalimpyuhan kay para do kahipid man kuno abi. Pero kung duga nagadali-dali kamo ya kay tidamo-damoy nyo entry, isulod nyo sa white envelope ang inyo napilian nga proof of purchase silyuhan kag isulat sa sang white envelope ang inyo nga pangalan, edad, address, contact number, pirma, week number kag ang pangalan sang inyo gingamit nga proof of purchase. Kag ini ang i-address ninyo sa Buena Mano Salvo year 20 care of DYWB Bombo Radio Bacolod CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Kag ihulog ang inyo nga mga entry sa mga drop boxes sa estasyon sang Bombo Radio Bacolod kag Star FM kag sa mga designated drop box centers. Diini mga designated drop box centers. Bauti bantayan ninyo mga kabombo kay syempre ginalawag na dinamo no sa Bombo Radio Bacolod kung diin. Pero mayara dira isa sa may barangay Dumanan, mayara dira no sa may Liza Eatery. Kung makahapit kamo bala sa may Talipapa, no sa may kilid lang gid na da siya sa may Lapit Bangga Palermo mga kabombo sa proper gid no sa nga Dumanan. Mayara dira sang drop box. Pangitao nyo lang daang Liza Eatery, makakita ka mo da ni gwapa nga manugluto, bauti siya na si Liza no. Mayara da sang drop box, ihulog nyo lang mga kabombo kay para lapit sa inyo no sa mga taga barangay Dumanan, barangay Pilisa, or mga taga-barangay Mansilingan para hindi na kamo magbiyahe pakadto diri sa estasyon sang Bombo Radio Bacolod kay ti mas lapit abi dira no sa may Handumanan kung dira kamo nag-star sa Pilisa, Mansilingan, mga lapit na nga mga area. So ihulog nyo sa mga drop box centers kag syempre basi kamo pagid lang no ang magdaog sang aton diri nga mga papremyo. Mapatian nyo manadlaw-adlaw mga kabombo ang gina-award no ginahatag gid ang premyo sa aton nga mga winners. Kag ti syempre makita man na naton nga nagabinit-bit da sila sang balde puli. May mga unod dira nga mga kunano dira mga unod mga kabombo atong ginlawag naton kay na kape, MX3 coffee, kumeya bihon, zinc vitamins, kag nakasulod din na sa balde sang urukan. Ang balde sang urukan, bauti pwede pa na nila na makuha ang sticker, kay pwede naman na magamit liwat bilang entry. Amo na no mga kabombo ang mga kinahanglan ninyo nga himuon, kag syempre magbakal na kamo mga kabombo no sang aton nga mga entries. Kay amo ini ang isa o kunang palaag yan para magdaog kamo. Una dira magbakal sang entry, ikaduwa syempre sobre magbakal sang envelope, kag ikatatlo dapat pisan kay ti kinahanglan ninyo suratan mo. Ti kung damo dira ang inyo nga entry, ang iban ginahimo na nila nga pastime no. Kung do nagalibog ulo nila ani mo bla entry bla. Madula na dayon kuno ang lingin sa ilang ulo. Kaya nga hopeful sila. Nagalaom sila nga basi pa lang. Sila na naman ang magadaog kag sila naman ang magabutan. Kay ti syempre makapiyan-piyan gid mga kabombo sa pangadlaw-adlaw kung makadaog ikaw bilang studio draw winner kag special winner naton kay nga ang radyo nga ginapangatag diri diriya sa Bombo Radio Bacolod ang may ara sang LED. May ara pagit sang flashlight. Hindi ka na yan magpanglakaton sa kadudulman. No, sa madulom nga dalan,
Kay provided na sa imo dira nga radyo. Kung mahadlo ka patunugan mo lang kuno, amo na hambal nila no. Kay aga pa man kita dire nag-sign on. Syempre kung naglakat ka dira sa imo yang punong, sa imo dira yang talamnan, may bit-bit ka nga radyo. It means mga kabombo, makita kanila kay may suga na nagahuni pang radyo. Mabuhinan ako nung imong kahadlok mo. Basta feeling mo dumayara ka sang upod. No? Sa mga gusto, dira sa ngaton nga radyo, handy ni mga kabombo ha, kag magamit kidya. Kung brown out, kiti syempre rechargeable. Charge mo lang ni siya bilog nga adlaw. Kung tapos na kagamit, charge mo. Kung andar ka, ngara ka man lang sa inyo balay, pwede mo masaksak. Di kung maglakat ka, pwede mo gid mabit-bit no nga. Okay lang bala kung di mo isaksak nga rechargeable ini siya. So maandar lang ini bisan wala sang power source. Basta mayara lang gid sang battery. So amo na pangamana ninyo. Kay kung mayara gani isang bagyo nagainulan, mas maayo mamati sa radyo kay nga ano na siya, duka mabatian nyo gid no ang latest nga mga balita kay te real time ang ginahatag diri nato na nga mga update sa aton nga mga kabombo. Sa liwat mga kabombo, magbakal na sa aton nga mga proof of purchase atong una nga apat nga ginlawag naton kaina no Syngenta, Pioneer Epoxy, Orocan Products kag mang One Chippy kag Mr. Chip. Kay amoy na mga kabombo ang magamit ninyo bilang entry nga mangin rason nga ati kamo ang sunod naman nga magadaog. Okay na aton mga sister stations. Yari na nga aton yung mga sister stations. Welcome and good morning. Mo report sa first edition sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Stand by kaya rin naton sining mga sister station ng Bombo Radio Western Visayas. Bacolod Rojas kag kalibunaon nato nang Bacolod. Welcome and good morning Bacolod. Good morning, Bombo Champ, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Yari ang nagapangunan namon nga mga balita. Naghinay ang baklanay sang prutas bangod sa pagsaka sang presyo kasunod sa nagapadayon nga pagsaka sang produktong petrolyo. Sunod diri Bombo Radio Western Visayas kay Sami Balangaw ang manugbaligya sang pinya kung sang nagliligad makaubos or makapaubos siya sang 2,000 kilos nga pinya sa sulod lang sang isa ka adlaw sa karon 3 ka adlaw antes ini maubos bangod jutay na lang ang nagabakal. Bilang diskarte ang mga pinya nga ila ginabaligya ang ginakarga sa tricycle agod nga i-display sa higad sang highway agod nga madasig ang pagbaligya Bombo Radio Western Visayas kag sadto nagabiyahe pa sila padulong sa Iloilo agod nga magbaligya sang ilang mga produkto pang sa karon nga mahal na ang produktong petrolyo diri na lang sila nagalibot-libot sa Negros Occidental. Kag suno man diri sa iyang ang ilang income subong ang sakto lamang para ibalik sa negosyo kag pambayad sa mga trabahador. Aminadong nagabulante sang saging man diri mga kabombo Bombo Radio Western Visayas nga dako man ang ilang kapirdihan. Aside no sa manugbaligya sang pinya kaina Bombo Radio Western Visayas ang nagabulante sang saging dako man ang ilang kapirdihan. Pangod syempre una diri ang pagmahal gid kuno sang presyo sang produktong petrolyo kag suno diri sa kay Sir Jesus manugbaligya sang saging nga bangod sa nagasaka nga presyo sang produktong petrolyo nagsaka man ang ginabayaran nila sa pagtransport sang saging. Kag bangod sa epekto sang bagyong Tino kag paglupok sang bulkan Kanlaon wala maayos ang supply nga ginakuha diri sa Negros Oriental specifically sa Canlaon City Bombo Radio Western Visayas gani sa Mindanao sila nagakuha sang supply. Sunod diri ang box ng saging sadto tag 300 pesos kada box apang subong tag 370 pesos na. Bangod sini wala na maayos ang nagabakas ang wholesale gani naga-retail na lang sila kung sa diin nagaginansya sila sang 5 ka piso kada kilo. Tugang pa sini nga wala naman sila sang mahimo kundi magpadayon sa pagbaligya bisan jutay ang ilang maginansya.
Sa katapusan diri namon nga balita, Bombo Radio Western Visayas, padayon nga ginadapatan sang pagbulong ang nasamaran nga persona matapos nga magmaoy kag nanaya sang armas luthang sa nagresponde nga katapo sang Charlie Company 62nd Infantry Battalion sang Philippine Army diriya sa barangay Makagahay, Moises Padilla, Negros Occidental sang Marso 23 sa nga gabi. Sunod diri sa kay Police Major Ryan Villasario ang hepe sang Moises Padilla Municipal Police Station nga nagapabilin sa ospital ang sospetsado kag stable naman diri mga kabombo sa karon ng iyaya nga kahimtangan. Kag sunod sa investigasyon, nagmaoy ang suspect nga may dala nga patalom kag armas luthang. Suno kay Villasario nga natabuan man nga katapos ang Charlie Company sang 62nd Infantry Battalion ang nagapatigayon sang Mobile Community Support Sustainment Program kag nagabulig sa mga kapulisan sa pagpatuman sang peace and order. Kag nakita sa mga inyang suspect nga gintaya ang suspect. Ang gintaya ang iyabing patalom sa isa ka biktima diri nga ginkilala kay alias Rayan. Ang nagamaoy diri Bombo Radio Western Visayas no bit-bit ang patalom kag armas luthang. So gintingwaan ang mga ini nga pakalmang suspect. Apang sa baylo nga magkalma, gintayaan sini sang iya nga pusil. Ang nagresponde nga otoridad rason nga ang naluthangan ini siya ni Private First Class John V. Gardose kag ini ang naigo sa iya tuo nga paa kag natigayon ini nga makontrol. Gin-turn over sa mga personnel sang 62nd IB sa responding unit sang istasyon ng bladed weapon kag pusil sang suspect. Kag gilayon man nga gindala sa Municipal Health Infirmary sang Moises Padilla ang suspect sa mga rescue personnel kag ang ginapadapatan sa karon sang nagakaigo nga pagbulong kag sa ulihi ginsaylo sa Kabangkalan City Hospital. Amoy na mga reports nga natipon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Cha. Salamat kid na Bombo Radio Bacolod na Bombo Mia. Maoy lang na imo pero kumanaya kaya pusil tiruhon ka karmi pay. Di ko maayo lang ani isa paalan sa nigo. Check ko naman this time ang Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Welcome and good morning, Bombo Cham, Bombo Radio Iloilo, Bacolod, kag Kalibo, sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita sa syudad sang Rojas, kag probinsya sang Capiz. Nagapanawagan diri ang mga tricycle drivers diri sa amon sa may Rojas City sa gobyerno nga kakson ang oil deregulation law agod nga makabulig sa pagpakaganagan sang padayon nga pagsaka sa presyo sang gatong tugaman sang mga sang sining kinagamo sa Middle East. Sunod dari gani kay Ayan De Pedro, isa ka tricycle driver, nga ang pagkakasa sambit nga layi makahatagid kun tani isang gahom sa gobyerno nga makontrol ang pagsaka sa presyo sang gatong kadi sa sining oil deregulation law ang may araya sang kontrol amo ang mga oil companies sa ilayang presyo anay kag wala gid sang kontrol ang gobyerno. Sunod dari kay De Pedro nagapabilin sa gihapon ang plete wala man sa pagsaka ya sa ilang bahin bangod nga tinagahulat pa sila sa desisyon gikan sa Rojas City Government kung tugutan ang dugang nga 5 ka pesos sa plete pero hindi manigar nga may iban sa gihapon nga mga tricycle drivers diri sa amon nga tinagapadugang sang plete bangod man sa sining pagtaas sa presyo sang gatong di pa ipadari niya kung magapadayon gid yang ining pagtaas sa presyo sang gatong posible nga ti magadamo man ang mga tricycle driver nga temporaryo anay nga maguntat sa pagbiyahe kag mangita na lang sang iban nga pala nga buhian. Nagpalawagan man iyang natungdan nga kung tani pamatian man sila kagatagan sang tikang sang gobyerno ang ilaya nga mga hinunanon, ila mga sentimiento sa mga kaangay Manila nga yara sa transport sector nga tinagaagunto sa asod-asod nga pagtaas sa presyo sang gatong. Sa dugang panamon diri nga balita, Bombo Radio Western Visayas, magapatigayon diri sa transport strike o untat biyahe ang pinagkaisang samahan ng mga tsuper at operator nationwide o Piston Capiz.
umpisa inabuwas nga adlaw Marso 26 kag sa Marso 27. Ini kasunod man sa padayon nga pagsaka sa presyo sang gatong at imong nagapabudlay sa mga driver kag operator. Sa pagpakigangot dali namon kay Mr. Jobert Carandang, ang chairman sa Piston Capiz, iyang ipahayag nga ti indi man gid 100% sang ilang nga mga miyembro ang magaupod, pero ti sila magadayon sang ilayang nga untat biyahe buwas nga adlaw. Suno pa dari sa iya nga ti ila dari nga panawagan sa gobyerno nga ibasura ang oil deregulation law para nga ti may control ang gobyerno sa presyo sang gatong. Dugang pa sini nga tinagakadapat na nga ipatuman ang ining pag-suspend sa excise tax kag ibalik ang presyo sang gatong sa 55 pesos kada litro para nga ti makapahagan-hagan sa kabudlayan sa mga driver kag pasahero. Dinagaalibog maning ulo ya kay bangod nga ti ginpadasig na gani ang pagpasar sang pag-suspend o kung pagbuhin sa excise tax hawkam nga hasta subong wala pa sa gyapon sang implementasyon. Samtang sa katapusan namon diri nga balita, Bombo Radio Western Visayas, matapos nga ti madamo sang reklamo ang ining mga nagalalabay diri sa Circumferential Road sa Barangay Dayaw, Roa City, nga daw kaangay gina-occupy na sa mga street vendor kag sa mga nagapark nga mga salakyan ang ining dalan, ti nakalabot karon sa bahin sa mga barangay officials ang ining mga reklamo nga tigin palabot man diri sa amon sa Bombo Radio Rojas. Ti subong isaylohon na ni sila ang ining mga street vendor nga nagabaligya sa may Circumferential Road. Sunod diri gani kay punong barangay Bueni Bato Ampo nga nakighinon-anon ini sa mga vendors kag tinakasugtan nga saylohon sila sa bypass road man sa gyapon malapit sa Barangay Kagay sa syudad sa Rojas, pero ti malapad-lapad ini ang area may lugar nga ti pwede mapwestuhan ang ining mga vendor nga ti wala sila naga-obstruct sa dalanon. Sunod kay Bato Ampo, tinutuyo sa sining pagsaylo amo ang pagsiguro man sa safety sa tanan nga mga bumalakal kag syempre mga vendor kag mapabilin man nga matawhay ang dalagan sa trapiko ilabi na sa mga masami nga nagalabay nga mga container van halin sa Kulasi Port. So subong nga adlaw amat-amat ini sila nga saylohon ang ining tanan nga mga stalls pagadto sa nasambit nga bypass road. Amoy na mga balita namon diri sa may syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombo Cham. Salamat kid Bombo Radio Rojas sa Bombo Lindsay. Check ko naman this time Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Kalibo, ang imo sining ay unmute guro da. Liog ko, ano na? Okay. Welcome kag mayong Kalibo, welcome and good morning. Welcome kag mayong adagin Bombo Radio Western Visayas, Bacolod, Rojas, Iloilo, Bogotá, mga balita madamo diri sa amon sa probinsya sa Aklan. Gin plaster naman sa gamon diri Malay Boracay Municipal Tourism Office ang mga naka-line up pa lang mga activities sa nakatalana nga Lab Boracay 2026 nga mag-arangkada sa mabot nga Abril 25 hasta Mayo 4. Ang mga aktibidades mag-highlight sa sustainable tourism, environmental stewardship, kag ang ini nga community unity. Kag ang isa pa ginabantayan man sa gamon diri nga LGU Malay ang posible balang epekto sa pagsaka sa presyada sa petroleum products sa industriya sang turismo diri sa Boracay. Kay sunod kay Malay sa Ginang Bayan member BK Aguirre, ginabantayan sang LGU ang posibleng pag-angkon sang pagsuspende sa biyahe sa mga international flights sa Katiklan Airport bangod sa nakatalana nga pagsaka man sa pamasahe sa eroplano kag ang maging ang ining mga travel fees aside diri ginasaligan man ang pagsaka sang operational cost sa mga accommodation establishment kag iba pa nga mga negosyo sa isla. Samtang duga pa ginamon diri nga balita ginpatigay man sa gamon diri nga LGU Kalibo ang pagrapol sa kapin sa 150 ka mga housing units nga namtan sa may area sa barangay Naluok diri sa Banwa sang Kalibo agon niya ma-identify ang mga beneficiaryo kung ang ini nga mga unit nga pwede nga maistarana sa oras nga formal lang may turnover sa ila. So sa amon diri nga Office of the Mayor ginpangunahan mismo sang alkalde ni Mayor Jory Socro ang pagrapol sining housing unit kag ang mga beneficiaryo sini nga matagan
amo pa to ang mga apektado bala sang bagyo to nga si Yolanda nga almost isa ka dekada na ang nagligad. Kag sa katapusan namon diri nga balita ginapabot man sa amon diri nga mga motorista kag pila ka mga concerned nga individual sa amon diri nga DPWH sa Aklan nga kabay pa nga mas maaksyonan sa mas madali nga panyempo ang inibala nga portion sang seawall nga nakangkon sang damage, particular sa may area sa Barangay Tambak sa banwa sang New Washington, particular sa may sitio sa Ugan kag Praperto, no? Sa mga barangay nga kung sa diin nagtuga ini sang pagkahugos bala sang duta nga mayara nga nagtuhaw nga buho, no? Kag amo to ginbutanga lang to anay sa mga sang early warning device sang LGU New Washington kag sang barangay council para hindi na makatugas ang disgrasya kay sa higad ginabi ni sang National Road dira sa may area sang Barangay Tambak sa banwa sang New Washington. Amo so far mga balita diri sa probinsya sang Aklan. Balik sa imo Bombo Cham. Salamat kay Bombo Michael sa mga nagapaw na dalaguan ng mga balita kag impormasyon diri sa bahin sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Si Iloilo City Long District Representative Jam Baronda nagpahayag nga makaalarma na ang estado sa illegal nga droga diri sa syudad sa Iloilo. Kasunod gani sa sining natabo lang nga pagbinunanay sa may barangay San Isidro sa distrito sa La Paz. Ako sa diin 3-4 ang ginbawian sang kabuhi. May kantanan man sila diri banwa ang duha ka mga pilason nga yara karon sa ospital ang ginpaidalom sa hospital arrest kag pasakaan sang kaso nga 3 counts of murder kada isa sa ila. Nalakip man sa kaso nga ginpasaka nga 3 counts of murder na ulamid man diri ang ila sining paryente nga si Alex Hadulos. Kagabi man ginpaidalom sa bypass operation ining si alias Tami kag alias Badoy. Amo ining mag-live-in partner si Tami amo ning utod sa mga muya nga na involved sa sining binunanay samtang ining si Badoy amo ning iya sining live-in partner amo ni ang ginbaklan ni Carding Junior sa balor 1,500 illegal sining druga nga wala iya bla mahatag ang item kay ginbaybas kuno suno sa kapulisan namon diri 2 days before magluntad ining nasambitan karon nga insidente. Niya mo ni ang natabo gin baybas man sa pagkadason sini may nadlaw sa kapulisan ang si Badoy kag si alias Tami galibog lang ulo sini namon kay nagluntad na binunana 4 na ang patay bangod sa baligyanay sa illegal nga droga tapos nagtransaksyon pa ining mag-live-in partner sa pusher buyer sa La Paz sa police station. Sa iban pa nga mga balita kag impormasyon may nag-ilinaway mano sa sa may diversion road aga pa diri aga pa sang kalibutan nag-inaway sila no sa aton sini nga mga kabumbo duha ni ka lalaki sa makita nyo na sa video do lunsay mga eksperto ini sa jiu-jitsu kag judo. Isa na lang ni ang ila sining abilidad nga wala pa matun-an. Ang judo di panghinaw. Pero ang impormasyon sini naton nagulpiada lang ni nag-untat kay nakita iya patro sa Mumuradyo nagtawag kita sang pulis galing ang sabat sa pulis sa amon sini nga reporter pa kami naka-responde kay garubing pa kami. What a beautiful nice. What a brilliant idea. Kanami nga pang sabat kag subong man sa aton sini nga mga kabumbo Radyo Western Visayas no nagligad lang to priska pa sa panguna-una ta hambal ni Press Secretary Castro why sang krisis tapos bisan ning kila maliso gambal may krisis tapos kagabi gulpiada lang nagdektarar sang state of energy emergency. Sos Maria kagusip po na na ni sitwasyon sa mga opisyal naton sa pungsod Pilipinas man mga lunsay nga mga manog patalang do kasubong abi nila sa mga pumuluyo sa pungsod Pilipinas mga tando sa bukid problemado na to nagaproblema na kita sa epekto sa inaway to sa may Middle East dugangan pagisin nila sa mga mapinalapawon nga mga tinaga. My goodness. Sa aton sini mga kabumbu gusto ko patani i-go into details kining natabo mula sa may diversion road galing kay daw hindi naging pagtugot sa tsimpo mapawi lang ko buwas Bombo Radyo Western Visayas Bacolod Ruas kag Kalibo timpranuhan ko pa
ang aton sini nga tabidanay. Salamat gid sa aton sini nga sisters. Madamong gid nga salamat sa aton nga mga sister stations para sa aton nga region-wide tie-up Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Kalibo. Manami gid manabi mga kabombo no kontemprano pa kay ti madamo-damo kita sang maistoryahan. Ti ari naglibog ng ulo sang aton mga sister stations. Kay una ginambal ko nang wala sang krisis. Tapos subong ti ari na nag-announce na sang energy emergency, national energy emergency. Ang aton diri nga mga kauturan nagaka-confuse naman. Baloon talang na mga kabombo kung ano pagid ang dugang masunod nga mga tikang sang gobyerno pero ti kung mayara sang coordination hindi ni no maglain-lain ang ilaya nga mga statement kag syempre hindi man magsala ang pumuluyo kung ano gid man ang nagakatabo. Tindihan man ni naton nga hindi nila gusto magpanik kag hindi kinahanglan nga magpanik mga kabombo, wala pa sang rason, wala gid sang rason. Subong no, kinahanglan gid naton nga pamati sa mga insakto kag lehitimo nga mga social media outfits radyo mga kabombo kay para mahatagan kamuya sang mga legit insakto kag real time nga impormasyon. 57 minutos nang nakaligad sa takna ang alas 5 sang aga. Madamong gid nga salamat sa mga kauturan naton, mga kabombo naton nga nagupod sa aton sa Bombo Reports First Edition. Standby naman kamo mga kabombo, magasunod na ang Bombo News and Views Morning Edition. Mangin kaupod nyo naman si Bombo Ponce Espino kag Bombo Mary Chris Alob. Sa katapusan, akong inyo nang inalagad Bombo Mia May Francisco. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Masapos ang pagpanglabak, kag makatipid sa oras ko na nagagamit sang washing machine. Yari, ang mga paagi agud mas energy efficient ang washing machine. Una, magamit sang inverter washing machines. Sila ang mas efficient sang sa conventional kag makatipid ka sang tubtob 31% sa electric bill. Ikadua, i-maximize ang operation sang washing machine. Tingubon ang paglaba, sang bayo agud full load ang washing machine. Apang, hindi ini pag-i-overload. Ikatatlo, magamit sang hustuhan lang nga kadumuon sang habon. Agud hindi magbunlaw sang masobra 3 ka beses. Ikaapat, ibutang ang washing machine sa husto nga setting agud hindi ma-overwash ang mga bayo. Different types of clothes require different wash cycles. Gani, inon ang bayo. Kag, spin clothes properly. Ibutang ang mga bayo sa spinner sang maayo agud hindi mag-vibrate ang machine. Sa paggamit ng electric fan sa balay, sundon ang mga masunod nga mga tips agud makatipid sa kuryente. Limpyuhan ang blades ng electric fan kada 2 ka semana agud masiguro ang efficient nga pag-andar sini. Kakason sa power outlet ang electric fan kung wala ginagamit. Maggamit lamang sang electric fan kung gamay malang ang space sang sa maggamit pa sang air conditioner. Base sa mga pagtuon, ang 16 inches nga stand fan ang nagakonsumo lamang sang salapi o kung 50 centavos kada oras kunyara sa number 1, 58 centavos per hour kung number 2, kag 67 centavos per hour kunyara sa number 3. Maggamit sang electric fan kag husto nga setting nga nagakaangay sa imong home setup kag budget. Base sa mga pagtuon, ang different types of fans ang may lain-lain man nga konsumo sang kuryente. Ang stand fan nagakonsumo sang 272 pesos kada bulan. Ang personal fan nagakonsumo sang 33 pesos kada bulan. Ang industrial fan nagakonsumo sang 667 pesos kada bulan kag ang bladeless fan nagakonsumo sang 222 pesos kada bulan. Kag magamit sang handheld fans kun outdoors. Ang handheld fans ang convenient kung nag-travel o kung nag-commute kag kung malobat nagakonsumo lamang sang 22 centavos nga kuryente agud ma fully charged. Siguruhon ang gusto nga tire pressure sang imo salakyan.
Nakaibalo ka bala nga nagasaka ang fuel consumption sang imo salakyan sang tubtob 3% kung underinflated o kung kupos ang rueda sini? Ang 1 PSI drop below recommended tire pressure ang makauyang sang 0.2% sang fuel o kung nagadangat sa 209 pesos kada bulan para sa private car owner kag 702 pesos naman kada bulan para sa truck. Ini ang base sa 1,000 kilometers nga biyahe sang kotse o kung truck. Ang proper inflation sang roida ang nag-extend sang tire life sa 10 to 15% kag nag-reduce sang replacement cost kag vehicle downtime sa tanan nga sahi sang salakyan. Likawan man ang unnecessary idling sang imo salakyan. Ang salakyan nga naga-idle sang isa ka oras kada adlaw ang makauyang sang 1,044 pesos nga fuel kada bulan. Samtang ang jeepneys nga nag-idle sang 2 to 3 ka oras sa mga terminal ang makagamit sang balor 3,120 pesos to 4,680 pesos nga diesel sa bilog nga bulan. Magtipid, pati yun kung i-switch off na lang ang makina kung kinahanglan mo magpundo sa isa ka minuto o kung masobra pa, agad nga malikawan ang idling luxes. to 30% ang aton electric bill sa balayang konsumo sang lighting o konsuga. Meaning kung 1,000 pesos ang imo electric bill, 200 pesos tubdob 300 pesos diri ang konsumo sang suga. Yari ang mga better practices sagud nga makatipid sang kuryente sa paggamit sang suga. Una, mag-switch na sa light emitting diodes o kung LED lights kung ikaw ang nagagamit subong sang incandescent bulbs. Mas mahal ang LED lights sang sa incandescent bulbs kag compact fluorescent lamps hapang makasave ikaw sang 85% sa electric bill compared to incandescent bulbs kag 40% naman compared to compact fluorescent lamps. Ikaduha, i-turn off ang suga kung wala ginagamit. I-maximize ang paggamit ng natural light kung posible. Bango rin ang best source of light kag makabulig sa imo sa pag-save sang kuryente. Ibutang ang reading tables malapit sa bintana agud masanag kag hindi na kinahanglan magpasiga sang suga kun adlaw. Ikatatlo, pilion ang gusto nga sahi isang lighting nga gamiton sa desk, sa hiligdaan kag sa iban nga work areas kag magamit lamang sang low wattage lights sa mga area nga wala nagakinahanglan sang strong lighting. Kag siguraduhon nga malimpyo ang suga. Clean your lighting fixtures regularly tungod naganubo ang kasanag sinisang 50% kun mahigko. Yari ang proactive energy saving approach sa paggamit ng computer. Una, panubuo ng brightness ng computer. Ang pag-turn down ng brightness ng computer monitor ang makasave ng kuryente. I-set ang brightness sa lowest comfortable level o kung 50%. Ikaduha, hindi magamit ng screensavers. Hindi ka makatipid sa kuryente kung nagagamit ka ng screensaver sa imo nga computer. Get 96% savings kung ginbutang ang computer sa sleep mode sang sa iset sa screensaver mode. Apang, mas maayo pagid kung patyo na lang ang computer imbis nga mag-run sang screensaver. Agod nga mas makasave pagid sa kuryente, labi na kung malaba ang break sa paggamit. Ikatatlo, magamit na lang sang laptop sang sa computer kung mayara ka sang laptop. Kalabanan nga desktop computer sa nagakonsumo sang 70 to 200 watts samtang laptop naman ang nagakonsumo sang 15 to 60 watts gani mayara ka sang 70 to 80% savings. Ang clothes dryer ang second o third largest electricity consuming appliance sa balay. Apang, kung nakaibalo ka sang efficient nga paggamit sang dryer, maganubo ang imo electric bill. Una, ibutang ang dryer sa warm and dry space agud hindi ini maayawan sa pagpamalas sang bayo. Kung mainit ang panahon, ihanger na lang ang bayo agud hindi na magamit sang dryer. Ikaduha, i-maximize ang operation sang dryer apang likawan ang overloading. Kinahanglan nga makasirculate ang hangin sa bayo agud magmala sila sang maayo. Ikatatlo, painon ang bayo antes ibutang sa dryer. Mas efficient ang operation sang dryer kung pareho ang kadamulon sa mga bayo. Ikaapat, pugaan ang bayo antes ibutang sa dryer. Hindi pag-ibutang diri nga nagatulo pa. Kag, limpyuhan ang dryer sang regular. Kakason ang higko sa filter agud maayo ang circulation sang hangin sa mga bayo. By 15 to Ito ang Bombo Radio Philippines.
fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa tak na sa isaga, may aga makabombo, nagapalag na ang Bombo News and Views sa Morning Edition. Adlaw sang Miyerkules, Marso 25, tuig 2026. Sa mga top story of the day, State of National Energy Emergency gideklara na kagabi sa Pilipinas. Sa Iran, nagdunsar sa missile strikes sa Israel. Productive talks nga gipahig ni US President Donald Trump. Fake news suno sa Iran. Sa mga balita lokal, Vulcan Canao nagapabilin sa alert level 2 status apesar sa asod-asod nga ash emissions. Housing units sa Mascara Village Government Employee Housing Project sa Barangay Sumag na turnover na kahapon. Baligyan na sa prutas na ginakasunod sa pagsaka sa fuel prices. Nagabaligya sang pinya, nagapakita sa ibang nga diskarte agad mapaubos ang produkto. Mag-live-in nga nagpatay sang Turkish national sa ilog sa tinutuyo nga pagpangawat na pasakaan na sang kaso. Lalaki nga nagmaoy kag nanay sang pusil sa nagresponder nga soldado sa Moises Padilla na tiruhan sa mga balita national. Food security sa Pilipinas may maapektuhan sa nagapanayon nga tensyon sa Middle East suro sa National Security Council. Department of Energy nagpasalig nga bastante pa ang fuel supply. Vice President Sara Duterte Carpio hindi magtambong sa unang hearing sa impeachment complaints sa House Committee on Justice. Sa mga balita international, Anti-Revolutionary Guards Commander ginapoint bilang bagong katiglikom sa Iranian Supreme National Security Council. Sa balita sa negosyo, Philippine National Oil Company magabakal sang 1 million barrels ang diesel agad mapabakod ang oil reserve. Balita sa nampang Filipina tennis star Alex Yala natapos na ang kampanya sa Miami Open matapos maluto sa round of 16. Balita sa entertainment, Queen of all media Chris Aquino sarang na nga makalagaw. Balitang espesyal, driver nagagamit sang uling sa baylo sa gasolina sa pagpaandar sang iya nga salakyan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 6 minutos ang nakaligid sa tak na alas 6 sa aga kagkaron. Mga kabombo, dito na kita sa Bandetalye, kami ang inyong mga balita. Bombo Mary Chris Alon. Kagakuraman si Bombo Ponce Espino. Una kita sa ato sa nga top story of the day. Formal na nga gindeklarar ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang State of National Energy Emergency. Agud maproteksyonan ang pungsod batok sa epekto sa nagalala nga tensyon sa bansang Middle East. Sa Santo sa Kabugusan Executive Order EO number 110 nga gipagawa subong sa ika-24 ko kahapon ika-24 nga petsa sa bulan sa Marso tinutuyo sang ini nga tikang. Gagayon masabat ang problema sa supply sa enerhiya sa pungsod matapos ginatag sa Department of Energy ang kritikal nga sitwasyon. Santo sa DOE ang pagsara sa Strait of Hormuz amuman ang giyara sa tunga sa Estados Unidos, Israel kag Iran ang nagatugas sang tuman kadako nga halit sa global oil shipments. Bangod ang Pilipinas sa isa ka net importers ng petroleum products, ginako sa gobyerno nga vulnerable ang pungsod sa gulpiada nga pagsaka sa presyo sang lagis kag pagkadelay sa mga supply chains. Agod mabuhinan ang epekto sini sa publiko kag sa ekonomiya, ginmado sa presidente ang lapnagon nga pagpatuman sa United Package for Livelihoods Industry, Food and Transport kon uplift. Ini ang magaserbeng opisyal nga whole of government response framework. Agud masiguro ang parayon nga lakat sang pagnegosyo kapag hatag sang kahupayan ilabi na sa mga sektor nga pinaka-apektado. Naglunsyar ang Iran sa asod-asod nga missile attack nga nagtugas ang halit kag pagkasamad sa pila ka mga individual sa Tel Aviv, Israel. Ini ang gimpayag sang Israeli military samtang nagapadayon ng tensyon sa Middle East. Nag-trigger sang air raid siren sa pila ka bahin sang Israel ilabi na sa Tel Aviv kung sa diin nakabati sa mga paglupok nagikan sa mga interception. May mga panimalay man ang nawasak bangod sa mga debris samtang wala naman sang na-record nga napatay. Madumduman nga nagpayag si US President Donald Trump nga mayara sang natabo nga productive talks sa Iran kag na-delay ang ilaplano nga pag-atake sa energy grid sang Iran. Apang ginpanginwala ini sang Iran kag gintawag nga fake news o kon psychological operation. 9 minutos ang nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga sa detalye sa mga balita lokal. Nagapabilin sa alert level 2 ang status sa Vulcan Canao opisar sa mga ash emissions sang tilikdan nga adlaw. Sa
interview sa Bombo Radio Bacolod kay Philippine Institute of Volcanology and Seismology Director Teresito Bacolcol sa sulod sa 12 ka oras sa bulkan kalaon na mayara sa 19 ka volcanic earthquakes, 3 ka maas emissions activity kag ang plumes ang era lang sa 100 meters. Ginatagman sini nga ang nagabaga sa baba sa bulkan kalaon sang nagparegon ni sa major eruption o kon minor eruption ang indi lava. Sa karon parayon ang pagpunugyan sini sa tanan nga local government unit nga magaligmat ilabi na sa pag-evacuate sa mga pumuluyo nga nagapuyo sa 4 to 6 kilometers sa danger zone sang bulkan kanlaon. Sa tion nga may asphalt magsoksok sa face mask kag kun mahimo mapabili na lang sa sulod sang balay. Hugot sa gyapon nga ginadumilian ang pagsulod sa 4 kilometers sa permanent danger zone. Yung kanina between 12:33 p.m. to 4:58 p.m. Ang maximum na inabot niya is 500 meters. Pero yung sumunod kanina 5:59 p.m. to 6:24 p.m. nasa 100 meters lamang. So itong as emission activities are likely caused by yung shallow processes. Meron tayong gas na escaping through yung partially na open na pathways or yung conduits, and they carry fine ash upwards. Nabatean si PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol. Na-turnover na ang housing unit sa Mascara Village Government Employee Housing Project sa Purok Badyang, Barangay Sumag, Bacolod City kahapon Marso 24. Ang village siyang mayara sang 500 units kung sa diin ang kada unit ang 2-story 80 square meter kag mayara sang 2 ka washrooms kag 2 man ka bedrooms. Sa karon ginahingyo ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya ang mga government employees nga mag-avail sang housing units sa idalom sang National Housing Authority sa Mascara Village. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Bacolod City Mayor Greg Gasataya ginapalabot sini sa tanan nga empleyado sa Bacolod City Government kag iban pa nga ahensya sang gobyerno nga magkuha sila sang units sa Mascara Village. Sno kay Gasataya nga maayo ini nga proyekto ilabi na para sa mga city employees nga wala pa sang ginapanagiyahan nga balay. Ginpanginbulahan sang alkalde ang katapos ng National Housing Authority kag tanan nga nangin kabahin agod nga matigayon nga mapatindog ang proyekto. Mahimo man ni mabakal sang unit sa mga overseas Filipino workers agod nga mayara sang matinirana ang ilang nga pamilya nga nabilin sa Pilipinas. Kapin 15,000 pesos ang mga monthly amortization sa 30 years nga term pinaagi sa Pag-ibig Fund. Housing Authority, no? So palabot gid nato, no, sa aton nga mga empleyado sa syudad as well as to other government offices, no, mga empleyado mag-avail sini because foremost kinag intention is sini is Nabatian si Bacolod City Mayor Greg Gasataya. Nagahinay ang baklanay sa prutas bagod sa pagsakat sa presyo sa produktong petrolyo. Suno kay Sami Balangawa, manugbaligya sang pinya sa nakaligad mapaubos pa niya ang 2,000 kilos ang pinya sa sulodang sa isa ka adlaw. Sa karon 3 kada antes ni maubos bagod jutay na lang ang nagabakal bilang diskarte. Ang pinya ang ilagin baligya ang ginakarga sa tricycle agod nga i-display sa gad sang highway agod nga may mabakal. Sadto nagabiyahe pa sa di o kon sila padulong sa Iloilo agod yung magbaligya sila produkto apang sa karon nga mahal na ang produkto petrolyo diri na lang sila nagalbot-libot sa Negros Occidental. Gipagmaniya nga ang ila income subong ang sakto lamang nga para ibalik sa negosyo kag pangbayad sa mga trabahador. Pinya na sir, pinya. Kumpara sa kilos kung amon nga lugar sa Salvador sir, 10 ning kilo sir. Pila? 10 ang kilo. Okay. Pag-abot sa Libertad, baligya man mo tag shop so 15 sa wholesale. 20 sa retail. Epekto ni sarang amon negosyo sir kiti tungod nga ang plastada ang amon income sa amon nga produkto para lagi sa balik sa amon nga kwan, sa amon nga negosyo. Ang kabahin sa pahayag ni Sami Balangaw nagabaligya sa pinya. Napasaka na sang kaso ang mag-live-in nga suspect sa pagpatay sa isa ka Turkish national sa banwa sang Ilog Negros Occidental pasado alas 2 sang kaagahon sang Lunes, Marso 22. Madumduman nga ang lawas sang 57 anyos nga biktima nga residente sang Barangay Kabog, Bacolod City sa katubuhan sa Sitio Mampuso, Barangay Kanlamay, Ilog. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Randy Babor, hepe sang Ilog Municipal Police Station, napasakaan na sang kaso ang 2 ka mga sospek paagi sa inquest proceedings. Nakig-angot naman ang mga kapulisan sa embahada sang Turkey agod mapahibalo ang mga himata sini sa nasambit nga pungsod sang natabo diri. Nakadepende naman sa embahada kung kuhaon ng bangkay sang Turkish national apang kung hindi mapilitan ng local government unit nga magpalubong diri.
depende sa embassy. Sila may jurisdiction din na. Hindi man kami kung bang decide ng pangkay. Sila na yung discretion kung kuwaon nila kung hindi. Kung di nila pagkuwaon, mapilitan ng LGU. Sila na ang magpalupong. Nabatian si Police Major Randy Babor, hepes ng Ilog Municipal Police Station. Patay ang isa ka motor rider matapos sa aksidente nga makabunggo sa truck sa sitio Kaduluran sa Barangay Cambaog, Hirikaran, Negros Occidental, kapon las 12:40 sang kagahon. Ginkalala biktima nga si Steven de la Cruz, 31 anyos, wala sa asawa residente sa Purok Bigonya, Barangay Miranda sa Banosang Pontevedra, samtang ang driver sa truck amo sa Armando Ibanez, 43 anyos, kasado kag residente sa Victoria City. Sa inisal nga impormasyon ng motorsiklo kag truck ang nagabiyahe alin sa Hirikaran padulong sa Pontevedra. Aksidente nga nabungguan ni De La Cruz ang likod gabahin sa truck, rason nga siya ang nagtabog kag nakaagom sa pila sabay sa iya ulo. Galayon nga gidala ang biktima sa Hirikaran Medical Clinic apang gideklarar nga dead on arrival. Samtang driver sa truck ang gyara sa kustudiya sa Hirikaran Municipal Police Station para sa nagakaigo nga disposisyon. Padayon nga ginadapatan sang pagbulungan ng samaran nga persona matapos nga magmaoy kag nanaya sang armas luthang sa nagresponder nga katapos ang Charlie Company 62nd Infantry Battalion Philippine Army sa Barangay Makagahay, Moises Padilla, Negros Occidental sang Marso 23 sang gabi. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Ryan Villasario, hepe sa Moises Padilla Municipal Police Station, nagapabilin sa ospital ang sospetsado kag estable naman ang kondisyon sang sospek. Sno kay Villasario, nagmaoy ang sospek nga may dala nga patalom kag armas luthang. Natabuan man nga ang katapos ng Charlie Company sang 62nd Infantry Battalion sa Philippine Army ang nagapatigayon sang Mobile Community Support Sustainment Program kag nagabulig sa mga kapulisan sa pagpatuman sang peace and order. Nakita sa mga ini si alias Rayan nga nagamaoy samtang nagauyat sang patalom kag armas luthang. Gintinguhaan sa mga ini nga mapakalma ang sospek, apang sa baylo nga magakalma gintayaan sinis ang iyawat pusil ang nagresponde nga otoridad, rason nga siya ang ginluthang ni Private First Class John B. Gardose. Si Rayan ang naigo sa natuo nga paang natigayon nga makontrolar. Gin-turnover sang mga personnel sang 62nd Infantry Battalion sa responding unit sang estasyon ang bladed weapon kag pusil sang sospek. Gilayon naman nga gindala sa Municipal Health Infirmary sang Moises Padilla para sa medical treatment kag sang ulhi ginsaylo sa Kamakalan City Hospital. So bisa nga to na investigations at galuntad ni while ining ang ato na ang tiruan ni is maoy no, and then ano ni siya no, armed with bladed weapon like bladed weapon nakaga short arms. Ang kabahin sa payag ni Police Captain Ryan Villasario, hepe sa Moises Padilla Municipal Police Station. Sa katapusan nga barita lokal, arestado isa ka lalaki matapos nga nagmaoy sa Purok 3 Sitio Pacol, Barangay Hilamunan, Cabancalan City, Negros Occidental, Marso 23 sa gabi. Ginkilala ang sospetsado nga si alias Louis, 33 anyos, single construction worker kag residente sa nasabit nga lugar. Santo sa report may nagtawag sa Cabancalan City Police Station agud nga magpangayo sang bulig kasunod sang pag-iskandalo ni Louis nga nagtuga sa alarma sa mga pumulyo. Gilayon man nga nagresponder ang mga kapulisan agud nga i-verify ang insidente kag naabtan ang sospetsado nga nagauyat sang sulpak. Wala man ini sang may mapakita nga lisensya kon authority to possess sang armas luthang. Sa initial nga investigasyon alas 8:40 sa gabing iloy sa sospek kay anak ang nga babae ang naganda na sa pagtulog sang sospek ang nagabot sa ilabalay nga may dala nga wasay. Ginhungod sila nga ginguba ang mabintana kag pertan sang balay. Gilayon nga gidakop ang nasabit nga persona kag sa karon nakaunong na sa Cabancalan City Police Station. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 19 minutos na ang nakaligad sa takna alas 6 aga makabombo sa amon sa ring nga pagbalik. Kabalonta pinakuling rakat sang panahon nagikan sa ato sa ring nga Bombo Weather Center kasubong man naman detalye sa mabalita national, dugang nga mabalita international kay iban pa pagkatapos gilamang sa pila ka mga pahibalo. Sundon nini nga mga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sang rice cooker. Una, i-check ang keep warm function sang rice cooker. Ang rice cooker ang mayara sang keep warm function nga naga-maintain sang init nga kinahanglan agud nga magapabilin nga mainit ang tinigang kun dugay pa makaon. Agud makatipid sa kuryente, schedule ang pagtigang sa eating time. Hindi anay magtigang kun dugay pa makaon. Pagtapos tigang,
Kakasun ang power cord sang rice cooker sa outlet sang kuryente. Ikaduha, limpyuhan ang rice cooker. Siguruhon nga ang kaserola o kung inner pa kag hot plate sang rice cooker ang wala sang impurities kaangay sang mumho sang kanon o kung Minutos na ang nakaligan sa tak na kalas sa isa gama ka Bombo ibolontang pinakuling rakat sang panahon naghikan sa aton sa Bombo Weather Center kay may kaupod naton si Bombo Zaldi Foro II. Sa aton nga weather update, subong nga Miyerkules, easterly, so kung mainit nga hangin, gikan sa dagat Pasifiko, ang lauman nga mag-apekto sa bilog nga pungsod. Ini ang magadalas ang mainit kay mapanga panahon sa dako nga bahin sang pungsod, luwas. Sa nasadlangan nga bahin sang Luzon kay sang Visayas, kung sa diin lauman ang lapta-laptang mga pagulan, nga tugas sang moisture nga natipon sang easterlies. Wala naman sang na-monitor nga low pressure area sa sulod, kag sa palibot sang Philippine Area of Responsibility. Samtang sa aton nga antad sang temperatura diri sa aton sa syudad sang Bacolod, 24 to 31 degrees Celsius, 35% ang chances sang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 10 km per hour with scattered thunderstorms. Metro Manila, 24 to 31 degrees Celsius, 25% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kabasgon niya 13 km per hour, partly sunny. Dagupan, 23 to 33 degrees Celsius, 0% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kabasgon niya 21 km per hour, sunny. Tacloban, 24 to 29 degrees Celsius, 35% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kabasgon niya 11 km per hour, partly sunny. Cagayan de Oro, 24 to 29 degrees Celsius, 5% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kabasgon niya 13 km per hour, partly sunny. Ang adlaw nagbutlak la 5:50 subong nga aga ka magatunod. Alas 5:59 karon sa Kasisidmon gikan diri sa Bombo Weather Center. Ini si Bombo Zaldi Foro II. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 22 minutos. Ang pungsod. Ginsiguro sang Department of Energy nga supisyente pa ang supply sang langis sa pungsod sa sulod sang 45 ka adlaw samtang nagapadayon ng tikang sang gobyerno nga madugangan ang buffer stock agud malikawan ang kakulang sa supply. Santo sa datos sang Oil Industry Management Bureau, ini ang inventaryo sang produktong petrolyo sa pungsod. Gasolina 53.14 na lamang kaadlaw, diesel 45.82 days, kerosene 97.93 days, jet fuel 38.62 days, fuel oil 61.49 days, LPG 23.51 days. Samtang ginpahayag naman ni Energy Undersecretary Alessandro Sales nga padayon nga ginatutukan sang ahensya ang supply sang LPG agod masiguro nga hindi ini magkulang. Agod mapabaskog pagid ang reserba sang langis, ginpahayag ni Energy Secretary Sharon Garina nga mabakal ang gobyerno pinaagi sang Philippine National Oil Company sang 1 ka milyon nga bariles sang diesel nga nagabalor 10 billion pesos. Aminado si Garin nga ang nasambit nga kadamuhon ang halos 1 ka semana lamang nga konsumo sang pungsod. Sa karon yara na sa 400,000 ka bariles ang nasecure sang PNOC, samtang ginalauman pa ang dugang nga 140,000 nga bariles antes matapos ang Marso. Sunod diri kuhaon ang supply sang nagkalain-lain nga pungsod na nalakip diri ang gikan sa Southeast Asia. Sa katapusan nga Baritan National, nagdesisyon si Vice President Sara Duterte Carpio nga hindi magtambong sa hearing sang House Committee on Justice na tuoy sa impeachment case subong nga daw. Ginkonfirma ini sa iyang abogado nga si Attorney Michael Powa. Ini ang pinakaunang nga hearing sa impeachment complaints batok sa Vice Presidente nga una na nga nakitaan nga sufficient inform substance grounds. Madumduman nga sa Marso 16 nagsumiter ang kampo sa Vice Presidente sa elasabat sa impeachment complaints matapos gindeklarar nga sufficient in substance sa talikdan nga Marso 4.
Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 25 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 6 sa aga. Sa detalye sa dugang nga Babalita International, gin-appoint sa Iran si Muhammad Bagher Solgader, isa ka anay Revolutionary Guards Commander bilang bag-o nga tiglikom sa Supreme National Security Council. Gipag ni Mehdi Tabatabi, ang deputy ni President Masoud Pezeshkian, nga ang pag-appoint ang ginaprobahan sa Supreme Leader. Si Solgader ang nakauyat na sa pila ka mga role, kalakip na ang Deputy Interior Minister for Security Affairs sa Puwersa Militar sang Iran. Iyagin boslan si Ali Larijani nga napatay sa pag-atake sa US Israeli nga nagaduso sa Iran agon magpangita sa bag-o nga leader sa top security sang Iran. Sa balita sa negosyo, ginpahayag ni Energy Undersecretary Alessandro Sales nga padayon nga ginabantayan sa ahensya ang supply sang LPG agod masiguro nga hindi ini magkulang. Agod mapabakod pagid ang reserba sang gatong, ginpahayag ni Energy Secretary Sharon Garriena nga makabakal ang gobyerno paagi sa Philippine National Oil Company sang 1 milyon nga bariles sang diesel nga naglabot sa 10 billion nga balor. 10 billion pesos nga balor. Apang aminado si Garriena nga ang amo nga kadamuon halos 1 kasimana nga konsumo lamang sang pungsod. Sa subong, yara na sa 400,000 kabariles ang nasecure sang PNOC, samtang ginapaabot pa ang dugang nga 140,000 kabariles antes matapos ang Marso. Sunod diri ko ng supply halin sa nagkalain-lain nga pungsod. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 26 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 6 sa aga. Balikan naton ang pinakuling foreign exchange rate update sa subong nga matinon diri sa aton siring mga kabombo. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Transaksyon sa Bangko Sentral ng Pilipinas kag Bankers Association of the Philippines alas 5 kahapon sang hapon. Ang US dollar may baylo nga 59 pesos and 95 centavos. Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 69 centavos. Singaporean dollar 47 pesos and 30 centavos. Saudi Arabia rial may baylo nga 16 pesos and 5 centavos kag ang euro naman may baylo nga 70 pesos. Ang business trading liwat nga magabukas alas 9 subong nga aga. Ang average nga presyo sang produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Unleaded 90 pesos and 87 centavos tubtob 100 pesos and 27 centavos. Premium 92 pesos and 87 centavos tubtob 101 pesos and 75 centavos. Samtang sa diesel naman 115 pesos and 18 centavos tubtob 129 pesos and 23 centavos. Balita sa Nampang, natapos na ang kampanya ni Filipina tennis star Alex Ayala matapos siya malutos ni Carolina Muchova sa Czech Republic sa score nga 6-0, 6-2 sa round of 16 sa Miami Open sang Lunes. Ang nasabit na torneo ang nagatag sa dako nga kadalagan kay Ayala sa nakaligad nga tuig matapos mapierde pila ka top 10 players padulong sa semifinals. Sa ila nangin hampang gidayon nga nagpakita sa dominasyon sa panukod ni Muchova ang ika-world number 14 kay ika-13 seed sa torneo. Sunod nga makahimo sang error, kung sunod-sunod nga nakahimo sang error, si Ayala nga liwat nga naghatag sang momentum kay Muchova kag natigayon nga lanutos ang Filipina tennis star. Bangod sa nila uman ang o kon lauman nga magadubo ang year rankings matapos nga wala na protektahan iya puntos sa iya semifinal finish kag o kon sang nakaligad nga tuig. Apisar sini nagapabilin nga bugal sa Pilipinas ay gagipakita nga world number 29 sa Women's Tennis Association o kon WTA. Para sa balita sa entertainment, amat-amat na nga naka-recover sa iyang balatian si Queen of All Media Chris Aquino matapos siya makita nga nagagwa kaupod ang iyang mga abyan sa Bonifacio Global City sa Taguig. Nagpost ang makeup artist nga si Jonathan Velasco sang video kung sa diin ginaasikaso nila sa iya upod nga si RB Chanco si Chris nga naka-intravenous o kon IV line antes ang ila paglakat. Makita man sa katapusan sang video nga magkaupod sila sang iya mga abyan nga sanday Dingdong Dantes kag Darla Soler. Nahibaluan nga nangin katandem ni Chris si Dingdong sa isa ka pelikula sang tuig 2011 kag ninang man siya sa kasal sini nga kay Marian Rivera. Samtang si Darla naman ang head writer kag masami nga guest sang iya nakaligad nga TV show. Sa ato siring nga baritang espesyal bangod sa tuman nga pagsaka sa preso sa gatong subong
makapaminsar ka na lang sa iban pa nga pamaagi agon mapaandar ang imo nga salakyan. Kangay lang sa evento sa isa ka driver sa Cuba nga imbis nga gasolina kon krudo, uling ang ginbutang niya sa salakyan agod ini ang mag-andar. Kasunod ini sa kabudayan sa supply sa produktong petrolyo sa ilang pungsod. So sa report, kapag pag-convert na sa uling nagikan sa paggamit sa gasolina sa salakyan ang ginhimo ni Juan Carlos Pino. Suno kay Pino, luwas nga mas baratong uling sa gasolina, kapag sini nga mas manubo man ang supply sang uling sa ila. Gintakda ni Pino sa container ang likod sa salakyan nga nagaserbe nga converter kag filter sa mga uling. Madinalagon siya nga nakabiyahe sa ilang komunidad gamit ini. Nebalaan nga nangin mabudlay ang supply sa gatong sa Cuba matapos ginbalabagan sa Amerikang oil shipments sa gikan sa Venezuela halin sa bulan sang Enero. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos ang nakaligan. Sa tak ng alas 6 aga mga kabombo, inyo nabatean ang kabugusan ng mapagbalita sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw sang Miyerkules, Marso 25 tuig 2026. Kag kami ang inyo magatag balita. Bombo Merry Chris Alog. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa papo na pagpamante. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Kag standby na sa masunod nga palatuntunan ng Bombo Report sa second edition. May kapod ni alagad Bombo May Francisco. Kag karon, sabay sa ito sa nga Bombo News analysis sa ginbasa ni Bombo Daniel Acciones, may tiguro pagkinot. Sa pagkinot, dapat na kita magumpisa. Wala patod kung saan matapos ang giyera. Bisan kita wala diri labot, apang apektado bangod gatong nagasaka ang presyo antes pa man sa aton nagabot. Sa karon hindi lamang ulo istorya, kay tanan nga gasolinahan ang presyo nagsaka na. Gani hulaton naton ang sunod nga magasaka amo ang mga balaklon nga sa tagsa kadlaw kinahanglanon ta. Hindi kita makasalbar sa sini nga sitwasyon. Bisan sino pa nga presidente aton papungkuon. Kay man supply sang gatong pangkalibutan nga problema sa Pilipinas na dalaman kita. Ang una naton nga himuon, magkinot sa aton nga kinanglanon, magpain para sa sunod nga mga inadlaw, panigana kay ang gira wala pa nagtahaw. Ang ini nga pangunahuna ang pananawan ang ginpadala ni Arturo Viajidor sa Barangay Banago, Bacolod City. Limpyo kag makinis ang hot plate, agud bagad duot gidri ang inner pot. Sa sini nga paagi, efficient ang rice cooker kag hindi bangian ang pag-init. Ikatatlo, pilion ang husto nga kadakuon sang rice cooker. Maggamit sang size sang rice cooker nga santo sa kaon sang inyo pamilya o kun panimalay. Kung dutay lang kamo, hindi maggamit sang dako nga rice cooker. Ang oversized nga rice cooker ang nagakonsumo sa mas dako nga kuryente. Bombo! Ikumpay no kung tingubo ng errands o kung ulubrahon sa isa lang ka-trip agod makatipid. Planuhon ang ruta, kag tingubo ng pila ka short trips nga manginisa na lang ka-trip agod makatipid sa gatong. Schedule mga errands sa tion sang off-peak hours agod nga ma-minimize ang oras nga imo ihingmuyang sa traffic. Mag-practice ang carpooling kung posible, agod nga mabuhinan ang kadamuon sang salakyan sa dalan. Importante man ang load kag cargo management. Ang kada 100 kilos ang unnecessary load o kung karga sang salakyan ang nagapataas sang fuel consumption sang 0.5% sa magagmay nga mga salakyan kag mas mataas pa diri para sa mga truck. Ang pagkakasang wala ginagamit nga roof racks o kung cargo boxes ang makapatipid sang 2 to 5% sang fuel bangod sa reduced aerodynamic drag. I-optimize man ang truck load. Magkarga sang full load sa kada trip sang sa magbalik-balik sang pila ka beses bangod ini ang makapareduce sang per unit delivery fuel cost. Apang likawan mga kabombo ang overloaded vehicles bangod nagapadasik ini sang pagbulog sang roida. Nga syempre, nagaresulta sa dugang nga galastuhan.
Giyari ang dugang nga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sa refrigerator. Likawan ang overloading kundi siguruhon nga 67% full ang refrigerator. Ini ang makabulig sa pag-maintain sang temperature kag gamay nga kuryente nga iya magamit. Sa sini nga paagi makasave ikaw sang 288 pesos nga bill kada bulan sa overloaded o kung tuman ka puro ang imong ref. Iset ang fridge sa mid-setting agud na mga malabot ang optimal energy savings. Ang pag-shift halin sa high setting pakanto sa mid-setting ang makasave sang 248 pesos kada bulan sa electric bill. Hindi pagibutang ang ref sa parte sa balay nga masanagan inisang adlaw kundi keep your fridge away from direct sunlight or heat sources. Kag i-defrost ang direct cooling fridge at least once a month agud efficient ini kag sigurado nga makakinot sa kuryente. Yari ang dugang nga mga tips agud makatipid sa kuryente bisan nagagamit sang air conditioner. 1. Magamit sang gamay nga electric fan o kon air cooler agud i-boost ang air conditioner. Ini ang makabulig agud mas dali magbugnaw ang kwarto kag maka-reduce ang workload sang aircon. Ipaatubang ang electric fan palayo sa AC kag ikaw ang makatipid sang 200 pesos kada bulan. 2. Limpyuhan ang air filter sang aircon kada duha ka semana agud masiguro nga efficient ini kag ikaw makasave sang 86 pesos kada bulan. Ang preventive maintenance sang aircon kada quarter o kada 3 ka bulan ang makabulig man agud nga makasave sang 195 pesos kada bulan. 3. Iset ang timer sang aircon nga ma-off ini 1 ka oras antes ang imo pagbugtaw kag magamit na lang sang electric fan. Don't worry, mapabugnaw sang electric fan ang imo kwarto tubtob nga ikaw ang makabugtaw. Makasave ka pa sang 90 pesos kada bulan sa electric bill. Kag, magamit sa madamon nga kurtina o kung magbutang sang blinds agud hindi makasulod ang init sang adlaw. Gani, magapabilin nga mabugnaw ang imo kwarto. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 37 minutos na nakaligad sa takna nga alas 6 ang aga. Maayong aga mga kabombo, welcome na sa pagpangalagad sang Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sa Miyerkules petsa 25 sa bulan sang Marso tuig 2026. Maayong aga sa mga nagapamati sa ilang mga radyo DYWB 630 kHz naga-monitor sa Facebook page, Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod, YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod kag sa Bombo mobile apps. Inyo mangin kaupod Bombo Mia May Francisco. Kag para sa aton nga mga dalagko nga balita sa Balita International, ang mga wala malain nga tinutuyo nga mga barko ang pwede kuno makalabay sa Strait of Hormuz suno sa Iran. Sa Balita National, masobra 4.5 billion pesos nga balor sang droga ginguba sang PIDEA. Kagbatas nga magasuspend sang fuel tax sa excise tax na submit na sa Senado sang Office of the President. Sa balita lokal, ang Presidential Task Force on Media Security hugot nga ginamonitor ang kaso sa isa ka community radio broadcaster nga nagapasiguro nga mahatagan sang hustisya ang biktima. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 40 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 6 ang aga. Magabuya lang kita sa pila ka mga pahanumdom mga kabombo sa aton nga pagbalik. Rektahon nato ng report ni Bombo Denver Quijano. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Stand by. Mga kabombo, do not let summer heat drain your energy and your wallet. Yari ang mga energy-efficient technologies nga importante agod nga makatipid sa kuryente. Una, kung kinahanglan mo pabugnawon ang gamay nga space sa sulod lamang sang pila ka oras,
Maggamit lang sang air cooler bangod nagakonsumo ini sang kuryente nga 85 centavos kada oras. Ikadua, maggamit sang ice makers kung may get together. Ang ice maker ang nagakonsumo sang 1.43 pesos per hour nga kuryente. Ikatatlo, magamit sang energy efficient nga LED light bulbs agot hindi tama kainit ang suga sa balay. Pwede ka pagid makasave sang 30 pesos kada bulan kung maggamit ka sang motion sensor LED bulbs. Ika-apat, ang smart power strips ang nagamanage man sang power consumption sang mga appliances kag naga-turn off sa ila kung wala sila ginagamit. Yari ang mga dapat himuon agud makatipid sa kuryente sa paggamit sa refrigerator. Siguruhon nga wala naganganga-apertahan sa refrigerator kundi hugot ang door seal. Kung good condition ang seal sang ref, hindi makasulod ang mainit nga hangin kag makasave ikaw sang 506 pesos kada bulan. Paano i-check nga in good condition ang seal sang pertahan sang ref? Simple lang ang himuon. Maggamit lang sang paper test para diri. Una, i-inspect ang seal kung may damage kaangay sang crack, buho o kung gisi. Ikadua, ipasulod ang papel sa tunga sang seal kag sang fridge. Ikatatlo, butungon ang papel. Kung naghawid o kung masapnot, maayo ang condition sang seal. Apang, kung halog o kung wala sang resistance sa pagwa sang papel, buot silingon, halog na ang seal sang ref door, gani magasto ini sa kuryente. Ayuno minutos ang nakaligad sa takna ng alas 6 ang aga. Mga kabombo, rekahon nato ng report ni Bombo Denver Quijano. Tumduman naton sang tinalikdan mayara sang isano ka lalaki nga ginaluthang sa may banwa sang La Castellana, mga kabombo. Kag ti naibaluan nga ining lalaki nga ginluthang patay ang isa gali ka community radio broadcaster. Para sa dugang pagid nga detalye, yarat na sa piyak nga linya, Bombo Denver Quijano, please come in. Presidential Task Force on Media Security nagpadulong gid diri sa probinsya sang Negros Occidental agod nga ma-monitor ang kaso sa isa ka community radio broadcaster kag nagapasiguro nga hatagan sa hustisya ang biktima. Sulo sa kay Attorney Francis Rupert Mangrobang ang Task Force Media Security nga kung sa din ila siligin kamusta ang sitwasyon kag ang update sa kaso sini sa ni Julio Caldo o kon alias Jazz nga kon kay Noybe Anyos nga residente sa barangay Robles, Banwa sang La Castellana. Ini siya ang ginluthang sa may bahin sang Lapak, Kawayanan na barangay Robles sa Banwa sang La Castellana pasado alas 2 sang hapon sang Marso 22, 2026. Dugang pa ni Mangrubang nga naga-monitor ini sa giyo sang mga kapulisan kung paano nila sulbaron kagatagan sang hustisya ining nga biktima. Kag sunod sa kapulisan silang update sa investigation, nagtukod naman sila sa SITG nga ginpangalanan sa kay Julio Caldo para mas mapadayon na ila sa investigation. Kay sa latest update, more than 2 ang suspect sa diri kay isa kasalakyan nga nakitaan nga nagaparada sa Sidigwa Balay kag nag-ilusturyahanay pagani kaupod sang biktima kay tigin tawag ini siya kag nagpalapit amo gani nga gintiro kapag amo din nga gintiro ining biktimang naigo ini sa ulo bombomia kagamuman nga sa pag-backtracking sa mga kapulisan na ibuluan nga ining si Calio nakagi naman ini siya sa priso sa nga pag kaginadakop sa drug bypass operation kag ini siya ang job order sa Himamaylan City kag isa ini siya ka FM radio announcer nga ginlutang sa may Kawayanan na Bombomia. Pamatian naman diri bala ang payag di Attorney Rupert Mangrubang o kon Attorney Francis Rupert Mangrubang ang Task Force Media Security nagpadulong diri sa probinsya sang Negros. So we are coordinating with the task force. Kasama po kasi ang task force na sa task force ay ang PNP, iba pang ahensya katulad ng DOJ, AFP, so DILG.
So kung sino po ang kailangan at miyembro po ng task force, tayo po ay nakikipag-coordinate dyan. So gayon din naman, kami ay we put our trust sa ating law enforcement sa kanilang pag-iimbestiga. At kanina tinanong kung paano, kung nasampa na ba. Ito rin ay nakahanda na kumbaga, naka-coordinate na kami throughout the process at hinihintay na lang natin yung maiimbestigahan. So pag nakuha nila yan, iproproseso na po natin. So kami ay bumisita sa regional. Pumunta kami sa lugar ng insidente. Binisita namin yung ang kanyang pinagtatrabahuhan. Ngayon po, kausap namin ang mga media, maging ang prosecutor's office, kami ay bumisita doon. Tinitingnan natin paano mas mapapabilis, paano mas matututukan ang pag-monitor ng task force sa kasong ito. Ngayon po, nakabase po tayo dun sa binigay po ng ating kapulisan. Muna, sa kasalukuyang administrasyon ay mayroong 9. Ito pong taong na to, ito po ang una. So, yun po. Sa taong ito. Nagsisimula lang po yan sa investigasyon hanggang makamit natin yung justice. So, ang proseso po, investigasyon, maging prosecution, nakatutok po ang task force. Katunayan po, yung mga past, kahit po sa past administration, minomonitor po natin yan. Hanggat active po ang sa korte, nakamonitor po tayo dyan. Tayo po ay naka-coordinate sa DOJ. So, ganun po. Hanggang po matapos ang proseso ng justisya. That we ensure that the justice. Yes, may matupayag ni Attorney Francis Rupert Mangrubang ang Media Task Force kanagtulong diri sa Negros Occidental to monitor and basically ko ng update sa sa natabo sila ka shooting incident sa may bahin sa nga banwa sang lakas sila ng involving isa ka community FM radio. Bumamiyanog dugang pa ni Attorney Francis Rupert Mangrubang nga from 2022 up until this year nga may siyam na ka mga broadcaster and journalist ang nagkalamatay due to shooting incident kaga even nga may ara man din sila sa iban nga mga trabaho wala ginakakas ang motibo nga angot sini sa ilang trabaho nga bilang isa ka journalist ining mga ginpang patay kaga man sila gina-monitor nila para hindi bala madugayan kag hindi siling nga tunaw lang gilayon ang mga kaso nga sama sini Bombomiya. Salamat, Gid, Bombo Denver. Ini si Bombo Denver Tiano. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Madamong gid nga salamat sa report ni Bombo Denver Quijano. Actually, tanan man niya mga kabombo, basta mayara gani sang krimen nga magluntad, no? Bisan ano pa ang imo yang nga trabaho, kinahanglan nga imbestigahan gid ni no sa mga kapulisan, imbestigahan sang tanan nga mga agencies in charge agud nga mahatagan sang hustisya kag hindi mangin unsolved crime. Unsolved case mga kabombo, no? Kay nga kung in line na sa imo nga trabaho, di kadamo dira sa mga possibilities mga kabombo. And of course, Bombo Macy, Bombo Kim, liwag ko bigay Bombo Macy. Kag pagkatapos na mga kabombo, ang matabo na is madamo, no? Sang mga kauturan nato niya nga mangin biktima. So, gina-condemn. No? Gina-condemn. Ina siya manami, kag hindi nagakadapat nga himuon. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 50 minutos na ang nakaligad sa takna ngala sa isang agabaw kadasig mga kabombo no sang aton yang oras. Sa karon niya mga kabombo, amo niyang bulubantayan naton kay di ba ang una didto si Palace Press Officer Yusek Castro nagambang ti wala iya sang krisis. Wala sang krisis mga kabombo no nga kakatabo diri sa Pilipinas. Kundi
ang mga presyo sa produktong petrolyo kag iban pagid nga mga produkto nagsaka. No, amo na sa mga kabombo sa kanong ginapangatubang sa pungsod Pilipinas. Kag ti kagabi na ganon sarang presidente sa National State of Energy Emergency. So it means nga ri kita sa krisis. Dapat mayara sang clear nga mensahe nga ihatag gabi ang mga yara sa gobyerno para hindi bala mag-clash no ang statement sang kada isa. First of all, sang tinalikdan, ang DOTR nagpapreskon, LTFRB, kay ti mapasaka na sila sang presyo. No, sang nilay ang pamplete abi sa mga buses, plete sa mga public utility vehicle, kagano pa dira. Tapos, gulpi lang nag-announce ang president nga i-suspend naman ng pagpasaka sa plitihan para sa mga pampubliko nga mga salakyan. Siyempre, nagaka-confuse ni mga kabombo. Ang pumuluyang Pilipinhon, mayo lang na iya kung makomprehend mo dayon o kung mabalaan mo bala dayon, no? Kung anong natabo. Sa mga wala dayalabot, kag mahulat na lang niya kung ano ang resulta, siyempre matalang-talang ni sila. Amo ni ngari kita diri mga kabombo para ipathag, para i-eksplikar kung anong nagakatabo diri sa pungsod Pilipinas. Kiti tanan kita diri apektado, so dapat tanan kita may labot. Ang ibandaan nati wala labot na. Kung anong nagakatabo subong, dalas-das ta di tanan kay mayari niya sang domino effect. Hindi lang niyang may mga salakyan ang maapektuhan, kundi pati ang mga commuters, mga nagabaligya, and even siguro mga nagapangalimos apektado man. Hindi naman sila mahatagan. Kaya syempre, imbes ihatag mo, iaman mo na lang sa imo nga kaugalingon. So may mga extra ti panginbulahan nga makashare pa da sang ilang nga mga blessings. Pero ti sa normal, kag ordinaryo nga mga Pilipino nga gusto lang makasurvive every day, wala man nagasaka ang sweldo, ang balaklon kag tanan amat-amat nga nagasaka. Ang ato na lang gidi paliwansan, magtipid. Matipid kita danay mga kabombo. Sugod subong nga bulan sang Marso, tob-tob matapos na lang ni siguro ang tuig 2026. Kay pasi pa lang sa 2027, makabawi-bawi kita. No, ngati makaulo extra kita yung mga kabombo, kag hindi kita madakan, kag hindi man kita matamaan sa mga balaklon, hopefully mga kabombo. Kaya dapat mahatagan maninino sang gilayon or madasig na solusyon kung ano ang nagakatabo subong, hindi lang sa pungsod Pilipinas, kundi sa bugos nga kalibutan. Kaya hindi lang kita diri ang apektado mga kabombo, masuluswerte lang taguro gamay diri sa pungsod Pilipinas. Kay amo pa lang ni subong no ang aton nga ginaproblema. Ang iba niya nga mga countries dako-dako na ginisubong no ang ilang nga kapirdihan. So kabay pa nga ang aton nga gobyerno may mga tika nga pagahimuon para maproteksyonan ang tanan nga sektor sa pungsod Pilipinas. Hindi pwede nga isa, duwa lang ka mga sektor o kung ipilion lang diraya ang proteksyonan, kundi tanan dapat. No, kay para siyempre alalangay kag patas. Amo manggid na no, bisan life is unfair, tingwaan gid naton dapat nga mangin fair mga kabombo no. Bisan ikaw dabi kung sang una do nagadulod ano ka dabi? Dalikyat ka daya sa jeep, wala ka pa naog, subong, makonsensya ka man gamay no, nervyoson ka man gamay, inom ka man kape. Kay para kulbaan ka man nga hindi magbayad sa jeep, may amo ginangadaan nga mudos. Araw balang pigado kada ingod-ngod kapagid sa mga kopdanan nimo nga mga pigado. Tanan kita diri apektado, so dapat tanan kita diri magbinuligay. Siyempre mga kabombo, amo ni nga aton nga mga bantayan nga mga balita subong niya nga panyempo no preso sa produktong petrolyo kag ti siyempre ang mga pila dira ka mga announcement sa gobyerno, especially subong manog tapos ng klase kabay pa no nga ti tanan bala maka-graduate kag maka-move up dira sa ila nga mga next nga mga grade levels kung mga dira college, high school, kay parang mga kabataan ni subong no
mapuslan sa nga pungsod sa ulihi nga ti mayara sang maayo nga futuro kag indi mangin pariwara. Ay tugang pag ginakuno nga palas anon sang pungsod ko nga ngaton nga mga kabataan sa ulihi wala sang trabaho. Wala nakatapos eskwela, may mga kumpanya daan nga pertik at taas ang standard. Wala nagabaton fresh graduate kay gusto nila may ara sang 10 years no nga experience, pero ang edad sang ginapangita nila 25 to 30 years old. Kaya no gusto ninyo samtang naga-eskwela nagatrabaho, underage pagatrabaho na kay gusto nyo 10 years nga experience. Kung kaysa di mo man maintindihan no hining mga kompanya nga grabe kataas ang standard pero ang sweldo ahaw-ahaw. Sige mga kabombo, kadto kitaya sa mga maayo naton nga mga balita. Di ba kagina, ginhagtag na nakon, ginambal na nakon ang 4 ka mga proof of purchase nga pwede mabakal sa aton nga mga kabombo para maggamit bilang entry sa Buwan naman o Salvo Year 20 promo ng Bombo Radio at Star FM araw-araw. Balde-baldeng pa-premyo na may cash pa. With 8 million total prizes nationwide. Ikalimang nga proof of purchase nga mabakal sa aton nga mga kabombo amo ang Efficacent Oil Extra Strength, your trusted ginhawa for body pain and discomfort. Kinahanglan diri ang isa ka label kung taklob sang bisan ano lang nga size sa nga Efficacent Oil Extra Strength, equivalent na ini sa isa ka entry. Kung nagapalanakit ang lawas mo sang baka-baka, are pagpamanyo sang Efficacent kag baka-bakahi man ubra entry kay basi magdaog ka pa. Kag ang R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Kinahanglan diri mga kabombo ang 2 coupons for every 5,000 minimum purchase of jewelry or pawned item, equivalent naman sa isa ka entry. Ang inyo dira mga palangga, mga baby loves ninyo no, kung gusto ninyo regaluhan bawari sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, makapili kamo dira mga kabombo no sa mga authentic kag legit nga mga lahas. Baw nami ningit ang ngiret ni Mrs. no, yuhom ni Mrs. kag ni Mr. Kag syempre sang imo dira nga baby loves, sang imo dira nga palangga basta gani mayara sang regalo nga alahas. Ang imo dira nga coupon, pwede mo magamit, base pa lang. May return of investment. Kung mga kabombo, grabe investment, no? Ang imo dira ginbakal nga mga lahas, base pa lang ma-return. Kung mabalik nung imo dira nga ginbakal, kung madaog ka sa paggamit sang entry kung R. Florete Pawn Shop and Jewelry. Kagang ikapito, amo ning Fabriano Appliances, fabulous, phenomenal Fabriano. Kinahanglan diri sa official receipt sang bisan ano lang agin bakal nga Fabriano Appliance, equivalent naman sa isa ka entry. Kung gasakit ang hawak ni nanay, baw hindi ni kabatas ang bata, kung hindi ni kabatas si Mr. baklang gid ni washing machine. Arang resibo gamiton bilang entry kay base pa lang ikaw makadaog sang regional price naton nga 50,000 pesos, bawti do pilo 8 guro ka washing machine ang mabakal mo ni. Kag ang MaxiCare Prima Consult, Prima by MaxiCare Clinic, care for everybody, a MaxiCare products. Kinahanglan mga kabombo is-scan ang QR code agad nga makabakal sa Prima Consult for only 999 pesos kag bisitahon ang link agad nga maka-intra sa promo bomboradio.com/2026 promo kag ang mabakal nga Prima Consult worth 999 pesos online i-register kag equivalent na ini sa isa ka entry. Importante ang ikayong lawas. So para makapangaman kaya nga bisan balaya nga mayara ka sa nga kwarta ay wala ka rather sang kwarta, basta naka-purchase ka na ya sang MaxiCare Prima Consult, matabo na ya mga kabombo. Matabo na mga kabombo is magamit ninyo kung maglain ang inyo nga pamatsyag. Wala man na ya ginapangayo pero mas maayo kung preparado. Hindi ka na di manghulam sa kung kay sin o dira no nga ipa-check up mo o kung ipa-laboratory mo kiti syempre mayara kaya sa nga reserba kagamo ni ang MaxiCare Prima Consult.
Ang tanan nga mga posters ang Buena Mano Salvo Year 20 may QR code na mga kabombo, pwede na ninyo mascan kag isulat lang dira no kung i-enter i-type ninyo ang inyo yang mga detalye kiti amo ning kinahanglan no para mangin valid mga kabombo ang pag sulod no sa inyo yang entry. Mayo ni mga kabombo ang MaxiCare Prima Consult. Kag kung may napilian na kamo sa maging panglawag na kon nga proof of purchase, isulod lang sa white envelope ang inyo napilian nga proof of purchase, silyuhan. Kag isulat no ngalan, address, contact number, pirma, kag week number, kag ang pangalan sang proof of purchase. Idagdag din ninyo sa Bombo Radio Station sa Dropbox Center sa nagkalain-laing area diri sa Negros Occidental. Kay base ka mo naman ang maswerte nga magadaog sa Buena Mano Salvo Year 20 promo ng Bombo Radio at Star FM. Araw-araw, balde-baldeng pa premyo na may cash pa. Magbakal na, mag-intra na mga kabombo. Magamit nyo na, base ka mo pa ang magdaog sa aton diri nga mga papremyo. Alas 7 na sang aga mga kabombo. Thank you so much gid sa mga nagapamati, nagupod kag nagpamati sa Bombo Report 2nd edition. Sa katapusan akong inyo nang inalagad, Bombo Mia May Francisco. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Matched #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules, 25 sa buwan ng Marso, taong 2026. Sa ating mga headlines, State of National Energy Emergency tatagal daw ng 1 taon maliban na kung palalawigin o paikliin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. At ang House panel naman tuloy sa kanilang isasagawang investigasyon kahit hindi dadalo ang kampo nitong si Vice President Sara Duterte. Ang gobyerno naman, 3 hanggang 4 na araw pa lamang ang nadagdag na supply ng langis sa bansa. Posibleng taas singil naman sa kuryente, pinangangambahan. Ang kampo ni Vice President Sara Duterte haharap ngayon sa isang press conference pero ang Vice Presidente nanindigan na walang rason para siya ay personal pang humarap sa kamera. International news naman, si US President Donald Trump itinuturing na panalo na sa digmaan kontra Iran. Samantala si US Senator Markwayne Mullin naman formal ang nanumpa bilang bagong Department of Homeland Security Chief. At sa ating balitang palakasan, Pinay tennis sensation Alex Yala naghahanda naman ngayon para sa torneo doon sa Austria. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Inwestiyon dyan sa Senado ang Department of Energy dahil sa kawalan nito ng pag-iimbak o yung stockpiling ng langis kasunod na rin ng naging babala ng ahensya na posibleng harapin ng Pilipinas ang sitwasyon kung saan ay tuluyang mauubusan ng supply ng krudo ang Pilipinas. Sa isinagawang pagdinig ng Senate Protect Committee, binubuo ang naturang talakayan upang tukuyin ang epekto ng tensyon sa gitnang silangan sa ating bansa. Mari namang pinuna ni Senator Loren Legarda ang tila pagdadahilan ng Department of Energy na nakatali ang kanilang kamay sa oil deregulation law na nagiging hadlang sa pag-iimbak ng reserbang langis para sa bansa. Ayon sa Senadora, ang paghahanda sa krisis ay hindi panghihimasok sa pribadong negosyo kundi isang mahalagang obligasyon ng pamahalaan. Hiningan din ng direktang paliwanag ng Department of Energy o ang Department of Energy tungkol sa ginagamit nitong pahayag na ang worst case scenario ay matuyuan ng langis ng lubusan ang ating bansa. Pinagdiinan ng mga mambabatas na dapat ay ipaintindi sa mahigit 110 milyong Pilipino kung ano ang talagang epekto ng naturang mga pahayag at ang sitwasyon ng bansa, lalo na sa mga ordinaryong mamamayan sa sektor ng agrikultura at iba pa. At dito mga kabombo ay mismo ang chairman ng naturang lupon ang nagsabi na talagang nasa krisis na ang Pilipinas at taliwas yan doon sa mga inisyal na mga pahayag mula sa Palasyo Malacanang. Narito ang naging pahayag ni Senator Sherwin Gatchalian. Sa amin dito sa Senado, nasa crisis na tayo.
kahit natitignan natin meron tayong stock of 53 days sa gasoline at 46 days sa diesel, ang problema, hindi natin alam kung meron pa tayong dadating na stock after those days. And that alone, for me, is a crisis. Kung uncertain ang supply, kahit na meron tayong stock on land, pero hindi natin alam kung may dadating, para sa akin, crisis na yon. Bahagyan ng mga pahayag ng chairman ng naturang special committee kaugnay naman sa pagdinig sa sitwasyon ng ating bansa sa usapin ng enerhiya. Ayon naman kay Senator Loren Legarda, nagtataka siya kung bakit hindi pa inaamin ng pamahalaan na nasa krisis na ang ating sitwasyon. Narito ang kanyang pahayag. Unless you are not admitting that we are in a crisis situation, then you're lost in translation o nahihibang. Because everyone must act as if we were an ICU situation. That's how it should be. We must first admit that there is a crisis for us, for all of us, to act with urgency. And we must admit that it can't be the usual way things are. And everybody in government, especially in the executive, must admit on regular times you are slow, painfully slow. Ang mga pahayag ni Senator Loren Legarda. Mismong ang National Security Council Undersecretary Nestor Erico ang nag-aamin naman na talagang ganito na ang sitwasyon at krisis na ang ating kinasasadlakan. At kaugnay niyan, narito ang naging pagtatanong ni Senator Legarda kay National Security Council Undersecretary Nestor Erico. That's why we have been saying that we are foreseeing a crisis. And now we are in crisis, Mr. Chair. Ikaw ang una. Talagang national security, pareho ang tugma. Pareho ang tugma. I mean, we're aligned. DDG, Nestor, yeah. Yes, ma'am. May I go on? So, thank you for saying that. Kasi yung mga iba, ayaw pang tumanggap. We're okay. Paano tayo gagalaw na mabilis kung we're okay? Tapos yung iba, nakikipag-away, we're not in crisis. Ano ba? Hindi pwede. Lagi naman niya ng pagtugon itong si Undersecretary Nestor Erico ng National Security Council sa pagtatanong nitong si Senator Loren Legarda. Una nga rito mga kabombo at mga kastarnation, nagulat ang marami na dumadalo sa naturang pagdinig ng hindi maiwasan itong si Senator Legarda na maglabas ng galit kaugnay ng pagkukulang umano ng Department of Energy, lalo na ang hindi pagdalo ng mismong kalihim ng naturang ahensya sa unang bahagi ng pagdinig. Narito naman ang pahayag ni Senator Loren Legarda. Hindi pwedeng tinuturo-turo nyo kami. Hindi nyo pwedeng sinasabi, makinig kayo, huwag kayo nagpapalusot dito ha. Sinasabi nyo, yung letter na sa inyo Tapos nag-break kayo, double jeopardy, hindi pwede yon. Sorry, hindi po kami papayag nun. Kung alam po namin hindi kami mag-break, tama po ang chair. Tinan mo nga, mag-break. Gusto nyo Holy Week, magtrabaho tayo dito Darating lahat ng secretary. Burn the midnight candle. Walang labasan sa kwarto. Hanggang hindi nakita ang pagtulong sa itang tao. Pero wag niyong sasabihin na nag-break kami. Kaya hindi napasa yung hiniling ng DOE na congressional approval. Hindi po, sir. Hindi niyo kasalanan yon kasi wala ang inyong sekretarya. I can't think of anything more important than this hearing convened by the chair. And if the other cabinet members are here, why could the most important department not be present? Thank you. Lagi naman niya ng mga paglalahad ng kanyang sentimiento nitong si Senator Loren Legarda dahil hindi present yung ilan ho sa mga opisyal ng naturang ahensya, partikular na ang Department of Energy. Kaugnay pa niyan, kumuha tayo ng karagdagang pong balita mula dyan sa may Senado at gobyerno daw po nasa 3 hanggang 4 na araw pa lamang daw ang nadagdag sa supply ng langis. Posibleng taas singil din po sa kuryente pinangangambahan. Kaugnay niyan, may nagkalapang report si Bombo Angelo Aganan. Inumpirma ng Department of Energy sa pagdinig ng Senado kahapon na nasa 3 hanggang 4 na araw pa lamang ang nadadagdag na supply ng refined fuel ang nasecure ng pamahalaan sa gitna ng patuloy ng tensyon sa Middle East. Ayon kay DOE Secretary Sharon Garin, patuloy umano ang pakikipagnegosasyon ng gobyerno sa iba't ibang bansa upang makakuha ng karagdagang supply, kabilang ang government-to-government deals at pag-explore sa Russian oil. Gayunman, aminado ang DOE na may mga hadlang sa transaksyon tulad ng limitasyon sa payment system
at pagkakaiba ng currency. Kaugnay nito, iginit ni Senator Sherwin Gatchalian ang kahalagahan ng malinaw na datos sa seguridad ng supply, lalo pa tinatayang nasa 64 na araw na lamang ang kasalukuyang inventaryo ng bansa. Binigyan din ni Gatchalian na ang limitadong supply na hawak ng gobyerno ay patunay na ng hirap ng pagkuha ng langis sa kasalukuyan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga naging pahayag ni Senator Sherwin Gatchalian. Fact na gobyerno na 3 days worth lang ang nasa secure natin goes to show na napakahirap talaga yung supply at this time, no? Because gobyerno na yan, no? And you can do all sorts of negotiation, G2G, you can do even sovereign guarantees, no? Pero hirap pa rin ngayon, no? But we cannot stop no? Kung hihinto tayo, our whole economy will stop. Ayon naman sa DOE, hindi kakulangan ng supply ang pangunahing issue kung hindi ang presyo nito. Marami umunong available na langis sa merkado, ngunit may kakibat itong mataas na presyo, depende sa kakayahang magbayad. Dagdag pa ng ahensya, umaabot sa humigit kumulang $200 kada bariles ang kabuang gastos sa pag-angkat ng langis. Minungkahi naman ni Senator Dante Marcoleta na maaaring kumuha ng direktang supply sa Singapore kung saan mayroon umanong malaking tangke ang dalawang pinakamalaking refinery ng langis sa mundo. Mas mura at mabilis aniya makakuha ang langis rito sapagkat hindi nadadaan sa Strait of Hormuz na isinira ng Iran. Paniliwanag naman ng DOE na bagamat training hub ang Singapore, ang mga supply doon ay dumadaan din sa international traders kaya hindi rin nalalayo ang presyo sa global market rates na sinusunod sa Means of Plot Singapore o MAPS. Ipinunto rin ni Secretary Garin na isa sa mga hamon ang kakulangan sa available vessels at ang pagtaas ng shipping costs na nakakaapekto sa kabuang presyo ng imported fuel. Kaugnay niyan, pakinggan naman natin ang mga naging pahayag ni Secretary Sharon Garin. Computations, talagang ganun po yung presyo. Kasi kahit kunin mo doon, mahihirapan ka rin maghanap ng sarili mong vessel kasi nag-aagawan ngayon. And then the vessel is more expensive now. The premium of the insurance is really, really very expensive. And there's a premium for you to be able to buy, which is from $5 became $60. So lahat po na component nandiyan yan. Hindi po ganun kadali na papadala lang ng vessel because we don't have any vessels actually to send to them because it's very difficult now. Pero Mr. Chair, I'll direct our team that are doing the purchasing and check the Rotterdam supply in Singapore, Mr. Chair. Samantala, sa sektor ng kuryente, tinataya ng Energy Regulatory Commission o ERC na posibleng tumaas ng 2 piso hanggang 4 na piso kada kilowatt hour ang singil sa kuryente dahil sa pagtaas ng presyo ng coal at liquefied natural gas. Nagbabala si Gatchalian na posibleng double whammy sa publiko kung saan tataas ang presyo ng langis at kuryente. Bilang tugon, sinabi ng DOE na naghahanda sila ng mga pandigdigang hakbang upang mabawasan ang epekto ng pagtaas ng singil sa kuryente. Kabilang na ang pag-prioritize sa mas murang source ng renewable energy at coal. Habang tiniyak ng DOE na hindi nakadepende ang Pilipinas sa Middle East sa supply ng LNG at may sapat na alternatibong supply mula sa Australia, Canada at Nigeria. Sa huli, muling nanawagan ng mga senador sa isang komprehensibo at pinag-isang national contingency upang matugunan ang posibleng paglala ng krisis upang maprotektahan ang mga mamamayan. Nag-uulat live mula dito sa Senado, ako si Bombo Anghiloganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 12 minutos na makalipas ang 7 ng umaga. State of National Energy Emergency tatagal daw ng 1 taon. Maliban kung paikliin o kaya palawigin ni Pangulong Marcos. At mamaya may mga update din tayo dyan sa isasagawang impeachment hearing sa panig naman ng Kamara. Yan at iba pa mga balita hatid ni Bombo Anali Soberano. Mananatili sa loob ng 1 taon ang pagpapasailalim sa buong bansa sa State of National Energy Emergency sa ilalim ng Executive Order Number 110. Gayunpaman, may kapangyarihan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na palawigin pa ito o hindi na paabutin pa ng 1 taon ang implementasyon. Ang deklarasyon ng National Energy Emergency ay ginawa batay na din sa naging pagdetermina ng Department of Energy na ang gulo
sa Middle East ay lubhang may malaking banta sa global oil production at transportasyon ng langis. Kaakibat nito ay kawalang katiyakan sa padaigdigang merkado ng enerhiya, bunsod ng matinding pagkaantala sa supply chain at malaking pabago-bago at pataas na presyo ng sa pandaigdigang presyo ng langis, dahilan para magkaroon ng banta sa energy security. Ang executive order ay agad na magkakabisa sa sandaling mailathala ito sa official gazette na doon ay detalyadong makikita ang nilalaman o buong teksto ng kautusan. Inilunsad din ng gobyerno ang Uplift o Unified Package for Livelihood, Industry, Food and Transport bilang pangunahing tugon upang maibsan ang epekto ng krisis sa mga Pilipino. Sa ilalim ng Uplift program, bubuo ng isang interagency committee na tututok na sa koordinasyon sa mga hakbang para sa enerhiya, transportasyon, pagkain at kabuhayan. Sa klaw ng programa, ang pagbibigay ng fuel subsidy at targeted cash assistance sa mga sektor na direktang apektado ng pagtaas ng presyo ng langis. Kabilang ang transport workers, magsasaka, mangingisda upang makatulong sa kanilang pang-araw-araw na gastusin. Samantala, Bombodenis, sa ibang balita, magpapatuloy ang House Committee on Justice sa nakatakdang pagdinig ngayong umaga sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte kahit hindi lalahok ang kanyang kampo. Ayon kay Chairperson Jervil Jinky Beatrix Luistro. Ayon kay Luistro, ipinapaabot ng kampo ni BP Sara na hindi sila dadalo sa formal hearing dahil kinikwestiyon nila ang konstitusyonalidad ng proseso. Gayunman, iginit niyang hindi ito magiging hadlang upang ituloy ng komite ang kanilang mandato. Binigyan din ni Luistro na obligasyon ng komite na ipagpatuloy ang pagdinig upang alamin kung may sapat na batayan ang mga reklamong impeachment na nauna lang napatunayang may sapat na forma, laman at basehan. Sa pagdinig, inaasahang tatalakayin ang mga ebidensya at testimonya upang matukoy kung may probable cause. Isang mahalagang hakbang pa bago maaring iakyat ang kaso sa Senado. Itinanggi naman ni Luistro ang mga ulat na umano'y pressure mula sa liderato ng Kamara o sa kampo ng Vice President. Anya, wala silang nararamdaman o nararanasang impluensya at nananatiling independyente ang komite. Iginit pa ni Luistro na ang proseso ay para sa sambayanang Pilipino at hindi para sa sinumang politiko o grupo. Tiniyak pa ni Luistro magiging patas, malinaw at naaayon sa due process ang pagdinig at patuloy nilang sisikaping maunawaan ito ng publiko habang umuusad ang impeachment proceedings. Pakinggan natin si Representative Jervil Jinky Luistro. The impeachment proceeding should continue because there are two principal penalties. If convicted, one is removal, the other is perpetual disqualification to hold any public office, no? So, bagaman the resignation will render moot and academic the penalty of removal, I think the penalty of perpetual disqualifications need to be resolved as well. And for us to be able to resolve that, it means that the impeachment proceeding must continue until the trial to the Senate, until they reach a decision of whether to convict or to acquit. Si Representative Jervil Luistro. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Nagpasya naman si Vice President Sara Duterte na hindi dumalo sa pagdinig ng House Committee on Justice ukol sa kanyang impeachment complaints. Kinumpirma ito ng isa niyang abogado na si Attorney Michael Poa sa hindi pagdalo sa nasabing pagdinig ngayong araw ng Miyerkules. Ito ang unang pagdinig ng impeachment complaints sa Vice Presidente na unang napatunayang sapat sa forma at nilalaman gayon din sa mga batayan. Nitong Marso 16 nang magsumiti nga ang kampo ng pangalawang Pangulo ng kanilang kasagutan sa impeachment complaints matapos na makitang sufficient in substance noong Marso 4.
ipinapabasura din ng kampo ng pangalawang Pangulo ang naturang impeachment dahil ang mga aligasyon umano ay hindi impeachable offenses. At samantala mga kabombo, mga ka-Star Nation, kaugnay pa rin ng mga development na yan, ang mga abogado nitong si Vice President Sara Duterte ay haharap mamaya, pati na yung kanyang mga taga-suporta, kaugnay naman sa mga rason kung bakit hindi ito dadalo sa naturang pagdinig. Bago tayo umusad sa ating mga karagdagang malalaking balita ngayong araw ng Miyerkules, kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon ang dating senador, Senator Antonio Trillanes IV, at ating pag-usapan mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung naging lumabas na impormasyon na siya ay posibleng humarap bilang isa sa mga resource person dyan sa impeachment proceedings kay Vice President Sara Duterte. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, pabatiin natin sa Bombo Radio Philippines, where nationwide and worldwide, si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Everly Rico. Welcome to the program, former Senator Trillanes. Ako po ay nasabihan ng mga miyembro ng Committee on Justice ng House of Representatives na ako raw ay magtitistigo in relation dito sa ongoing impeachment trial laban kay Sara Duterte. Hindi naman ako necessarily mag-a-appear, pero sa Abril na siguro ako pinapa-appear. I see. At least may idea na ho kung ano yung magiging partisipasyon ninyo. So, sa anong aligasyon po ang kumbaga papasok yung inyong testimonya bilang isa sa mga posibleng testigo, Mr. Senator? Magtitistigo ako dun sa portion ng impeachment complaint tungkol sa ill-gotten wealth, bank accounts at salin ni Sara Duterte. So itong mga aligasyon na ito ay noong ko pang inilabas ito noong 2016 pa, na may nakuha tayong mga dokumento na kung saan nandoon yung mga pumapasok sa mga bank accounts nila Sara Duterte at buong Duterte family na ihigit sa 2 bilyong piso ang pera nila Sara Duterte at Mans Carpio bilang mag-asawa. Ngayon, bukod doon, meron din tayong nakita doon sa mga dokumento na yon na mga dividendo na pumapasok sa bawat miyembro ng Duterte family, kay Digong, Sara, Pulong, Baste, at Hanilet at Kitty bilang joint account. So merong dividendo na pumapasok sa bangko nila or wini-withdraw nila through manager's check galing sa isang drug lord. So ito ay ilalabas ko, nailabas ko na yan before, pero ilalabas kong muli at ito ay papatotohanan ng mga ahensya mismo ng na responsible dito. Yung AMLAC, then eventually yung mga bangko mismo. So once and for all, makikita nila na totoo yung mga aligasyon ko. Mr. Senator, for the record, sino po yung mismong nag-invite po sa inyo dyan sa Committee on Justice bilang testigo o bilang complainant ba? Kasi isang hearing proper na ho ito. Duty ng complainants na magpresenta rin kasi ng mga testigo at magpresenta po sa inyo bilang kanilang testigo. Siyempre, ito ay kakibat dun sa mga responsibilidad ng humihimay sa naturang kaso. Pinasabihan na po ako nung Justice Committee. Kaya nai-ready ko na yung aking affidavit at yung presentation. So ilalabas ko yan sa takdang panahon. So ito naman dun sa mga sumusubaybay, hindi na ito bago. Noong ko pa ito pinipresenta. Yung dividendo na nanggaling sa drug lord, ito yung nakakagulantang para sa mga Pilipinong naniniwala sa kanila na totoong galit sila sa illegal na droga. Pero ito nga, dahil dito at dahil dun sa mga impormasyon na nakalap ko noon, sila ay, si Duterte in particular, si Digong, pinapatay lang niya
yung mga ordinaryong Pilipino at yung mga karibal na drug lord nung kanilang kapartner na drug lord na si Michael Yang. So yun, lalabas doon kasi 40 to 50 million pesos every 6 months ang pumapasok sa kanila, sa bawat miyembro ng pamilya, no? Total yon. So every 6 months, ini-encash nila ito ng cheque. Meron dinideposito, meron i-encash na manager's check na nasa pangalan ng bawat isa sa kanila. So kung 40 to 50 million back in 2011 ito 2011 to 2013. Yun yung nakita natin sa record. So ibig sabihin, talagang noon pa lang malakihang pera na ang pumapasok sa Duterte family mula sa illegal na droga. Okay, Mr. Senator, para po sa kabatiran ng ating mga tagapakinig at tagapanood, may mga karagdagan din po katanungan ang aking katandim si Bomboy Everly. Bomboy Ever? Alright, Senator, ayaw po naming pangunahan yung inyo pong magiging testimonya, pero may ipipresenta po ba kayo na bagong evidence to support your claims na mayroon pong nakaw na yaman ang pangalawang Pangulo? Ito po ay magbibigay ng konteksto. Kasi eventually, pagka pinatawag mismo at sinupina yung mga records ng bangko nito nila Sara Duterte at nila Mans Carpio, makikita nila na bilyon-bilyon yung pera nitong mag-asawang ito, na ito na nga yung patunay dun sa mga aligasyon ko. At ang ibang explanation dito, ayun nga, ay ila dito, sa pera na to ay galing sa illegal na droga. Tapos, bukod pa riyan, ito ngayon ay ibabangga mo dun sa SALN na diniklara ni Sara Duterte noong mga panahon na yun kasi mayor siya. Yan ngayon ang pinakang patunay na may ill-gotten wealth siya at hindi siya nagde-declare ng tama sa kanyang Pero base po doon sa presentation po ni Representative Terry Ridon, hanggang 50 million pesos lamang yung hindi po ma-account sa SALN ni Vice President Sara, habang ang aligasyon po ninyo is aabot po yun ng hanggang 2 billion pesos yung posibleng itinatago na kayamanan. Paano po nyo ito i-reconcile, Senator? Yes, ang pinupunto naman ni Congressman Ridon ay kahit dito sa diniklara ni Sara Duterte, meron ng 50 million pesos na hindi maipaliwanag. Lalo na pagka nilabas na itong mga nasa bangko nila. Talagang makikita nila na bilyon-bilyon ang pera ng mag-asawang Sara at Mans Carpio. Alright. I understand po, Senator, na exemption sa Anti-Money Laundering Council ang impeachment cases, kaya pinapayagan po yung paglalabas ng financial records noon pong mga dokumento na may kinalaman po dito sa impeachment o yung mga financial records po ng mga impeachable official. Pero just to support your claims, makakapagpresenta po ba kayo ng compelling evidence para suportahan kahit papaano ito po yung paglalabas ng subpoena para sa financial records? Opo, ang AMLAC kasi ay yung records na nakukuha ng AMLAC ay exempted yan in cases of impeachment. So itong may aligasyon, may mga initial na documents, tapos it's a summon ngayon yan. Pag makikita yan, na mapapatotohanan yung sinasabi ko all this time. Pagdating po dun sa bank records, kampante po ba kayo na may paper trail yung sinasabi po ninyong 2 billion pesos na pera ni na Vice President Sara, including po the former President Rodrigo Duterte sa isang joint account, Senator? Opo. Kaya nga, ever since ayaw nilang pumirma ng bank waiver, di ho ba? Ang pinakahuli nung nagtagpo kami ni Digong doon sa Quadcom, hinahamon siyang pumirma ng waiver para mapabulaanan itong aking mga aligasyon para mapahiya ako. Di ba? Nagumagawa ako ng fake news. Pero, di ba, hampasin na lang niya ako ng mikropono para lang malihis yung atensyon Hindi pa rin siya pumirma ng waiver. Yan ang pinagkakaiwas-iwasan nila simulat sa pool. Kasi alam nilang totoo yung pinangahawakan ko. Ito, nilabas ko pa to noong 2016 pa lang.
Kaya ano na yan? Kaya kita mo, ako nung inakusahan nila ako, pumirma ako ng waiver. Pero ngayon, hindi sila pumirma. Di ba? O sino ngayon ang may nagtatago? Sino ngayon nagsasabi na totoo? Okay, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat po sa pagpapaunlak sa panayam na ito ngayong umaga. Panghuli na lamang ho, Mr. Senator, sa ibang mga aligasyon po laban kay Vice President Sara Duterte, pero din po ba kayong papel para sa mga ito, Mr. Senator? Okay, with that, maraming salamat. Yan, si former Senator Antonio Trillanes IV at yan ay kaugnay ho ng kanyang napipintong pagtestigo, no? Diyan sa pagdinig ng House Committee on Justice sa impeachment case nito si Vice President Sara Duterte. Samantala, kuha pa tayo ng karagdagan report mga kabombo at mga ka-Star Nation. Itong Parañaque Integrated Terminal Exchange sa nawagan ng maagang booking para sa Semana Santa dahil sa posibleng kakulangan ng mga bus units at 3 milyong pasahero ang inaasahan. Alamin pa natin ang iba pang mga update mula dyan kay Bombo Isa Cotoner. Pinapayuhan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange ang mga biyahero na mag-book na ng maaga ng kanilang biyahe ngayong Semana Santa dahil sa posibleng kakulangan ng bus dulot ng mataas na presyo ng langis. Ayon kay Parañaque Integrated Terminal Exchange spokesperson Jason Salvador, may 4 na bus operators na nagpatupad ng lean operations upang makatipid sa gastos. May ilan ding umanong kumpanya na posibleng magbawas ng biyahe kung hindi na nila kayang panatilihin ang normal na operasyon. Gayunman, tiniyak ng pamunuan na hindi magkakaroon ng tuluyang tigil pasada. Sa halip, pipiliin lamang ng mga operator ang mga rutang may mas maraming pasahero. Inaasahan naman ng Parañaque Integrated Terminal Exchange na aabot sa 3 milyong pasahero ang dadaan sa terminal mula Marso 20 hanggang Abril 6. Dahil dito, hinikayat ang publiko na magpareserba na ng tiket ng mas maaga kung kaya ng budget. Nakatakda ring makipagpulong ang Parañaque Integrated Terminal Exchange sa mga bus operator upang plansyahin ang bilang ng mga biyahe kada ruta. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Parañaque Integrated Terminal Exchange spokesperson Jason Salvador. Well, initially, based on historical data in our projections, initially we projected 3 million from March 20 kasi long weekend yun, going towards the week before Holy Week and then after Holy Week. But then again, pwede nga itong tumaas dahil nga doon sa mga factors na nabanggit natin at pwede rin bumaba. So malalaman natin to weekend before the Holy Week, makikita natin yung trend based on sa mga nagbubook at sa mga pupunta dito. Well, historically, hindi naman talaga nakapag-advance booking yung marami sa ating mga kababayan. No? Most of them, bumibili yan a day before or on the day itself. Yun yung worry natin. Kasi kung darating sila dito tapos wala sila masasakay, yun yung magiging problema. Kaya ang abilin natin sa ating mga pasahero, manatili sila nakatutok sa mga news outfits, tignan nila yung mga websites, yung mga Facebook pages, yung mga social media pages ng mga terminals at ng mga pampublikong sasakay, yung mga operators. So, pag malaman nila kung may available trips pa. Para naman pagplanuhan din nila yung kanilang mga biyahe. So, we're appealing to the sense of, patriotism na parang mga kababayan naman natin yung iba ihahatid nila sa kanilang mga probinsya. Samantala, sa iba pang balita, sinimulan na ngayong araw, Marso 25, ang pamamahagi ng tig-5,000 ayuda para sa mga tsukyan ng pampasaherong jeep sa Metro Manila. Ayon sa Department of Social Welfare and Development and Land Transportation Franchising and Regulatory Board, mahigit 21,700 jeepney drivers ang makikinabang sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation Program. Magsisimula ang payout alas 7 ng umaga sa 16 na payout sites sa Metro Manila. Pinayuhan ng mga benepisyaryo na dalhin ang kanilang driver's license at photocopy nito. Maaaring tingnan ng mga tsuper ang listahan ng mga benepisyaryo at kanilang payout center sa mga website ng Department of Social Welfare and Development at Land Transportation Franchising and Regulatory Board kung saan ilalabas din ang iba pang schedule ng payout. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo. Bombo International News.
ni US President Donald Trump na patuloy na nilang napapanalunan ang digmaan sa Iran. Ayon kay Trump na mayroong magandang resulta ang ginagawang pag-uusap sa mga kinatawan ng US at ng Iran. Pinuri din niya ang mga bansang Qatar at United Arab Emirates dahil sa matapang na pakikipaglaban sa Iran. Naniniwala din si Trump na nasa tamang landas sila sa pakikipag-usap sa Iran dahil maraming leader ng Iran ang nasawi na mula nang atakihin nila ito. Magugunitang binantaan din ng US na bombahin ang energy at oil facility ng Iran kapag hindi nila binuksan ang Strait of Hormuz. Kaugnay niya, narito ang bahagi ng pahayag ni US President Donald Trump. You're talking about to end it? Well, I think we're going to end it. I can't tell you for sure. I don't like to say this. We've won this. This war has been won. And we literally have planes flying over Tehran and other parts of their country. They can't do a thing about it. For instance, if I want to take down that power plant, that very big, powerful power plant, they can't do a thing about it. It's like, take me. That's all they can do. Ni US President Donald Trump. Sa karagdagan pa pong balita sa ibayong dagat, formal nang nanumpa bilang bagong Department of Homeland Security Head si US Senator Markwin Mullin. Sinaksihan ni US President Donald Trump ang panunumpa sa tungkulin ni Mullin. Ang US President mismo ang pumili sa kanya matapos ang pagbibitiw sa pwesto ni Secretary Kristi Noem. Ang first-time senator na si Mullin ay nagwagi noong special election pero 10 taon na itong naging US Representatives ng Oklahoma sa lower house ng Congress. Una nang sinabi ni Mullin na magpapatupad siya ng mas magandang hakbang sa paglaban sa illegal na immigrants doon sa US. Magugunitang naharap sa kontrobersiya ang Homeland Security dahil sa reklamo laban sa mga Immigration and Customs Enforcement o ICE kung saan may ilang insidente ng pamamaril na naitala sa ilang estado ng Amerika. Samantala sa karagdagan pa nating mga pag-uulat mula sa ating news team, mga kabombo, sa mga balitang tinutukan ng ating po mga reporters, kuha pa tayo ng mga update dyan sa nakaambang tigil pasada ngayong linggo. Inaasahan ho na paghahandaan pa ng husto ng pambansang pulisya at para dun sa template ho ng latag ng seguridad, katulad rin ho ng ipinatupad noong mga nakalipas na pagkakataon. Alamin natin ang ulat ni Bombo Bay Apinisa. Inaasahan at pinaghahandaan na ng Philippine National Police ang nakaambang transport strike ngayong linggo. Ayon kay Philippine National Police Spokesperson at Public Information Office Chief, Police Brigadier General Randolph Suanyo, parehong template ang gagamitin ng pulisya para sa mga ikakasang protesta, kasabay ng mga tigil pasada na ikakasa ng ilang mga transport groups na siyang nakaangkla sa direktiba ni Philippine National Police Chief, Police General Jose Melencio Nartates Jr. Matatandaan na nagtalaga ng higit sa 50,000 miyembro ng pulisya ang Philippine National Police bilang seguridad sa nauna ng strike nitong nakaraang linggo na siya rin namang ipapatupad o i-a-adapt rin ng PNP para bukas. Maliban dito, mananatili rin anya ang libreng sakay na handog ng Philippine National Police na mayroong halos 1,300 na mobility assets. This week po, the same template ang gagamitin po natin. Magde-deploy po tayo ng 50,000 plus nationwide at ang libreng sakay po natin ay mananatili sa 1,285 nationwide. Ang deployment natin ay mananatili na 50,000 plus para po sa public safety in general. Yung ating pong deployment at yung libre sakay po natin na almost 1,300. Kasunod dito, nanawagan naman ang pambansang pulisya sa mga magkakasa ng kanilang programa na huwag nang mamilit ng mga tsuper na makiisa sa kanilang mga transport strike dahil sa kagustuhan ng mga ito na pumasada sa gitna man ng umaarangkadang transport strike. Anito Wanyo, isa ito sa mga babantayan ng pulisya upang maiwasan ang ganitong mga klase ng pamimilit. Batay naman sa datos ng Philippine National Police, wala namang naitalang mga kaso ng pamimilit sa mga jeepney drivers at siniguro na ang deployment ng pulisya sa mga lansangan ay naglalayo ding panatilihing payapa at ligtas ang mga ikakasang programa. Yun po yung kadahilan kung bakit yung deployment natin na 50,000 plus nationwide ay nasa lansangan yung ating mga miyembro ng Philippine National Police para nga po pakiusapan yung mga kababayan natin na ayaw mag-join sa mga transport strike ay huwag na magpanilang pilitin sapagkat ito naman po ay inisabilidad. Pero po sa records po natin, last week naman po wala naman po tayo na itala tungkol sa pumimilit na mag-join sa kanilang nationwide transport strike.
Samantala, bagamat sinabi na rin ng Metropolitan Manila Development Authority na wala namang gaanong naitalang stranded passengers sa nagdaang transport strike ng ilang transport groups, daan-daang mga mananakay pa rin ang tumangkilik sa libreng sakay ng Philippine National Police na siyang inaasahan pa rin tatangkilikin sa mga susunod pang tigil pasada. Sinabi naman ng mga leader ng transport groups na hindi matitigil ang pagkakasa nila ng nationwide transport strike hanggat hindi pinagbibigyan ng panawagan nilang taas pasahe at pagbabalik ng presyo ng krudo sa 55 pesos kada litro. Mula dito sa Camp Crame sa Quezon City, ito si Bombo Bea Peniza. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 22 minuto bago sumapit ang alas 8 ng umaga at sa bibihirang pagkakataon mga kabombo, makakausap natin ang isa sa mga kababayan nating nakabase dun sa Iraq. No? At makikikumusta ho tayo sa sitwasyon doon dahil dito sa matinding tensyon pa rin sa gitnang silangan. At kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon si Ginoong Raymond Gilio at ang ating Bombo International News Correspondent dyan sa Iraq. Magandang araw po sa inyo. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Everly Rico. Welcome po sa aming Bombo Network News, sa mga taga-subaybay, mga tagapakinig at tagapanood ng Bombo Radio Philippines. Magandang araw po dyan sa Pilipinas. Ayan, ano. Makikikumustan po kami kaugnay ng sitwasyon dyan sa Iraq, ano? Sa gitna ho ng tumitinding tensyon sa Middle East. At saan po kayo, by the way, particular na lugar dyan sa Iraq para sa kabatiran ho ng ating listeners and viewers? Nandito po ako ngayon sa Kurdistan region po. Isa po itong autonomous region po ng Iraq po. At saka yung sitwasyon po dito sa amin kasi dito kasi sa Sulaimania, sa syudad po namin, so far po okay naman yung sitwasyon dito. Pero po dun sa capital city ng Kurdistan, yung Erbil, parang hindi po masyadong maganda yung situation doon kasi nga everyday po may mga attacks silang nararanasan. Po sa mga lumalabas dito na news locally, wala naman pong casualties kasi parang controlled naman po lahat ng mga attacks po nila na intercept po ng dito, ng mga military bases nila. Okay, we're just curious kung yung Israel may Iron Dome. How about dyan po sa Iraq? Ano po yung, kung may idea ho kayo, no? Ano ho yung ginagamit na defense system ng Iraq upang ma-intercept yung mga ganyan? No? May mga missile attacks galing ho sa kalapit na bansa, lalo na ito nagmumula ho dyan sa Iran o maging sa Estados Unidos kung saan man nanggagaling ito mga ito sa mga nakalipas na pagkakataon. Actually, wala po ako masyado alam kung paano nila dinedefense yung mga drones attack nila dito. Pero usually, parang mga armored lang yung ginagamit nila sa ngayon. Hindi pa kasi sila masyadong like sa Israel na medyo may na sila, mga Iron Dome ba yung tinatawag doon. Dito kasi po medyo armored lang po yung defense system nila . Si Bombo Everly Rico, ang katandem ko po ngayong umaga, may ilang punto din ang katanungan. Bombo Ever? Alright, just to follow up po kasi nabanggit po ninyo na kayo po ay nasa Kurdistan Autonomous Region ng Iraq. Meron po bang presensya ng US military base po dyan? At nakakaranas po ba kayo ng pag-atake sa inyong lugar? Lalo na't ang US military base po ang kananiwang target ng Iran. Opo, mayroon po sa Erbil po, may mga military bases po. Kaya po almost every day may mga attacks po dun sa Erbil, capital city ng Kurdistan. Pero dito po sa amin sa Sulaimania, wala po. Good to hear naman po na wala pong nagaganap po na pag-atake dyan, especially sa inyo pong kinaroroonan. Sa ngayon po, nasa Alert Level 3 o Voluntary Repatriation ng Iraq. May impormasyon po ba kayo kung may mga kababayan na po tayong mga Pilipino na lumilikas o humihiling na po ng repatriation? Sa capital city po, sa Erbil, meron po kami mga Filipino communities doon. They are working very hard po para makipag-communicate po throughout all over Kurdistan especially. May mga list na po sila na mga gusto magpa-repatriation po. We're actually based po sa list po ng Filipino community. Recently, I think mga more than 10 ata yung gusto magpa-repat. Pero may mga list po sila na gusto magpa-repat. Kasi level 3 po kasi yung throughout Iraq
and Kurdistan. So they have a voluntary repatriation. So may mga names po silang gusto magparipat na talaga. Ito po sa Kurdistan, so far po, hindi naman talaga very alarming kasi controlled naman talaga nila yung mga usually attacks, especially sa Erbil. Dito po to sa Sulaymaniyah, okay po dito, sobrang okay. Wala po dito mga nangyayaring pag-atake. Alright. Dahil nga po, sobrang tagal na rin po, parang 1 month na po itong nangyayari pong tensyon dyan sa gitnang silangan. Ramdam na rin po ba dyan yung epekto po ng kaguluhan pagdating po sa ekonomiya, lalo na sa presyo po ng langis at mga pangunahing bilihin na which dito sa Pilipinas nararamdaman na rin po? Yes po ma'am, may crisis po kami. Sa gasolina, medyo may price hike sila pero hindi naman masyadong mataas kasi marami naman source dito ng langis sa ngayon. Pero sa pagkain, opo, kasi usually yung beef na binibili namin, frozen, parang last month ata, parang nasa $6 lang yung kilo. Ngayon, nasa $8 na. At saka mga vegetable din po, medyo nagmamahal. Pero hindi naman totally talagang times 2 or parang half the price lang po yung for example, ang gulay is parang 12 peso ang kilo. So parang naging 13 or 14 din siya. Yung bigas po medyo nagmahal din kasi dati ang isang sa 5 kilos ng bigas dito parang nasa $10 lang or $9, ngayon nasa 11 na. Alright. Balik ko po kay Bombo Dennis for additional question. Okay. Ito lamang ipahabol ko bilang panghuling bahagi. Meron din ho ba kayong communication sa ating embahada sakali na mangailangan kayo ng agaran hong tulong kung magtutuloy-tuloy pa itong kaguluhan po dyan sa Middle East? Sa embahada naman po namin, diyan po sila nagpapabaya. Time to time po, nagpo-post po sila ng mga emergency numbers. At saka through Filipino communities, like for example sa Erbil, at saka dito sa Sulaymaniyah, meron po silang mga parang representative, for example sa Erbil, meron silang mga, for example, Filipinos doon na pwede mong tawagan anytime. Then sila yung magre-relay ng message through Philippine Embassy. Dito din po sa Sulaymaniyah, meron din ba kaming contact person in case of emergencies. Sila po yung nag-gather at nagbababa ng mga messages from Philippine Embassy. Pero usually ang Philippine Embassy nagpo-post po talaga time to time ng mga ng mga news and alerts. With that, maraming salamat po at good to hear na maayos naman po ang inyong kalagayan dyan sa Iraq, no? Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Ginoong Raymond Guillo mula ho dyan sa bansang Iraq, ang atin pong Bombo International News correspondent. Tuloy tayo sa mga balita. Samantala, dako po tayo sa mga balita dyan sa lalawigan. Ekonomista pinuna ang hindi magkatugmang pahayag ng national government. Nanawagan rin na linawin ng Pangulo kung ang emergency, kasunod po yan ng deklarasyon ng State of National Energy Emergency sa bansa. Kaugnay yan, may report pa ang Bombo Radio Iloilo. Nanawagan ng isang ekonomista na dapat linawin ng national government kung ano ang tunay na emerhensya sa Pilipinas matapos ang Executive Order No. 110 ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kagabi na nagdedeklara ng State of National Energy Emergency. Sa panayam ng Bombo Radio kay Dr. Winston Conrad Paduhinog, Senior Economist at Fellow ng University of Asia and the Pacific Center for Research on Communication, sinabi niya na may mga hindi tugmang pahayag mula sa gobyerno. Ayon sa Department of Energy, sapat ang supply ng fuel, ngunit kinagabihan ay nagdeklara naman ng emergency. Maging ang Malacanang ay nagsabi na walang oil crisis sa Pilipinas kahit patuloy na tumataas ang presyo ng fuel products dahil sa sigalot sa Middle East. Ngunit taliwas dito, inutusan din ng Pangulo ang pagbuo ng Crisis Committee upang matiyak ang matatag na supply ng langis at maprotektahan ang mga consumer mula sa epekto ng digmaan. Ayon kay Paduhinog, marami ng mga anunsyo ang Pangulo mula pa noong kasagsagan ng flood control scandal issues na nagpapahiwatig kung ano ang kanilang gagawin sa gitna ng kasalukuyang problema.
Ang mahalaga ngayon ayon sa ekonomista ay dapat maging malinaw at mabilis ang pagpapatupad ng mga hakbang katulad ng kung paano ito inanunsyo. What we need to see is that the president or the national government knows what to do. Question is ang execution. Kasi the execution has to be fast, has to be precise, no? As announced. Kung may emergency call siya, then he has to convene that and tell us what's the emergency. Because may mga conflicting information na, we have sufficient energy inventory pala. Patapos may emergency ka. I hope that they know what they're doing. Si Dr. Winston Conrad Paduhinog, Senior Economist at Fellow ng University of Asia and the Pacific Center for Research and Communication. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo Gisa Padios. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, labor group may panawagan para sa 1,200 living wage dahil daw sa epekto ng krisis sa mga manggagawa at mga pamilya nila. Alamin natin yan sa nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Legazpi. Panawagan ng isang labor group ang agarang taas sahod na 1,200 pesos sa buong bansa dahil sa patuloy na epekto ng krisis sa mga manggagawa at pamilyang Pilipino. Ayon kay Kilusang Mayo 1 spokesperson Jerome Adonis sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na matindi ang epekto ng patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo sa bansa. Sinabi pa niya na nararanasan ang krisis sa presyo mula sa bigas, karne, gulay at isda kaya importante na lampagin ang gobyerno sa makatwirang mga kahilingan. Kasabay nito, ikakasa nila ang isang malawakang marcha bilang panawagan na muling irehistro ang living wage sa mga manggagawa sa buong bansa. Kasama rin nila sa ilalim ng all unity workers, mga transport sector, urban poor, mga empleyado sa gobyerno, mga teachers at ang iba't ibang sektor. Pinigyan din rin ni Adonis na hindi nila tinatanggap ang naratibo ng Malacanang na lifestyle change dahil magiging busabos aniya ito sa buhay ng mga manggagawa. Ipapanawagan rin nila ang pagbasura sa oil deregulation law, pagtanggal sa VAT sa produktong petrolyo at ang excise tax sa pagkain, tubig at kuryente para mabawasan kahit kaunti ang bigat na nararanasan ng mga manggagawa ngayon. Dagdag pa niya na patong-patong na pasakit ito para sa mga manggagawa at mga mamamayan, ngunit hindi aniya nakakatulong at selective lamang ang isinasagawang hakbang ng gobyerno. Punto pa ng opisyal na habang nagpapatuloy ang gera sa Middle East, mas maraming mga Pilipino ang magugutom, mapuputulan ng supply ng tubig at kuryente at posibleng magbawas ng empleyado ang mga kumpanya dala ng labis na pagtitipid. Hindi ito panahon ng pagbibingi-bingihan, panahon po ito ng pagkakaisa ng lahat ng mga manggagawa at ordinaryong mamamayan na biktima ng napakasidhing krisis, napakasidhing impact ng pagtaas ng produktong petrolyo hanggang sa pagtataas ng mga pagkain at iba pang mga basic needs natin araw-araw. So, samahan niyo po kami sa pagkilos ng mga kakayanin natin. Kalampagin natin ang gobyerno ni Bongbong Marcos dahil meron siyang tungkulin at pananagutan na gumawa ng decisive na aksyon para maibsan kahit papano ang lumalalang krisis sa ating bayan. Yan ang ulat mula dito sa impilan ng Bombo Radio Legazpi. Ito si Bombo J.M. Cardino and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, mahigit 50,000 balikbayan boxes na stranded sa Cebu Port na ihatid na sa kanilang mga pamilya. Kaugnay niyan, may report pa ang Bombo Radio Cebu. Mahigit 50,000 na balikbayan boxes na ipinadala ng mga overseas Filipino workers sa ibang bansa ang naihatid na sa kanilang mga pamilya matapos maantala ng ilang buwan dahil sa kawalan ng pangangalaga ng mga kumpanya ng box handling sa mga daungan ng bansa, kung saan personal na sinamahan at ipinamahagi ni Kalihim Frederick Go ng Department of Finance ang mga balikbayan boxes sa Cebu Port Authority Sports Facility sa North Reclamation Area ng Cebu City. Inihayag ng Kalihim na agad nilang binigyan ng aksyon ang libu-libong mga balikbayan boxes na na-stranded sa mga daungan. Bukod pa rito,
Magsasampa rin sila ng mga kasong large-scale estafa at cybercrime sa pagkikipagtulungan ng National Bureau of Investigation laban sa mga kumpanya ng box handling na naghihingi ng pera mula sa mga OFW at maaaring ma-blacklist at hindi na makakapag-operate. Tiniyak din ng ahensya na walang sisingilin para sa pangongolekta ng mga kahon at hindi papayagan ng gobyerno na muling malinlang ang mga OFW na nagpapadala ng kanilang mga pinaghihirapan na pera galing sa ibang bansa. Binabalaan din ng publiko na mag-ingat sa mga kahon na inaalok ng sobrang mura dahil sa maaari ito isang modus operandi o panluloko. Kaya naman kaugnay nito, patuloy na nananawagan ng gobyerno sa mga OFW na magpadala lamang sa pamagitan ng mga lehitimong kumpanya ng kargamento upang maiwasan ang paghihirap at posibleng pandaraya. Dahil sa mga panluloko box handling companies, hindi sa makarating sa mga pamilya nila ang mga boxes na iwan to at pabayaan sa ating mga courts. Nung sinabi ni Commissioner Ariel Nepomuceno itong problema sa akin, at sinabi niya ang problema ay kailangan natin ng pondo para ipadala ang mga boxes na to. Over 50,000 boxes sa ating mga kababayan. Sinagot ko na, hindi natin hahayaan na maloko ang ating mga kababayan, siguraduhin ng gobyerno na protektado ang kanilang pinaghirapang padala. Mula rito sa lungsod Luigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, yung pagdedeklara ng State of National Energy Emergency at paglikha raw ng Crisis Committee ay pagpapakita ng mahalagang pagtugon ng pamahalaan ay yan sa panayam ng Bombo Radio Dagupan. Binigyan halaga ni Professor Roland Simbulan, ang chairperson ng Center for People Empowerment in Governance, ang pagdeklara ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng State of National Energy Emergency at pagbuo ng komite bilang pagtugon sa krisis ng bansa. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan sa kanya, hindi dapat ito ikabahala ng mamamayan, bagkus isang magandang bagay na kinikilala na ng pamahalaan ang nararanasang krisis. Aniya, mas mapapabilis pa nito ang pagtugon ng gobyerno at paglabas ng mga kinakailangang resources. Gayunpaman, nakikita ni Simbulan na ang paglikha ng Crisis Committee ay hindi nalalayo sa Independent Commission for Infrastructure o ICI na pansamantala lamang, walang sariling budget at may kakulangan sa tauhan. Mungkahi rin niya na mahalaga ang pagpupulong ng mga bumubuo ng Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC para sa pagpasa ng mga panukalang batas hinggil sa emergency. Dagdag pa ni Simbulan, hindi na dapat pinapatagal pa ng gobyerno ang pagtugon sa krisis dahil inaasahan pa ang pagtagal ng sigalot sa Middle East at mas lalong maaapektuhan ng inflation ang kabuhayan ng mga ordinaryong mamamayan. Crucial ito, importante talaga ito kasi mapapabilis yung pagtugon ng pamahalaan kung merong state of national emergency at hindi at saka syempre dahil lalo na kung ang Pangulo mismo ang nangunguna dito through the cabinet, mas merong resources kasi ang pinakamalaking emergency contingency funds na tinatawag natin pork barrel, yung office of the President. Para sa Bombo Network News mula rito sa siyudad ng Dagupan, Bombo JB Zarcillian nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, ang palitan ng piso kontra sa foreign currency simula sa data nitong nakalipas na araw, bagamat bagyang nakabawi, mga kabombo, nananatili pa rin ho itong matamlay kung ihahambing sa mga nakalipas na linggo. Ang palitan ng piso kontra sa mga dayuhang salapi ay magpapatuloy ang trading mamaya alas 9 ng umaga. Katumbas ho ngayon, ang isang US dollar ay 59 pesos and 95 centavos. Hong Kong dollar, 7 pesos and 69 centavos. Ang Singaporean dollar ay 47 pesos and 30 centavos. At ang Saudi Arabian Rial ay 16 pesos and 5 centavos. Habang ang euro naman ay 70 pesos na ang katumbas. At batayan sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines.
Manatiling updated sa mga kaganapan sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati na sa ibayong dagat. Nariyan din para mapanood at mapakinggan ang mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines. Meron tayong Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa Mindanao Region, nariyan ang ating mga himpilan upang inyo pong masubaybayan ang mga paborito ninyong palatuntunan. Sa Davao Region, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Davao. Doon naman sa bahagi po ng Northern Mindanao, Bombo Radio Cagayan de Oro. Samantala sa Caraga Region, Bombo Radio Butuan. Sa Soc Sargent Region, Bombo Radio Jansan. At sa mga Ilonggo-speaking sa Mindanao, Bombo Radio Coronadal. Diyan din po sa may Mindanao area, maaaring niyo pong tutukan ang Bombo Radio Malaybalay, ang Star FM Zamboanga, Star FM Dipolog at Star FM Cotabato. Mga kabombo Caster Nation, sa gitna pa rin po na nagpapatuloy na kaguluhan sa gitnang silangan, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyon Perata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 2 minutos ang nakaligan sa takna, alas 8 sa aga. Mayong aga sunod sa Bacolod Negros Occidental, gaplag ng palatuntunan ng Bombohan ay big time. Sa karon sa ringan daw sa Miyerkules, Petsa 18, sa bulan sang Marso, tig 2026. May kapadjalagat Bombo Ponce Espino.
Tubtob kita alas 9:30 sa ring aga sa pagadulog sa kapagpatpat sa pinakamadragkuan naton sa ring nga mga balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila ka mga dragkuan naton sa ring nga mga balita sa Batag, Sinampang kag sa artista. Sa ato sa ring nga mga pinangga nga matag paramati, pinakaulihan na nga antad sa temperatura. Dahil karon niya makabaran sabay sa ato sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. Ari kita sa bahin sang 24 to 31 degrees Celsius. Medyo papaang-paang sa gihapon ato sa sitwasyon subong adlaw sang Miyerkules. 3 minutos ang nakaligan sa takna nga alas 8 sa aga. Ano mga labing tulapagdot pila ka badalagkuan ato sa ring mabalita sa Babarita National. Top story of the day. Ang State of National Energy Emergency gindeklarar na sa Pilipinas kagabi. Amo giniblang ginahambal nato no kung hindi kita lukpan, hindi kita magiho. No, kahit kung basihan talang iya makabaran no ang pahayag sa presidente nagligat kami adlaw no sa nagpadulong sa to sa pila ka merkado sa Metro Manila. Ini siya makabaran ang kwan no ang nagsiling ati normal lang kunong sitwasyon. Ginbanatan man sa makabaran ni Kamanggawa Representative Ili San Fernando sa pamahayag nga ti sige nagahambal nga normal ang sitwasyon, abnormal na. Iyan ni Fernando nga kuan statement reiterate lang. Tapos dugangan pa sang aton sa ring Undersecretary nga si Attorney Claire Castro sa Presidential Communications Office nga kuno wala kuno sang crisis. How we define crisis? Crisis no sa common law term nato no. Common term tabi no. Crisis no as in K no as in kangaroo no. Ati kun English ti crisis. How do we define crisis? Kung bastante iya makabanan ang supply no. Kay iti kung basihan naton ang law of supply and demand to. Kung basihan naton ang law of supply and demand sabay sa ato sa ring nga at the same time sa ato sa ring nga makabombo. Ti kung bastante ang supply ta dito, may tendency no nga magbarato ang kwan ang presyo no. Pero kung kulang kita sa supply, dako man ang posibilidad no nga magmahal no sa dire makabanan ang presyo. Kung kulang, pero kung bastante, di ba, barato? Kung kulang ang supply, ti mamahali. Pero ang sitwasyon ari, no? May bastante kita nga supply diri, no? Sang crudo ka gasolina. That would last, no? Until 60 days. Ti 3 weeks pa lang, no? Nga nagluntad ang ginaway dito sa bahin sang Middle East, no? So, way pa nag-ano-ano. Ang aton sa diri makabanan nga supply. So, how come nga bastante kita sa supply, ang presyo, no, nagpanglakaat? Amo ginahambal tato nga abnormal ang sitwasyon. Hindi niya normal. Ang pamangkot tapagid, sino ang nagapamintaha diri, no? Sino ang bintahoso diri, no? Tiway liwan? Ang mabintahoso kundi ang mga key players no sang petroleum products. Ang ginatawag naton nga big three, ang Shell, ang Caltex kag ang Petron. Numero 1 kabintahoso no. Tipin sa ranyo bastante kita supply. Why pa kita ginasula kulang sa supply di nagpatuman na kita sa perte ka mahal nga presyo. Ti ano nga sundan naton ang main plots of Singapore no. So mo na makalilibog karon ado to kung sinong kuan gisina no maka istorya no sang kabugusan sila makabaga pagpatag dere no aso sa bastante to supply di nga nagtalaas ang presyo. Kag hindi taman ma-justify and consider as unjustifiable sa gihapon no hindi masabat nga pamangkot nga ti kung may away to sa Middle East kung nagkinagamo dito iya makabanan ang Iran kag Israel, Iran kag ang o kon ang Israel kag Amerika nagupod nga bombarderyohon ang Iran, no? Ti epekto dayon in a split of a day or in how many hours nga masaka dayon ang presyo sa produktong petrolyo.
That's the question. So, ti kahapon, no, sa bahin sang siring ginparigayon, no, sa rin makabaran nga hearing sa ad hoc committee sa Senado, sa Pungsod Pilipinas daw nang intensyon ini kahapon. Matapos si nag-alboroto, si Senator Loren Legarda, no, angot sa siring ti pamahig kag ang paglantaw nila kung ari kita sa krisis, subong kung wala. Kaya pamagutom yung presidente, yan, normal ko mo. Pamagutom mo yung undersecretary sa PCO, why crisis mo? Dugang pagidinit ulo ni Kwan, ni Senator Loren Legarda, sang wala niya makita si Secretary Sharon Garin. Dahil bilang ginambal ko bilang Secretary sang DOE nga, ang obra level permit, matsaga ko doon, yambe la permit kag Kwan, no? Do kaluluoy la permit, sura yan ni Sharon Garin, ang Secretary sa Department of Energy. Yan din si Secretary nyo. No, abi ko na kung ginadalian tan eh. Tinga why di siya? Nano siya? Busy sa politika? Iti nagdukoy-dukoy man ang isa pagadto to sa ad hoc committee hearing sa Senado kahapon, no? Kag ti nagrason ti balo ka may meeting pa sa Malacanang, ti medyo na delayed ako. Ti nadakpa naman sa Senator Marcolita kahapon. Pisa-pisas mangko ti babati tanan karon. Sa didiri makabaran kay ti iniblang pamangkot nga tinga ang kinanglanon tagid ya magkuha sa supply dito ya sa no sa bahin sang area sa Middle East, no? Nga pwede man lang kitagi kuha sang supply diri sa Singapore, Asia man Japon, tinga sa Middle East gid. Anong sa likod sinada? Di ba? No? Nga dito gid sa Persian Gulf nga maglabay kita to sa sa bahin sang Strait of Hormuz, no? Di karon komplikado to kay kadelikado ginaharangan sang Iran. Tinga dito gid daw kay pwede man nagtakakuha magani sa ibang pungsod. Di ba pungsod subong naginegosar na sa Japan, sa China, no? Sa kundi pag malugar, pero tinga awan niyo makita ang Singapore nga ari digring barato. Ang sa bahin sang Singapore kay may refinery ang Singapore. May dalalagko nga matangke ang Singapore nga makabaran for their oil nga pwede nilang mabaligya. Hindi man na pwedeng nila pagbaligya kay kinanglanon ina, no? Ano display na nila da? Pwede kita kabakal gali kuno dito. No, sa Singapore kag lapit la sa Asia lang. No need sa Middle East. Di ba? Kay may refinery na sila to ang China, may refinery man, and mostly sa gina-consume ta subong for sa supply nga for 60 days, sa China inahalin, no? Nga mga crude oil na, no? Or mga gasolina kag crudo kay may refinery man ang China mo. Gabakal mi sa raw material, no? Nga crude oil tapos may refine nila kag ginabaligya man. Pero mas barato pa yung Singapore. Isa sa unta na Croplastar. Sa didi makabanan sa ato sa ring pagpalagan samtang ti may bisita man naton. Mr. Winnie Sancho, ang aton sa didi makabanan nga Secretary General sa Alliance of Workers Association o Konsang gawa. Anong epekto sa deklarasyon sang sang National Energy Emergency diri sa aton sa Pilipinas sa part sa labor sector. 11 minutos sa kaligid sa takna alas 8 sa aga diri sa aton sa ring pagpalagad Vice President Sara Duterte Carpio hindi pagtambong sa bahin sang first nga hearing, no, sa impeachment case nga trial, mini trial sa House Committee on Justice subong adlaw petsa 25 sa bulan sa Marso. Di ano man ang epekto sinehan, no, sa sining dalagan sa impeachment, no, sa against sa Vice Presidente kay ti sa pamatyagan ko to, no, no, kalkulado na sang kampo sa Vice Presidente nga bisan magtambong pa sa no, sa hearing iya makabanan sang no, sang House Committee on Justice, impeach man na Japon pagabot sa plenary. Expected ko na, no, tiligad na sabat ko naman na, no, sa inyo inang mga ginahaboy ng akusasyon against sa akon, no? Those are mere allegations, no? Hindi makamo magpamati. Tigwa ta sulit-sulit. So, ti amo na bla? Kung desidido kita kag kampante kita damo kita abi no, ng ebidensya against sa Vice Presidente, no? Plastar ta no? Hindi nga ti ang guaya subong nga may pa ya kita mo, no? Fishing expedition pa ya sang sang
mga ebidensya, no? Fishing expedition pa. Sa Didri Makabanan, sa mga ebidensya. Agin sa Vice Presidente, di ba man na Japon pa doon nga, impeach kina sa Japon, dira sa bahin sa House of Representatives. Abot sa Senado, ti mo na masadya, ti ang bloodbath. Amo nang bantayan naman naton, no? Sa bahin sa impeachment, no? Dapat ikuha naton, dira is proof of evidence, nga ginatawag. And not, ang ato nabi, ang obserbasyon tabi na is purely assumption na gid no, gaaligar bala, no, amo nang budlay, no, kay ti para lang sa tutuyo nga gubon, no, kay ti nagdeclare na bilang panlagan bilang presidente, to gubon ta kay headlock sila, aminado man na sila sa day Joel Chua, no, sa day Terry Ridon, no, aminado man na sila nga kung hindi mapunggan ang pagpatalagan sa vice presidente sa pagka-presidente sa 2028, kag kung magdaog, kung magdaog, no? Ti laban-laban sila gid ang lagson man. Ti amo na kuno. Ti nga binita pag aligwato ng pinsar tabi balon nga ti kay ti malagasyon man ina, no? Kada way magkamaturan kag na-clarify naman na sa COA, masagi pa to yang tsimpo, nga pangatuban ka subong krisis sa energy, no? Sa oil. No, tapos inyo ya bas busy pak mo sa impeachment yo. Irason lang gati duty bound ina. Amo na obligasyon, amo na ang duty. Hindi man pwedeng pabayaan ina. Pero I mean bala ka pwede man na gani lang anay, no? Ma set aside, no? Kag ti balik lang ta ko magtawhay na ti ano gay dali nyo haw, no? Nga ti para nga mapahalin na dayon sa pwesto ang vice presidente. Muna nga way gamuha ng Pilipinas kay ginaunan ng interes politika sa pag-cater sang pagsolbar sa mga problema at responsod. Sige, samtang duga pa naton sila nga mabalita, no, kung may informasyon sa Didri Makabanan, no, dari sa mga balita sa Luwasang Post at siyempre, no, sa Gapon, no, linaway kay maisip tayo hasta 5 days until Saturday, no, sa ginatag pagid nga dugang plaso diri sang presidente sa Amerika, US President Donald Trump, no, sa bahin niya makabaran sang Iran. No, kung hindi pagi kamo iya mag baton sa mga negosasyon ti ambot sa inyo da. No, kaya mo na nagurong katapusan nyo da Di maluoy man siling ko gani ang mas makaluluoy sa nidi ang mangin collateral damage so kung maulamid lang way labot. We are referring to civilians, no, nga to dito sa Iran tinga puyo, no, mga Iranians. Kag at the same time, no, may mga Filipino OFWs makita dito, nga dakong posibilidad nga ini ang maapektuhan. Sa mga balita lokal, diri sa ato sa ring pagpalaganti may ari kita dire karon interviewon to no, nga isa sa mga nangin top notcher, no, sa Pasinawan, grabe ba duha gid ka mga kwan? Duha gid to ka mga board exam ang iya sa na kwan ano na pasaran. Graduate from TUP Visayas, top notcher sa duha ka board exam, grabe nga achievement niya to, no. To anong isiin ito amo nang imo nga kurso? Umukim, ang ICE amo nang imo kurso? ICE? Hindi. ICT? Okay. IT? Ang ECT, ano na, lain man na, no? Electronics, Communication Technology na. Okay. Sige, duwagi do. Top notcher to. Sige lang, Katuwa tara karon din sa ato sa Riga Pagparagad. Kag, syempre, no, ang report makaroon de Bombo Denver Quijano, ni may kang tanan sa preparasyon sa ato sa ring mga kapulisan sa nagilapit yang Semana Santa. Ang uplan Semana Santa sa aton sa ring mga kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ay bulon sa aton sa ring pagpalagan. Kag of course, no, sa part pa sabay sa Philippine Coast Guard ang mapagpanghanda Manila sa sining nagahilapit nga Semana Santa. Ang closing sang aton nga mga public schools diri sabay bahin sa area sang sabay sa area sang Bungsod Pilipinas pero con Negros Island region ang paghambalan sa Didri Makabanan ti istoryahan tani karon. Kay subong ti may mabalik pag pero daw kuanagid, no, hindi magid tantok sa do
kay busy na or tapos na mga exams or iba ongoing pa mga exams subong before sa closing the end of March 31. Kay sa academic year 2025 to 2026 school year, since June dapat matapos, no? Kaya nagbalik na kita sa normal June, dapat matapos na ini ang tanan nga mag-graduation rights, no? Ang klase pagid until March 31. Amo ina sa diri makabanan, no? Ang pagsunod sa DepEd para liwat naman kita, balik na kita sa normal June. First week sang June ang klase 2026 to 2027 naman niya nga school year. 18 minutos sa kaligan sa takla alas 8 sa aga. At ba sa ato sa riga pagpalagay. Sorry hanta ang ining sabahin sang gitawag ang makabaran nga declaration, no? Sang energy emergency, no? Mismo nga ato presidente si President Bongbong Marcos Jr. ang formal nga nagdeklarar sang State of National Energy Emergency agud maproteksyonan ang pungsod batok sa epekto sa nagalala nga tensyon sa bahin sang Middle East. Santo sa kabugusan ng Executive Order number 110 nga ginpagwa subong or kahapon petsa 24 sa bulan sa Marso tinutuyo sang ining tikang nga gilayon nga masabat ang problema sa supply sang enerhiya sa pungsod, no? Matapos nga ginatag sa Department of Energy ang critical sa nga sitwasyon. No? Pero pambalon mo sila normal, pambalon mo la krisis. Sa dira pa lang nga daan nga mga bagay daw. Duda na taway na hiluno, no? Way isa ka tuog, sakto magito guro si Kwano, si Senator Amy Marcos, no? Sa di makabanan, no? Nga nagapahayag nga way kamuda group chat. Okay, sa mga deklarasyon pala kapag isa sa statement yun, hindi namin sendihan. Santo sa DOE, ang pagsara sa Strait of Hormuz, ang buman ang giyara sa tunga sa Estados Unidos sa Israel kag Iran, ang nagtugas sa tuman kadako nga halit sa global oil shipments. Bangod nga ang Pilipinas sa isa ka net importer sa petroleum products ginako sa gobyerno nga vulnerable ang pungsod sa golpeada nga pagsaka sa presyo sang langis kag pagka-delay sang supply chains. Agod nga mabuhinan epekto sa ni sa publiko kag sa ekonomiya. Di ginmando sang presidente ang lapnagon nga pagpatuman sa Unified Package for Livelihood, Industry, Food and Transport o kon uplift nga ginatawag. Ide pagkaserbe nga opisyal nga whole of government response framework agod nga masiguro ang padayon nga lakat sa pagnegosyo kapag hatag sang sang kumbaga siyempre do to ni, no? Makontrol bisa pa paano, no? Ang sitwasyon, no? Mapakalma, ilabi na sa mga sektor nga pinaka-apektado. Pila ka adlaw, no, ang nagliligad pila ka semana, no, ang nagligad nga ginapahayag nga ng alarming ang pagsaka, no, sang presyo sa produktong petrolyo, no. Tingaan ang alarming ini kay ibutang nyo latawon tablang ratio, no. Ang isa ka litro, no, nagabili na, subong as of this time, 120, iban 126, 123, no, sa crudo, sa diesel. Samtang gasolina, tara sa 96, 94 pesos kada litro. No? Nga ang mabatsagan naton ang krisis, no, sa dito sa presyo. No? It's because, nga, ang isa litro, gamay-gamay lang na iyang bagay. Gamay-gamay lang na iyang nga kantidad, no? Pero ang presyo niya taman ka mahal, i-compare mo sa iban abiti gapakal gani ta mga kinanglanon ta mas apaw pasyen, no? Pero balati ini sa litro pila lang ka kilometer sa madalaganan sina, no? Ang average sa diesel mga 6 to 8 kilometers. 1 liter ay equivalent to 6 to 8 kilometers, samtang sa gasolina naman, no, ang 1 liter is equivalent to sa mga auto mo na labanda mo, no? Mga sedan, yung mga auto. So, ara sa 10 to 12 kilometers, no, per liter. No? Gamay-gamay, no? Dasig, and then subong, no? Paubos sa litro, another sa litro naman, no? So, gamay-gamay katama gid ang value say kaysa isa mo klibo, no? Ini gani makalabot sa pulo ka litro. Ang imo nga
matughong, no? So that's why nga mabatsagan tagid subong, no, ang ining krisis sa presyo. Tiway na niya, hindi na niya mag-mari diri. Sa dito makabanan ang ining ginatawag abing law of supply and demand, di na niya mag-connect na diya. Why na di effect? No, ang ginatawag na law of supply and demand, kaya sa tuod na bastante beta supply di, no? Kay siling gani, diri iya makabanan, according sa report sa Department of Energy, kung supply, kung supplying, no, sang petroleum products ang paghambalan, tiyareho, ang aton nga sumasuma, no, diri nagapakita, no, nga ang gasolina, kaysa nagapamangkot sa sanong supply ta pa diri, no, how long it will last, no. So ang gasoline, magalawig pa to ang aton supply by 53 days, sobra, mga almost 53 days. Ti mga duha pa nakbulaw, lapit-lapit, 2 bulan, no? Tiyo, April, May, ti paabot May, when ta tapos May, when ta supply sang gasolina di, diesel, 45 days, no? So, ti mga draman sa May, or April 15, why na ta diesel dito? No, kerosene, ti damo-damo ang kerosene niya, kada wala ka man gagamit sang kerosene, no? Mga 97 days pa, almost 3 months, sobra, no? Ang jet fuel, di mga 38 days, no? So 97 days ang kerosene, ang jet fuel 38 days, ang fuel oil 61 days pa, no? Ang ato supply nga maubos at is maubos ka. Ang LPG mga 22 days. LPG dali na lang, no? Dugay-dugay way na supply sang liquefied petroleum gas, no? Diri sa aton sabay niya makabanan sang sang pungsod Pilipinas, no? Ti ano karon ang aton nga pwede nga mahimo, no? Kay may declaration na kita, no, sang state of energy emergency, no? I think ang government, no, maka-decide sa nila makabaran nga mangita, no, sang pwede mabaklan nga lapit-lapit, no? Sang mga finished product na like sang diesel, gasolina, kerosene, no, kag subong man sa bahinsang LPG, no. So bangod sa sining executive order, by all means, no, tanan pwede ginaton mahimo diri so that nga masolusyonan. So unahon tagiguro solusyon ang presyo, paglakaak sa presyo sang mga produktong petrolyo. Ibro bastante pa kita supply din, next na ang pag-angkat gid o pagbakal naton di what, no, sang bulk nga supply. According sa Department of Energy o kung sa DOE, no, pwede kita igali makabakal sang mga supply sang petroleum products, no? Diri sa may bahin sang area sang kay according diri, no, sa kay Secretary Sharon Garin, makabakal diri gobyerno paagi sa Philippine National Oil Company o PNOC sa 1 milyon ka bariles, no, 1 million barrels, no, sang diesel nga nagbalor sa 10 billion pesos. Kay ti ang samit nga kadamuon do isa lang na kasibana kunong konsumo pungsod, grabe, no. Ti may 400,000 ka barrels kita subong nga na-secure sang PNOC samtang ginauman naman dugang 140,000 barrels, no, antes matapos ang bulan, no, sa diri makabanan sang Marso. Kay kuwaon diri supply sa nangkilanaan nga pungsod kanarkip na diri, no, gikan diri makabalan sa bahinsang Southeast Asia. Di mayo man na, no? At least makita naton blang nga mati may nagagiho, no, sa part sa ato sa nga gobyerno kag ti be careful gi kita mabalbalda nga normal ang sitwasyon, hindi ni normal, no? Kay nagapanglakaak sa diri makabalan presyo sang produktong petrolyo, no? So isa pa gid sa mga ng taon naton diri makabanan ti sa sining sitwasyon, no, mas buinas di subong ito atong mga nangawat to atong mga pagdeliveran malita to, no, gapay-ipoy na lang ang subong, no. Ti ang gobyerno, mga opisyales sa gobyerno mambal man na nga ti why crisis, why sang problema, everything is normal. Tini magnormal kay tanan niya gihon nyo da, no, pati mga pagkaon ni guro kung kaon sa guan nyo charge pa sa gobyerno. Ang tugong sa salakyan nyo guro
No, gobyerno pa ya ang gasto. Ti paano kung magpabatya nga wala krisis? Ha? Kay tanan ginaperting pag sagod sa inyo sang gobyerno, tanan ara sa gobyerno kwaon. Tinig mo na kabatyag ya. No? Kung wala ka mo sang personal nga kwarta, nga ginakuot sa inyo tagsa ka mabulsa. Oh, di ba? Hindi ka kabatyag. Oh. So ang mga ultimo nga mga remedyo general amo ni subong ang mabutang sa ni makabanan sa alang-alang sini nga sitwasyon. Kay ti kada mere minutos to no inuras gakuot kwartas bulsa ta mo. Bakal ta dulce pagkaon, no? Bakal ta ilimnon nga tubig, soft drinks, no? Bakal ta maggrocery ta, no? Tugong mata sang gasolina, krudo sa sasakyan ta. Sa bulsa ta na ihalin, no? Ti ang tawhay kay ti kun hindi ya maghalin sa bulsa, amo na mambal naton nga kwani, no? Nga hindi ya kabatsag sang krisis subong, no? So, din ang mas madamo nga mapektuhan. No? Iniblang mga kulturan naton nga nagaobra sa bisa nagaobra empleyado o timo lang empleyado sa gobyerno mapektuhan man. No? Pero mga politiko lang gid guro to ang hindi kabatsag subong sang krisis. Politiko lang gid. Ang hindi makabatsag no sang krisis, di ba? So, amo na ang sitwasyon naton di subong. Para sa ato sa nga makabombo. So, pwede ka, tawag sa ini, budlay na karon, no? Ang ining aton nga, sitwasyon. No, kung mano na lang kita diri in the next week naman, balantayan naman, kay ti subong, ninit na mabaklanay ang income sang ato may negosyante. Tanan nga size sa negosyante, gabaligya prutas, gabaligya utan, gabaligya bugas siguro ti bisan mahal-mahal baklom na Japon but ang utan mahal man ti instead nga nami kung tani ang kuan man sina ang benepisyo ta makuha sa utan pero kung isa daw pilitan nang tayo ta magbakal utan abre na ta dilata daw papos pa ni ka na magluto ni ka na makunano papanakot da no hindi ka na magkadto sa merkado magasto plite para magbakal sa utan sa merkado. Wa kalas balay mo magatos sanggi mo, kung may malapit sanggi mo na bakal dilata mo na pwede man permi nga mo na kay malain man. Di ba? So, amo ni karon ang pila ka mga problema nga posible no nga aton sa diri makabanan nga ato bangon or ginaatubang tanagid no subong no. So to tell you nga ti ari kita sa krisis sang presyo no hindi sa supply but sa presyo no bastante peta sa supply pero ang presyo nagapanglakaak ti way na nagasapak no so I don't know kung ano pa ginamatikang diri sa ato national government anyway ti inform ta man na no ato sa publiko so that nga mangin magita no well versed man kita no sa mga nagakalanhabo kay hindi pwede nga hindi ka mangin get involved sa diri sa muna nga sitwasyon. Tanan kita, no, involvado diri kag tanan magita, no dako posibilidad nga apektado. Kita itabito sa Winnie Sancho, no, sabay sa ato sa nga makutan isa sa mga Secretary General sa Alliance of Workers Association o kung sang gawa, no, kay ti sa party sang sektor sa mugon, no, kita man diri ang numero 1, ang apektado kay kung hindi tayo magtrabaho, no, sa matag adlaw sa tanan di kung pwede mo lang ta makakaon ta bugas ang balas no pwede mo lang makakaon ta balas kang mabuhi ta kung magkaon balas di why not pwede no dapat kanon ta gidya kanon no bugas no may sudan muna na no makakaon kita 3 ka beses sa isa kadlaw okay na para sa aton di ba no so no question para sa aton sa nga makauta at the same time no sa aton sa nga makabombo 32 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 8 sa agad sa aton sa nga pagpalagan adyo man sabay sa aton sa nga palatundon sige no so sa deklarasyon sang national emergency national energy emergency ano ang benepisyo sini
nga pwede yang ma-enjoy, no? Sang aton siri nga mga sektor sa tagpangabudlay. Tiyo, hinay-hinay gani, suspension sang tax gani, ginhulat ta pa'y magtimbuok sa sobra 130, base mag 150 pa ni sa masunod nga semana, ti manon na lang tani, no? Utang lang taguro to motor kag magsakay sa motor kini pa. Di ba? More ba bicycle balik tas bike ka. Pangbutangan ta tong mga grasa to kag safety tong kadina sa bike ta to. Kay gamiton ta pagadtos trabaho ta, no? Kay kamahal mo, no? So ay pagid until now dihom dahom meaning suspension sang kwan sang excise tax sa fuel. Wala pagid. Di ambot, no? Kusano pa ini patuman. Kaya ara naman napasar naman na, no, sa Senado, no, napasar naman. Sa di na makabayan sabay sang House of Representatives. Di ano pa ang ginahulat nato. Sige, nabalikan tala na to karon dugay-dugay Sir Winnie basi na lang alag sa signal. 33 minutos sa nakaligid sa Tacna Rizal Saga. Ari ho pabati tanay no? Kahapon no ang pag-albruto ni Senator Loren Legarda, liog lang ko dato. Parte sa sining ti ginapadalian bla, no? Ang pagpapasar sang sining Senate bill, no, para sa suspension sa excise tax sang fuel. Ti sunod man dira, no, ining ad hoc committee hearing kapon, no, dira sa Senado sang Pungsod Pilipinas, no, Chair by Senator Sherwin Gatchalian. Do nag-init ang ulo ni Senator Loren Legarda kay wa niya pagid nakita si Department of Energy Secretary Sharon Garin. Do na puno na gid sila no, kay sa sining response ato sa gobyerno Hindi sila yung magkuhan mo, hindi sila yung declare nga may crisis na kita mo. May crisis na tayo na sa presyo sa petroleum products, di mo. Hindi sila yung mag-declare, adlock sila para balik sa koyanan nila. Hindi man, tiyanon mo na kay, nga, hungod ta na ngaging gusto ta na, no, ka magkinagamo dito sa bayan sa Middle East, no, aging gusto ta na nga takihon sang Amerika kag sang Israel ang Iran. Nagkakatabo lang na iya, no? Nga hindi naton makontrolar. No, ang ina nga mga circumstansya, no, kapag tilaw, no, sa ato sa nga pagpangbuhi. Tiyarewa, pamatian ta ang siyempre daw emotional, akig hindi man emotional niya nga pangakig, no, ni Senator Loren Legarda kahapon, no, sa ad hoc committee hearing sa Senado sang Pungsod Pilipinas. Natin sa 110 million Filipinos, DOE, Secretary, the worst case is the country will run dry. Pakipaliwanag po ang tagtuyot sa sambayan ng Pilipino para po kami maintindihan namin ang paghahandang dapat gawin. Kung ganyan po ang sinasabi ng Department of Energy, hindi pa ba yan krisis? Ayaw pa ba talagang yugyugin ang mga utak ng mga tao sa gobyerno para tanggapin na tayo'y nasa isang krisis? At sinasabi na that we will run dry. Pakipaliwanag po para maintindihan, mapondohan, nandiyan ang chair ng finance, para ang ibang ahensya ng gobyerno ay maghanda pa at masyado pang gipitin ang belt tightening sa paghahanda. We want to understand. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, the running dry means we run out of fuel and of gasoline and Yes, diesel. yes, obviously. Yes. Teka po. English po yung sinabi nyo, sinalita nyo yon translated sa Filipino. Maaari sigurong karaya kung gusto nyo. Ibig ko sabihin paliwanag, hindi po translation. What I mean, what I want the DOE to say is the implications. What does running dry mean in terms of the farmer and the fisher folk and the jeepney driver and all of those in the lower income and middle income, all of us? What are the implications insofar as agriculture, insofar as transport sector, nandiyan ang DOTR, insofar as what are your action plans? Because you said it, not us. The country will run dry. Kung tayo'y mauubusan na ng langis na nagpapatakbo ng ating ekonomiya,
Gusto namin marinig ni Chair kanina pang alas 9. Anong action plan na hindi motherhood statement? Thank you, Chair. Secretary Piring. Mr. Chair, I can only speak for DOE that what the impact on the industries would be with the other agencies. And sa atin po, our impact would be the fuel side on the gas stations and which affects the transport, and then on the power side. The power side, fortunately, we are only using diesel at 3%. In our energy mix. So, ang most affected dyan would be Napocor, Mr. Chair, the islands. No? So that's why our chair, our president has been hard at work in coming up with alternatives in case different scenarios. On the fuel side, we are currently the effect would be transportation cannot run. We are doing different scenarios to do avoiding that, working with DFA, working with the different governments, different countries, different oil companies. Sabihin natin, sa 110 million Filipinos, Alright, no? Sige to, okay na? Secretary, Balik the na. word... No, sige. No, so sa ito sa rin ba ko tama ang kabayan sang pamangkot man ni Senator Lori Legarda sa Secretary no sang Department of Energy. Ang mga garindo ginalagas gid sang mga kapalpakan no. Halin to sa ding baksa tapos subong naman no, ari naman sa oil naman no. Kaya ang pero hindi niya mag-utod si Congresswoman Janet Garin, no, tapik lang na yan, asawa na yan ni Kwan, ni Mayor Richard Garin sang San Joaquin, no, ang iya na iya nga bana, gali amen, no, nga si Mayor Richard, amanong utod yan ni Sharon. Si Mayor Richard nga bana ni Congressman Janet Garin, kay si Sharon Garin mag-utod na yan. Una, no, so, daw ginalagas kin sila sang Kwan, no, sang mga kapalpakan, no. So, why man nagpauliso, nadakpan man ni Senator Marcolets, no, si DOI Secretary Sharon Garin, no? So, siya man ni nagpisa-pisa pamangkot, ang punto to yan ni Senator Marcoleta, no? Nga ang kinanglanon tagid diya magbakal bisang oil to sa Middle East tao, no? Hindi pwede sa Singapore. Kay example ni Singapore mo, may mga suma pa to siya nga gin-presentar based sa iyang research nga mas dako ang masave ta, no? Kaya ang Singapore may duha ka matangke, no, nga refinery tank, no, nga pila ka millions of liters na or barrels na gid gani mo, no? Ang konsiderada kag ang presyo per barrel, no, medyo bulo barato, no, compare mo, no, kay kun didto la ta magsalig abi sa Middle East, no, kwa sang supply gari laylag ta didto kung may makinagamo once nga ang Strait of Hormuz to ginabalabagan sang Iran, no, para ni makalabay itong mga tangke 1/5 no sang supply o mga 20% ina, no, kay equivalent supply sa bilog kalibutan, no, kalakip na dang sa Asia, no. So medyo komplekto pa to subong kinagamo pa to, no, kay ila pa na iya makabanan, no, nga kuan no, control dito ang Strait of Hormuz. Nga dira nagalalabay ang mga tangke nga may karga nga mga crude oil. Niya nga at diri hindi kita pwede dihaw, no? Oh. Subong na pinsaran sa gobyerno nga mabakal to supply sa China. Oh. Ang sabat naton ganda ginakontrat ang China. Di na tong mga senador nga naga-siling sa China to. Layas! Dumduman niya to. Sino to nga senador? No, si Mr. Ben Dalo. Senator Erwin Tulfo. No, bala niya tong no, ng representative sang China diri abi, no. Ano ganing panawag sa nga posisyon niya to? Ambassador, no, sang China. No, kasi Likwan. No, kasi layas. Oh. Tidi na to daw sa gahod subong anong imo take ni Senator Erwin Tulfo? No? Ti subong gobyerno, mabakal to sang crudo sa China. Oh, puslan tamagling China, no? Tinga ginakontrat ang China. Pamangkot ba si ibalik blas ang China blas Pilipinas,
Ti ginakuha nyo kami to, declare nyo kami to nga persona non grata, no? Kondenar nyo tong mga statement namon. Sa galing kay China, hindi magpugong babay mo, no? Mga ambasador. So, subong sa China, mata madalagan. Di mano tabi, why ta choice? Kay why mata di oil, why mata di manufacture sang oil? Kasalig mo yung tabakal, no? Sa world market. Giplastar ni sa Rodante Marcoleta ang ining may isyo. Pamatian tabla to, no? Naman dira ang kabayo sa paig ni sa Rodante Marcoleta sa pagpamangkot niya sa Department of Energy Secretary Sharon Garin. Mr. Chair, the upward push is because of the cost, the price of fuel, Mr. Chair, and because there's a increase in price of fuel, and then there's uncertainty in the infrastructure of the oil industry internationally. Yung logistics tumaas, tapos yung insurance tumaas na rin kasi natatakot na rin silang magpagamit ng vessel nila or crossing that traversing, no? So tumaas lahat. That's a component, all the logistics, insurance, mga lahat po, Mr. Chair. Did the government initiate an inquiry, for example, from the oil players, kung yung 120% is reasonable? Mr. Chair, we have talked to the oil companies and we constantly monitor their prices and also the international prices and also all the trend on the logistics and insurance. Tumataas talaga and it within range naman yung increase ng pump prices natin, Mr. Chair. Mr. Chair, ang ibig ko sabihin, nung sinabi po nila na talagang ganito ang itataas, 120%, did we take their statement as gospel truth right away? Mr. Chair, how it is it's a deregulated industry. So ang monitoring ng DOE lang yung ginagawa niya on checking what their prices as. Yes, sir. It is within the range na kinakalculate ng DOE, Mr. Chair. Mr. Chair, kasi po, ang alam ko, ang pinakamalaking refineries sa buong mundo, yung Rotterdam refineries. At meron po yan mga tangke na nakabalagbag sa Singapore. Marami po yan. Pati Petronas po, the second largest in the world, may mga tangke po siya sa Singapore. Nag-check po kasi ako, Mr. Chair. Halimbawa po, yung sa Rotterdam refinery, kung halimbawa FOB price po, $570 per metric ton. Ang isang metric ton po is 1,180 liters. So kinuwento ko po yon, kasama na po yung itinatawag silang MAPS, yung means of Platts Singapore, which is $1.71. Yung 15 po, ito yung transport, ano? I-multiply natin ng 60 pesos, ito po yung peso to US, $1 at dinivide ko ng 1,180 para po makuha natin yung landed cost. Alam po niyo, it's only $29 at 29 pesos 83 centavos. At number 20. Kapag sinama po natin, kahit hindi natin alisin ang excise, VAT, may importation, distribution, storage, broker fees, SGS survey, 2% CME, ito po yung coconut methyl, at saka VAT differential, which is actually 15 pesos and 51 cents. 45 pesos lang po yun eh. So, ang sinasabi ko po, Mr. Chair, bakit hindi po tayo, kasi po narinig ko, sinasabi nyo kanina, nakipag-usap kayo sa South Korea, nakipag-usap kayo sa China, nakipag-usap kayo sa Japan. Bakit hindi po ang gawin ng PNOC, direkta po tayong pumunta, magitan ng vessel natin, magpakarga tayo sa Singapore. O hindi po dadaan nyo ng Strait of Hormuz. Mr. Chair, yun po yung ginagawa ng PNOC. We are actually directly contacting possible suppliers in the US, South America, and North America. Lahat po, in-explore naman yan eh. But
on average talaga na ang gusto namin mag-diversify para hindi lang galing dito sa Middle East yung source natin, ano. Pero ang isang issue din na why there's a limitation on the US source or on the other side, medyo 30-45 days kasi yung delivery. So may mga logistical but based on what are the offers to us, kasi fina-farm out yun yung offer ng PNOC, ang mga presyo, Mr. Chair, abot ng mga $200 per barrel. Madam, sinasabi ko po, ay yung mga tangke na nandun sa Singapore. Dalawang malalaking refinery sa mundo, Rotterdam Refinery at saka yung Petronas ng Malaysia. Pareho po silang may tangke. Kapag ka po ang pinag-usapan natin, yung Petronas Malaysia Refinery, yun po CIF, hindi POB. Kaya $640 per metric ton. Alam po niyo yung kwenta ko ron, 32 pesos and 63 centavos. Isama natin po yung additional cost. Wag na po nating ialisin ang excise, VAT, and so on and so forth. 15.51, ang magiging presyo, mahal lang ng konti, 48 pesos per liter. Bakit po sinasabi natin, kinakausap natin ng Amerika o sa Caribbean, kung ano man yung gusto nyo kausapin, South Korea, or ang sinasabi ko po, nasa Singapore po yung mga tangke. Pwede po nating i-dispatch ang diesel natin, diesel tank transaction lang po pinag-uusapan natin eh. Nakapagtanong po ako sa kaibigan sa mga industry sa Singapore, kaya ko po nakuha itong ganitong mga data. Kaya po tinatanong ko sa inyo, paano po nangyari? Ang sabi ng Pangulo 2 weeks ago, meron po tayong about 50 to 60 days. 2 weeks lang po nangyari. Meron po tayong stock. Bakit sumipa po ng 120%? Yun po yung tinatanong ko. Nag-react po lahat ang ating mga sektor, agriculture, transport, lahat na po. Kaya nga po yung 230 billion na sinasabi ng ng DBM, na gano'n na eh. Ang tinatanong ko lang po, bakit po tayo napunta sa 120% kagad? Bakit naging 110 o 120 pesos ang average po ng liter ng diesel? At yung po naman gasolina, 62%. Bakit hindi po natin tinanong man lang, bakit po nagkaganon? Akala ko po ba tinitingnan natin? Ano po ba yung explanation dito? Mr. Chair, ang presyo talaga ng international nag-increase eh. And we will check the vessels na mini-mention ni Senator Marcoleta. But based on sa mga information na nakuha namin sa mga nag-o-offer sa PNOC and also from our oil companies, may malaking increase talaga both on diesel and gasoline at 101%. Tama ba ito? Ang increase niya for the past 3 weeks, 101% and 182% for diesel. But we'll check for the other sources, Mr. Chair, kung baka iba yung arrangements nila, Mr. Chair. Sir, hindi ko po alam kung saan nila kinukuha yung gasolina. Sige, no? Ito hindi man directly masabat, no, ni Secretary Sharon Garin. Nung pamangkot nga, ang nagampak up to 120 pesos per liter, no? Presyo sang produkto petrol like sang diesel. Hindi mo na, no? Dakong papel sa mga sekretary na to, tigkumta ko na mo ni, ay tamang ginapangyo, batati kay na-experience na naton, doon tagid ma-compare nga ti, doon medyo gil-ilgid. No? Ang mga tigikom sinaton in terms sang pagsabat, no? Sa mga palamukotano na, no? As to sa kung paano nila ma-describe. Tao to isa ka kwan, hindi tag sa individual, mangkot mo tingagi daw nga old stock man na ding gida gamit so mga timbuon ka daw ng presyo. Pagbakal nila mahal na dayon now. Amo nang punto, no, sang mga katawhan. So kada 1 minuto sa ang nakaligid sa tak ng alas 8 sa aga. Balikan ta lang karon dugay-dugay to, no, si Mr. Winnie Sanchez. Di kita na, no, sa pila ka mga panumdom na to, pabalik ta, ma-award kita sa to sa isa sa mga maswerteng Daily Joe winner sa panahon na to na pagparagtag sa mga papremyo sa Buena Manosalvo Year 20 promos ang Bombo Radio kag Star FM. Standby lang ka mo da, balik kita, dugay-dugay.
Agud nga makamino sa gatong, likawan ang hard braking o kon gulping nga pagpreno sang salakyan, gulping nga pagtapak sang gasolinador, kag likawan ang aggressive driving. Ang aggressive driving ang nagapataas ang fuel consumption by 15 to 40% sa smooth driving. Tungod sa hard braking kag aggressive driving, ang car owner ang mahimo nga maggasto sang extra nga 1,392 pesos tubtob 3,712 pesos kada bulan, samtang ang mga bus kag truck naman ang makagasto sang dugang nga 12,480 pesos kada bulan. Ang smooth anticipatory driving kag paglikaw sang sudden acceleration ang naga-eliminate sang braking losses, gani wala sang additional cost. Importante man ang speed management kag cruise control. Mas madubo ang fuel consumption sa salakyan sa hustuhan lang nga speed kaangay sang 60 to 80 km per hour sa madasig bagot mas madubo ang aerodynamic drag. Mas madamo man nga gas ang kinahanglan agud malabot kag ma-maintain ang high speed. Mas makatipid ka sa 15% sang fuel kon naga-drive sang 90 versus 110 km per hour. Sa mga trucks nga nagadalagan sa 500 km sa isa ka semana, ini ang katumbas sang 15 liters o kon 780 pesos nga savings kada semana. Ang paggamit naman sang cruise control sa highway ang nagapatanlas sang dalagan sang salakyan bangod wala sang speed fluctuations kag nagapareduce sang fuel by 15 to 10% nga dako gabulig sa mga truck kag bus nga permi malawig ang biyahe. Nakahibalo ka bala nga sa husto nga settings ang air conditioner, mahimo ka nga makatipid sang tubtob 300 pesos kada bulan sa electric bill? Ibutang sa 24 degrees Celsius temperature setting o kung masobra pa ang aircon, imbes nga 20 to 22 degrees Celsius para makatipid sang 300 pesos kada bulan sa kuryente. Ini ang base sa 2.0 horsepower nga aircon nga nagaandar sang 8 ka oras kada adlaw. Ang ini nga estimate ang santo sa pagtuon kag mahimo nga magbago depende sa rates ang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang aircon. Makatipid ka pagid sa kuryente kung iyan plug mo ang dispenser kung wala ini ginagamit. Sa paggamit sang dispenser, nagadangat sa tubtob 600 pesos ang nagadugang sa bill sang kuryente kada bulan. Ang ini nga estimate ang santo sa pagtuon kag mahimo nga magbago depende sa rate sang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang heater o kun cooler sang dispenser. Masapos ang pagpanglabak kag makatipid sa oras ko na nagagamit sang washing machine. Yari ang mga paagi agud mas energy efficient ang washing machine. Una, magamit sang inverter washing machines. Sila ang mas efficient sang sa conventional kag makatipid ka sang tubtob 31% sa electric bill. Ikadua, i-maximize ang operation sang washing machine. Tingubon ang paglaba sang bayo agud full load ang washing machine. Apang, hindi ini pag-i-overload. Ikatatlo, magamit sang hustuhan lang nga kadumuon sang habon, agud hindi magbunlaw sang masobra 3 ka beses. Ikaapat, ibutang ang washing machine sa husto nga setting, agud hindi ma-overwash ang mga bayo. Different types of clothes require different wash cycles. Gani, inon ang bayo. Kag, spin clothes properly. Ibutang ang mga bayo sa spinner sang maayo agud hindi mag-vibrate ang machine. Ang ating daily winner, heto siya. Alright, balik na rin sa aton nga pagbarangan 55 minutos na nakaligan sa tak na alas 8 sa aga. Sekta rin sa Studio B si Bombo Mia May Francisco po sa ato sa isa sa mga swerte ka Daily Joe winner sa Buena Mano Salvo Year 20 promo sa Bombo Radio kay Star FM. Bombo Mia, kamen! All fans, mga kabombo! Ari na, sa tupad na kon ang maanyag ng baswerte nga tadawag naton para sa Buena Mano Salvo Year 20 promo ng Bombo Radio at Star FM. Maayong aga kay Ma'am Mary Grace Ramirez. Good morning, Ma'am Mary Grace. Good morning. Mary Giz. Yes, Mary taga. Block 64, Purok, San Roque, Barangay Dumanan, Bacolod City. Kamusta ang Barangay Dumanan?
man Japon, ma. Ano ang amo man Japon? Bigado. Bigado, Japon. Pero sige lang akin nga, surte kayo kami balde, kadi sa bong. Kag mera kapastan cash. Sa may Purok San Roque, kamusta to sa bong mama? Tauhay, malinong, wala ka nga gamo? May gamo man, ma'am. Pero? Mga right sa mga kabataan. Aba, waras sa gihapon, pero sige lang ya ama Mary. Ano? Anong garay? Ay, puso na tugle? Oo, basta sa barangay dumanan, mapapons, mga isog to ng mga taga barangay Grabe dumanan. Si Ma'am Mary Grace, isog si Ma'am Mary Grace. Hindi man ko no pupons, mayo, gid kay basi, bala mapit kanya ko di Pero kahamis, bala sang kutis ni Ma'am Mary Grace. Ano yung mga sikreto, ma'am? Perfect skin. Why ba? Makakalawag pa sa Perfecto, gid ang iya nga panit, no? Pero te, maayo gid. Wala ni guro maayo problema, bumupon. Damo man, mama. Damo man, baw sige. Hindi ta na pagdugangan pang imo nga problema. Gingamit niya nga proof of purchase bumupon sa mo ang R. Florete. Ma'am, ready ka na nga mabato ng imo nga premyo sa bunga aga? Ready na. Ready na gid si Ma'am Mary Grace. Si Humlad Abi ang duwagid nimo ka mga palad. Ari na ang unang hatag. 100 pesos. Ikadua. 200 pesos. Ikatatlo. 300 pesos. Ikaapat. 400 pesos. Ikalimang hatag. 500 pesos. Diin ang 500 pesos. Diin ang 500 pesos. Ay. 500. Oh, ara sa imo 500. kamot, ma'am. Nagsala si ma'am. Salamat. Anhon mo na yung 500 pesos. Bakal bugas. Bakal bugas. Ari pagidugangan ta na. Ika anom nga hatag? 600 pesos. Ikapito. 700 pesos. Ikawalo. 800 pesos. Ikasyam. 900 Kag pesos. ikapulo nga hatag. 1,000 pesos. 1,000 pesos cash. Kag syempre, meron kita sang balde nga mayunod nga gift pack. Ari, ang pangkape mo, ma'am. Kapangape ka? Mayo, gid. Kaya mayara ka sa isa ka box ng Amex Free Coffee. Mayara ka pagid sang vitamins. Nagatrabaho? Pang labada. Pang labada. Ti mayo, gid. Kay mayara ka sang vitamins, no? Para sa imo nga likod. Para hindi magsalalakit. Pero may kag syempre, puoton tanin. Ari, ang nagaingat-ingat nga kumeya bihon. O, may panghanda sa no birthday? May pa, bawpe. Natawon mo na expiration date. Pero basta may mag-birthday dira April, diba? O kung basta makaligo-ligo sa bye-bye, baw perfect. Ginakuno ang pangbihon. Ag, nakasulod sa Baldesang Orocan. Ma'am, ano mo ang 1,000 pesos cash? Amagay may bakal ko bugas sa sudan naman. Pila ka bilog mo kabataan? Isa lang. Isa lang. Naga-eskwela na? Oo, ga-eskwela. Ano nga grade? Mag-grade 4 na sila nga pasukan. Ano na siya, no? Ma-recognition na sila. May ga-klase pa sila subong? Wala naman. Wala naman. At sige, adugang balon, pambugas, kag, pang sudan. Importante na subong kay kamahal nga daan. Congratulations, Ma'am Mary Grace. Siyempre, ang imo nga pangagdamam sa aton nga mga tagpalamati nga mag-intraman para magdaog angay nimo. Sa tanan na nagahulog sa mga entries, padayon lang. Kay base ka mo na magabutan. Yes, padayon. Kapila mo na nga daog, ma'am? Bali, nagdaog ko di last year sa December. Wow, kaduwa na ni subong. Tapos ang last week sa Star FM ko. Okay, sige. Ti mayo do, ikatatlo na. Ikatatlo. Ti mo ayo gid. Padayon lang nga padayon sa pagbakal no sang proof of purchase kag syempre magulog gid sang entry kay para pres kay Ma'am Mary Grace, Mary na Grace pang. Damo grasya sana all. Bumupuan sang aton dira nga extra ni Ma'am Mary Grace para kompletos, ricados ang aton nga extra. Pero ti kabalo na ni si Ma'am kay kapila na di siya magdaog bombo pons. Pero namion mo gid Ma'am Mary Grace ha, feel gid dapat para nami ang pagpanaog diri sa Bombo Radio Bacolod. Ikaw na lang, kaya mo? Kayang-kaya, go! Basta Radio, Bombo #1, Star FM is all for you. Wow! Congratulations, Ma'am Mary Grace Ramirez ng Barangay Handumanan, Bacolod City. Balik sa imo, bumupon. Alright, no? So salamat gid no, sa kay Bombo Mia May Francisco. Upod sa kay Ma'am Mary Grace Ramirez. Winner na to, no? Dili lang balanon nga magsi Mario ba? Barangay Handumanan. Oh, hindi ko anay pagbuyan si Bombo Mia to. Sunod na ma-report yung Bombo Mia May Francisco. By the way, pareho na ko mga magpadala sa inyo sa ring mga entries, no? Sa ato sa ring Vitamin Salvo Year 20 promo. Kaya more entries you send, the bigger chances of winning. No?
sa aton sa nga mga kauturan. No? Sige. No, so patpatan na karon dugang sa nga mga proof of purchase no diri sa aton sa nga pagpalagad diri man sa bahin sang aton sa nga palatuntunan. So, no, sa presyo sa produktong petrolyo. Dugay-dugay supply naman ang kulang no diri sa aton. Pero why man sa may nag-hoarding de? Tingalahan ta lang may mga gas station sa nagasirado ambot anong rason do bastante pa man kita sa supply sang petrolyo diri nga aga panirado mo especially kung weekend Sabado Domingo ba ka panigana gid kada Martes ba kay ara dra ang pagsaka no sa presyo sa produktong petrolyo. Sige, hindi tanay pagbuyan to si Bombo Mia, no? Leo ko danay. Sa kay Bombo Mia may Francisco, no? Dari sa ato sa ringa para tuntunan. So, may statement pa to si Congressman Albi Benitez, no? Sa Lone District sa Sudan sa Bacolod. Itong Deputy Speaker, no? Sa 28th Congress. Ini regarding makabanan sa sining siyempre, do may ginaduso mo to sang paggamit sang kuan ano sang bioethanol. Pero galing kay okay man ako no, galing kay ti daw may mga kuan bla may mga negative nga mga kuan nga mga reklamo. No, so daw hindi kuno gid favorable gid ang bioethanol no nga gamiton ta no as substitute ya makabanan sa aton siring kuan no sa aton siring ano na gani no sa aton nga itughong sa masalakyan ta di ba so pero sa declaration sang kwan no sang national energy emergency no lang taon nato na kay ti may ari man diri sang pahayag no ang aton Deputy Speaker sa 28th Congress si Congressman Albi Benitez. Check na to, okay na? Sa piyakalinya si Bombo Mia May Francisco. Bombo Mia sa report, come in. Albi Benitez ang desisyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bongbong Pons nga magdeklara sa National State of Energy Emergency. Kag ti ginlaragway ni Bongbong Pons nga isa ka timely kag kinahanglanon nga tikang batok sa ginatuba nga krisis sang pungsod. Sunod diri sa pahayag ni Councilor Attorney Cesar Distrito ang spokesperson ni Deputy Speaker Albi Benitez nga ang deklarasyon kag ang pagpatuman sang unified package para sa mga livelihoods, industry, food kag transport bumupon sang magahatag sa kahigayunan sa gobyerno nga maghimo sang isa ka maayo nga approach no sang pang gobyerno agud nga masolbar ang seryoso nga mga problema sa karon sang pungsod Pilipinas. Pila na kasi man na bumupons nga na-eksperyensyahan sang pumuluyong Pilipinhon ang pagsaka sang presyo sang gatong kag hindi lang isa ka sektor ang apektado bumupons sa karon kag syempre ilabi na diring mga consumers ordinaryo nga mga Pilipino nga ti amo ni sa karon bumupons no ang mas maapektuhan pagid kag ginathag man diri ni Deputy Speaker Albi Benitez nga ini nga pamaagi ang magabulig agud nga masiguro nga makapadayon ang Pilipino sa disente nga pagpangabuhi bombopons maprotektahan ang mga industriya kag malikawan ang pagkadula sang trabaho no sang madamo bangod sa krisis kay ti bombopons ang ginsight diri ni Deputy Speaker Benitez nga makapadayon sang disente nga pagpangabuhi kay ti bombopons no kung may mga krisis gani syempre amo nang makapulisan naton nagabantay gid base pa lang bumopons no may mga tawo bala nga magpangawat kag kun ano pa dira kag irason nila ang krisis bombopons kag base pagid bala bumopons nga may mga madulaan pagid sa nga trabaho kay ti syempre magambal kaya nga daan bumupons nga krisis tanan apektado even ang mga tag-iya sa mga establishments kag may possibility nga madulaan. Why sang may makaluwas? Muna bumupons ang matabo wala sang may makaluwas kag base no madutay bala ang trabaho bumupons nga i-offer mapektuhan sa gihapon ang pumuluyo kag dugan pagid niya nga ti isa kuno sa mga
pwede i-cite nga lesson sang COVID-19 pandemic bumupons no nati amo ni dapat dasig kag determinado kag flexible ang gobyerno sa pagresponde sang emerhensya. Actually do na anad naman ni gani bumupons sang pumuluyong Pilipinon pero hindi lang no pag i-normalize ang pagka-resilient sang isaya ka Pilipino nga kabalo man kita bumupons no so no kay attorney distrito nga malampuwasan nato ng iniya nga krisis. Makabato kita yan. Correct, makabangon dayon bumupons. Kag suno kay attorney distrito nga bangod sini gin-announce man ni Deputy Speaker Benitez ang iyay pasaka bumupons or pasar nga Bayanihan for Economic Resilience and National Stability Act of 2026. Isa ini bumupons ka hagna nga magatinguha no nga hatagan sang dugang nga gahom ang executive agud mas epektibo kuno ang mga solusyon nga mahatag or ihatag sa nga executive bumupons si subong nga nagapadayon ang krisis. Kag panawagan man ni Representative Benitez sa iyang mga kaupdanan sa Kongreso nga mas mayo mo pons nga naga-unite, naga-coordinate para ang mga layhi nga makahatag abi bumupos sang comfort kag proteksyon sa tanan nga pumuluyo ang madasig nga ma-deliberate kag di syempre patuman bumupon sa subong kuno nga tion kinahanglan gid no nga mag-ubra sang mga tikang bilang House of the People kay ti mas mabatyagan dapat mabatian kag makita sang pumuluyo nga nagatrabaho ang tanan para maproteksyonan ang tagsa-tagsa ka sektor kag indi selective bombopons kag ang mensahe man diri ni attorney distrito sa pumuluyo bombopons nga kinahanglan gid subong magtipid sa tanan nga aspeto kay dako gid ni kuno ang mabulig sa aton nga pungsod. Pamatian bala naton bumupons ang pahayag ni Attorney Cesar Distrito ang spokesperson ni Deputy Speaker Albi Benitez. Sa statement si Congressman Albi Benitez after nga nag-announce ang presidente sang National State of Energy Emergency, attorney. Yes, no, nagpagawa sang nagpakikbahin si Congressman Albi Benitez aton deputy sang iyang pagsuporta sang deklarasyon sang State of National Energy Emergency sang aton presidente kung sa diin nag-authorize ang aton presidente sa isa ka unified package para sa mga aton sektor, sa aton mga paghatag livelihood, suporta sa pagkaon, transportasyon, sa tungod sa ginaatubang nga krisis ang aton pungsod subong bunga sang giyera didto sa Middle East. Siling si Deputy Speaker Albi Benitez nga dapat ang gobyerno naton mangin isa ka responsive no sa mga dapat madasig kag decisive no nga response sa ining bagay sang deklarasyon sa presidente. So siya maga-file sang Bayanihan for Economic Resilience and National Stability Act of 2026. Isa ini kalayi nga nagahatag sang poder sa aton ehekutibo, sa aton presidente kag mga departamento nga mag-respond efficiently no kag sa ining nagpadayon nga krisis, while at the same time dapat ini mangin transparent kag accountable man no kag at the same time targeted ang pagdulong sa mga bulig no sa mga bulig sa dapat bululigan no naghatag sang emergency power sa aton presidente ang fiscal flexibility no natawag naton nga tikon ang budget sa pagkapit sa budget sa aton presidente kag dapat ang pag-intervene no kung sa diin ang presyo dapat may stabilisado, protektahan ang mga vulnerable sectors naton, pero sino mga MSME naton, ang transport sector naton, ang aton mga industriya nga nagasalig sa krudo. No? Because if you will not support them, if you will not help them, ang matabo sila, makulaps na. No? And we will lose job, we will jobs nga kung sa diin nag-aasa, no? Nagadepende ang aton madamo ang mga pumuluyo.
Kag at the same time, pakitao naton nga sa sini nga krisis, we can survive ang ato nasyon. Sige. Attorney, may ara kada sang mensahe para sa aton nga mga tagpalamati. That is why ang aton pagpangabay sa aton mga pumunuyo, bumbumiya, nga sa sini nga tion sa krisis, we have to conserve energy. That is the most that we can do, no? Gitanay, kini gitanay, magpamatay sa aton mga kuryente, sa aton mga hindi pagamit anay sa mga salakyan, carpooling kita anay, ang mga lapit lang ang kalantuan. Sa malumang halos saan may salakyan mo, no? Tarangla, may mga salakyan naman. Kung pwede, ang paggamit sa salakyan siguro, medyo hindi ginanay pagamiton. Pero natawag lang gasolina, subong na taon mo, tagsulda 120 na ang litro. Hindi na lang gahog ang binabayaran sa aton mga ang bilis ng gasolina. If we will do that, nga mag-carpooling, maglakat-lakat lang anay, patyon ang mga suga nga way ginagamit, kung magdadaki-inigid, dako man ang nabintaha sa aton mo because we are not trying to make our power plants nga maubos, mamadasig ang ilang na gasolina, ginagatong na ginagamit nila. So there are a lot of things that we can do. Pero sa sininga crisis, we know we can survive bumbumiya. Kita nga Pilipino are known for being resilient. No? Kaya tani kay ini agi lang. Wala sang crisis nga hindi malampawasan sa Pilipino. Amo na dapat hindi gid pag iabusaran man somehow ang pagka-resilient sa nga Pinoy bumupon sang Pilipino area ang aton nga mga opisyales sa gobyerno kabay pa pumupons nga makahatag kag makabulig mabatyagan sang pumuluyo bumupons sang ilang ginapang obra nga tikang agud nga ma-safety ang tanan-tanan bumupons rights pagkaon kag kuno pa dira bumupons. Okay, ti amo ni why sang nakalwas di tanan taga batsyag na subong experience na naton ini no bumuya bisan way ka pasalakyan. Yes. Pati ikaw ya ma-experiencehan mo gid ni no kay ti mapagkaon na matamat nga gamahal. Amo na gani bumupons do madugang ni nipis ang hawak ko bumupons. Ti okay lang na iya ma-maintain mo na iya. Maintain na hala na. Sige, Bombo Mia, salamat gid. Ini si Bombo Mia May Francisco. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sige, salamat do sa report ni Bombo Mia May Francisco. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 15 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sa aga. Grabe sa Malaysia, yung Bombo Mia, 23 pesos talbang litro sang crudo. Hindi kami refinery to sila iya, no? Sa Malaysia, plus pa ang Singapore. Tingaton di kay way man ta di may refinery para hindi kita maapektuhan balik ta man anom ta kamuti ka mabisol ka mga oraroto sa kaumahan naton. Kay bisan papano ti hindi na ta magasto bakal sang mga pagkaon ta sa tindahan. No, dira na lang magabot na lang ta mangali na lang ta kamuti ka mabalinghoy kag anom mais. Kay para nga ti hindi na ta budayan di kita mag antos gid. Kung saligan mo lang ni gobyerno ta duway gid don puti mata ta sa mag kalasupay ta isang goto ayuda gani sa transport sector ay pasta subong. Anong plano nyo? Ay nako, amo ni kun way gini no, way gini santo, way ga tinuhog no ang desisyon no para isa na lang yabala. No, ti butang makamuda spokesperson do puro malang Duterte ang ginawakal. Way gani kuno krisis, ano ang bal anti-clear wala krisis. 16 minutos nakaligad sa takna alas 9 sa aga. Dili kita na sa mamayong nga balita to no, amo na lang garo kaon ginaton. And then karon na lang ato sports of black time ano. So dili kita na sa mga mayong nga balita about na grabe ano gifted gid ni si Sir Lexter Kimpo. No, imagine na mga kabanan kuan gid no, duha gid ka mga board exam no, iya sini nga gin top notch siran no ang sa ECE kag sa top 4 sa ECE kag top 2 sa ECT produkto sang Technical University of the Philippines sa Visayas no duha ka board exam ang iya sining result subong adlaw top notch siya no grabe no so ang TUP perti man ang pagsikat sang ano sang TUP. No, so sa mga graduates nila no, mechanical engineers no, ano pagid ang mga
kurso da nila da no sa bahin sang Technical University of the Philippines. So congratulations ano sa kay Sir Engineer no Lexter Romel Kimpo. Check naton sa piyagan niya via Zoom nga interview naton bolonta kag i-identify naton iya mga kabananbe no ang iyang mga backgrounds kag of course no mga sekreto naman para ma-share taman no sa iba naton o kung sa mga listeners naton sa mga kabumbot kag mga Star Nation kung ano man nga nahimo yang technique dire no sa duha ka mga licensure examination isa electronics technician licensure examination no rank number 2 ano gindungan niya gid ni kuha no tapos sa rank number 4 man siya sa electronics engineers licensure examination no so technicians and engineers no engineer no ang bata to ni Sir Gilbert Bayuran to no daw aton colleague sa media nakapasarman ba congratulations gid no sa imo da bata no so duha tumalagsahon ini nga mga achievements sa iya gulingon kung paano niya pang kwan ini pag-graduate siguro sa electronic technician license or electronic technician nagkuha sa board no kapasar sa pag-graduate sa eskwela sa liwat electronic engineer no kuha naman sa licensure exam pasado man japo ini siya no so congratulations gid no sa kay Sir Engineer Lexter Romel Kimpo no diri sa ato sa nga makautoran at the same time sa bahin sa ato sa nga makabob. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 18 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas ay why pa to sa ginato silingyara na sa kuno i-check abe no kung kwan basi nag ano lang siya kahit nag-report pa tubig na si Bombo Mia mo. No, so sige lang balikan tayo dugay. Kay aring message sa to nga naka-on na sa kuno. Kuha na sa Zoom, no? Diri sa ato sa nga mga kabombo. No, sige. So tumalagsahon ini nga mga balita, no? Nga laka nga ni kita, no? Although this is not once, no? But isa lang si Sir, no? Nga nakapasar sa duha ka mga board exam, no? Sa lain-lain sila nga kurso. Di ano ginapilion din ni Sir man? Pwede mo na Japon to ma-connect, no? Kung electronic engineer ka, pwede ka may electronic technician, no? So rank number 2 kag rank number 4. May mga iban madara nga mga classmates niya nga nakapasarman, ti ariho, no? So top 2, no? Tiyan mo na si Sir Lexter Romel Kimpo, no? License ECE kag ECT. Top 4 man si Lister Tabraza, no? So and then top 4 pagid si Kenneth Sinoy. So sino pagid top 10 si Mark John Hobson, no? Top 4 si Sir Lexter Kimpo, no? Sila ni, no? Ang mga graduates sa Technological University of the Philippines o TUP Visayas. Ari na sa piya kalinya, welcome naton si Engineer Lexter Romel Kimpo. Sir, good morning sa imo. Live ikaw diri sa bahin sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo po sa upod mo sa bungaga. Sir Lexter, congratulations gid sir. Good morning. Good morning sir. Thank you gid sa congratulations. Sige. Sir, si Bombo po sa upod mo sa bungaga. Live kita diri sa Bombo Radio Bacolod sa Facebook, sa YouTube, kag sa 630 kHz, no? Sir Lester, sir, by the way, sir, unahon tagid siguro anay, no? Kay barang pamangkot, no, nga ako no nga dagduwa gid mo kurso. Paano mo ni sir na tapos ang duha ka mga kurso nimo sir dira man Japon sa TUP? Actually sir, graduate ko sang ECE gid Electronics Engineering from TUP Visayas. Kag sa amon ning kurso, pwede kami kakuha sang electronics technician, optional lang na sa nga board exam. Okay. Feeling ko ikuha ko na lang ang duwa, pero ang goal ko gid is gusto ko man gid itapang duwa. Though once in a lifetime na lang, ma-aim na lang ko isang best nga makaya ako, sir. So doon nga naman nakuha ang board, sir?
Bali sir, ang amon nga ECE nga board exam March 17 to 18 siya. Dayon sa March 19 amo na siya ang ECT. Grabe. Ti daw isa to sa ECE top ano ka to gani? Top 2, top 3? Yes sir, top 4 ko si ECE. Top 4. Ang sa Piakya? Top 2. Oh, top 2. Oh, grabe nga. Tumalag sa ahon ini Sir Engineer Lexter, no, sir? Kasano ka gani na graduate? Nag-graduate ko last year lang gid sang mga June 25 sang 2025. Oh, 2025. So sini nga March ang inyong board exam? Yes sir, sini nga March ang amon nga board exam. Grabe, ti daw lawig-lawig gali sir ang imo tempo sa pag pag-review. Ano ka? Nag-self-review ka, engineer, or may review center ka? Nag-review center ko sir. So do ano kalawig nimo nga ginpreparahan ini abi? Before pa graduation, ga-prepare naman ko sang board exam ko. Ang nga formal review mo na gid na after sang graduation, nag-review center na gid ko. Okay. So sir, ara na gid man sa imong kaugalingon ang determinasyon nga ti pasaron mo gid ang duwa ka mga board exam? Oo, sir. Kay sa amon school damo top notchers tiga ka inspired man ko bala magsunod sa ila. Ti do naging motivation gina sa akon na mag-aim mag-amo na. Ti grabe no. Pero ang hando mo nga mangin top notcher ka ara gyapon or okay lang ba sa imo nga ti pag-review mo okay lang nga makapasar ka na bisan hindi na lang mag top notcher? Ang una gid gusto gid mapasar amo gid ang goal. Pero ang akon gid do dream bala gusto gid mag top ti amo gid akon gina pangamuyo per mega simba ko gina pangayo gid na kay Lord nga tani makuha ko man. Okay, ti at least no, why sang imposible no? Basta gasalig lang sa Ginoo bala no. Engineer. By the way, sir, di ka na-graduate sa elementary, gamay lang background abi no? Elementary, high school, engineer. Sang nag-eskwela ko sa Lasal, sang elementary kag high school, kag senior high. Ang akon college dara gid sa TUP. Or province? Sa Barangay Mansilingan lang ko, sir. Ay, okay. So taga Barangay Mansilingan. So, ano ka sir, honor roll ka man sang elementary mo hasta nag-high school, kag college? Sang high school, sir, with honors man ko. Pero gid ko, nagpisan gid ko guro sang college, dira gid ko nag all out na gid toon. Oo. Okay. Sa college ti cum laude? Cum laude ko, sir. Okay, sige. No, so pila ka mo mag-utod, engineer? 4 kami nga mag-utod, sir. Ako ang pinaka magulang sa ila. Oo. So tanan ang tatlo mo utod ga eskwela pa? Ga eskwela pa sila, sir. So ikaw pa lang nakatapos college? Oo, sir. Okay. Sige. No, so ang imo ginikanan sir, mga government employee, sir, trabaho? Ang akon papa, sir, gobra sa government, gobra siya sa airport sa Silay. Oo. Akon mama, gobra lang sa bangko. Private. Bangko. Sige. Anyway, so ang anong mga plano naton sa buwa engineer no? Kay tidwagig ka mga board exam mo na pasaran, din mo mas prefer ng obra kay pwede man siguro nga kung technician ka, pwede ka man nga mangin itong isa to? Oo. Bali, ang plano ko danay subong, sir, mapaway ko danay. Kag i-check ko danay options ko. Pero gusto gid magobra gid sa field of electronics gid bala, sir, as engineer gid. So kabay pa maka-work man ko sa mga muna. Electronic engineer, pwede ka man mangin electronic engineer, pwede man mangin technician, daw ma-mix mo bala, sir? Daw mo na, buot ko silingon? Pwede gid, sir. Okay, no? Grabe, gali, no? So, mo pa na no? Ang mga mission mo, so bali, prefer mo din, no? Mag-government employee ikaw or masulod ka sa mga private companies? Ano na probably ang masudlan mo sa mga company?
Ang mga companies na nga pwede ko sudlan, sir, laban gina sa tech, sa mga semiconductor na bala, sir, damo na sa Manila kag sa Cebu. Oo. Pero as for now, ang plano, ano ko dana yung akon DOST kay dapat ma-render ko pa balang service ko sa scholarship ko for Oo. DOST. Dapat mo ko dana sa government, sir. Okay. Sang college mo gali, scholar ka, scholar ikaw? Yes, sir. DOST scholar. Oo. Wow, no? So, grabe, gagali ang pagtuto mo sa Nidri Engineer, no? So, anyway, pila gani ka mo, sir, nga, kaya ang nakita ko, di ba, may iban ma din nga nakapasar nga nanging top notcher man. So, pila ka mo nanging top notcher sa TUP? 5? Yes, sir. Mga 5 kami, sir. Oh, grabe, no? Di ka mo nagkuha sang board, sir? Actually, sila tanan sa Cebu sila nagkuha. Sa Manila ako nagkuha board exam. Okay. So, sa inyo nga batch, mga pila ka mo tanan nagkuha sang board exam? Mga 60 kami, sir. Dayon, laban pa, sir, man. Top 1 kami nga school. Okay. So gamay lang wala nakapasar? Yes, sir. May diya ka kung pila ka bilog lang ang wala kapasar? Mga 5, sir. 5. Wow, meaning 55 gid ka mo sa 60, nakapasar gid ya. Yes, sir. Blessed gid kami na laban sa mo nakapasar kag daging engineers kag technician. Okay. So anong imo, sir, nga pag interpret sa exam budlay, sir, o kon hapos, or I mean sa review mo na naguluwa gid tanan? I mean, expected man, sir, nga sa kadamuon nga gintuon ko damo man di magwa. Pero ang sa ako na board exam, familiar mo ko sa tan nga topics nga nagwa. Pero mas budlay lang sa lang nga version, kailangan mo gid i-apply ang mga nabala sir raw. Grabe, no? So anyway, pa 40-40 mo lang na, no? Kay huyog mo magin siguro mangin electronic engineer bisan sugod sa gamay ka pa? Hindi, sir. Do gin-push lang ko sang papa ko mag-ECE. Oo. Muna, everything followed na lang dayon. Man, kaya daw in demand man din, sir, bati ko sa luwasang pungsod mo ang ECE, no? Yes, sir. Kay in demand na sa kaga-grow bilang technology, sir raw. Gani. So that's why, no? Daw nagpa-uso kaya sang imo sining kurso. Anyway, Engineer Lexter. Mag-pronounce. Lexter, sir. So, Engineer, nanong imo abi nga kwan abi daw sort of inspirational advice mo sa mga wala man ang kapasar bala, no? Although nga hindi pa man magid guro tsimpo para sa ila, no? May second chance pa man or bisa sa sanod sa makapasar ka abi, no? Anong mga mensahe mo nga mabilis, sir? Mga lang kami sang Tagalog mga version sa mga wala bala nakapasar, sir. Ngati para mangin ehemplo man nila so that nga ang mga wala nila to napasaran nga mga kwan abito nga mga types of exam, no? Or I mean amo nang ginambal naton bala nga mga category no mapasaran nila by next, no, nga pagkuha nila. Ano po ang ma-advise mo sa kanila, sir? Ang advice ko sa mga wala nakapasar. Tagalog kita, sir. Oo. Sige, sir, Tagalog. Wag lang mawala ng pag-asa. Maniwala lang pa rin sa Diyos kasi in God's time magpapasa tayo lahat. Yun lang. Okay. May gusto ka pasalamatan, no? Sir Lexter, in Tagalog Japon, sir, ano? Sa sining achievements na angkon mo sumo. So, first and foremost, thank you kay Lord and thank you sa mga parents ko, thank you sa mga kaibigan ko and mga schoolmates ko. And especially also sa mga review centers ko doon sa Manila. Thank you for building my foundations and helping me to achieve yung goal ko na maging top notcher. And sa mga nakilala ko doon sa aking review center, congrats sa inyong lahat if naging engineers kayo. And yes, yan. God bless. Okay. So, ano nang plano sa celebration to, sir? Like sa TUP, proud ganing TUP sa imo? Mabalik kami to
hindi ko sure kung next week or next week may Thanksgiving celebration kami sa TUP. Okay. Babalik kami tutunan. Ay, okay. Mega congratulations sa imo si Ma'am Jovelyn Ann Kimpo. Ano mo ni siya? Tiya? Baka isa ko na siya. Okay. Thank you na. Sa ka monitor, sa di ka message di sa ato amon nga Facebook Live, ano? Sige. Anyway, sa school mo sir, anong mensahe mo sa mga school teachers mo? Sa TUP, thank you gid sa tanan kay dako gid bulig ang mga gintudlo niyo sa akon. Special mention gid sa mga instructors ko. Thank you gid Sir Nats, Sir Van, Sir Ram, Miss Imay, Sir Donnie, and many more. Wala ko gid din nakuha ang akon nga goal na maging top notcher kung wala ko kamo na meet. So, thank you gid for helping me achieve ang amuning dream nga gusto gidalin sa una. Sige. Anyway, sa Engineer Lexter Romel Kimpo, sir, thank you gid sa time, no? Gay datab diri sa Bombo Radio Bacolod. Sa liwat, congratulations kag good morning, Engineer. Thank you, Bomo Pons. Thank you, good. Sige, salamat. Si Engineer Lexter Romel Kimpo. Duhani ka mga board exam, no? Ang iya sining ginpasaran sa isa lang ka pagkuha. Grabe to, no? Magkakuliguro lingin ang ulo ko niya sa to, no? Preteng abilidad ka bata, no? Hubin pa. Bago graduate, pero ko sa edad sa 21 anyos, 20 anyos, no? Ining si Engineer Lexter Kimpo. Kag sa Kimpo family, no? Proud man kami sa inyo, no? Nga ti nakaangkon kamo sang kwanda, no? Nabugayan kamo sang bata nga pertik alam gid. Duwa ka mo board exam na pasaran niya, isa lang kapag kuha. Adlaw lang, no? Ang palugi. 33 minutos sa nakaligan sa tak na alas 9 sa agad sa ato sa ringa pagpalaga naman sa ato sa ringa para tuntunay. Para patato, no? Ato sa ringa Negros Power at your service, no? Sa ato na mga kabombo. Sige. So balikan na nato dugay-dugay, no? Masulod na ang ato sa ringa Negros Power at your service. Sa paggamit ng electric fan sa balay, sundon ang mga masunod ng mga tips agad makatipid sa kuryente. Limpyuhan ang blades ng electric fan kada 2 ka semana, agad man siguro ang efficient nga pag-andar sini. Kakason sa power outlet ang electric fan kung wala ginagamit. Maggamit lamang sang electric fan kung gamay malang ang space, sang sa maggamit pa sang air conditioner. Base sa mga pagtuon, ang 16 inches nga stand fan ang nagakonsumo lamang sang salapi o kung 50 centavos kada oras kunyara sa number 1, 58 centavos per hour kung number 2, kag 67 centavos per hour kunyara sa number 3. Maggamit sang electric fan kag husto nga setting nga nagakaangay sa imong home setup kag budget. Base sa mga pagtuon, ang different types of fans ang may lain-lain man nga konsumo sang kuryente. Ang stand fan nagakonsumo sang 272 pesos kada bulan. Ang personal fan nagakonsumo sang 33 pesos kada bulan. Ang industrial fan nagakonsumo sang 667 pesos kada bulan, kag ang bladeless fan nagakonsumo sang 222 pesos kada bulan. Kag maggamit sang handheld fans kun outdoors. Ang handheld fans ang convenient kung nag-travel o kung nag-commute, kag kung malobat, nagakonsumo lamang sang 22 centavos nga kuryente agad ma fully charged. Siguruhon ang gusto nga tire pressure sang imo salakyan. Nakaibalo ka bala nga nagasaka ang fuel consumption sang imo salakyan sang tubtob 3% kung underinflated o kung kupos ang roida sini. Ang 1 PSI drop below recommended tire pressure ang makauyang sang 0.2% sang fuel o kung nagadangat sa 209 pesos kada bulan para sa private car owner kag 702 pesos naman kada bulan para sa truck. Ini ang base sa 1,000 kilometers nga biyahe sang kotse o kung truck. Ang proper inflation sang roida ang nag-extend sang tire life sa 10 to 15% kag nag-reduce sang replacement cost kag vehicle downtime sa tanan nga sahi sang salakyan. Likawan man ang unnecessary idling sang imo salakyan. Ang salakyan nga naga-idle sang isa ka oras kada adlaw ang makauyang sang 1,044 pesos nga fuel kada bulan. Samtang ang jeepneys nga nag-idle sang 2 to 3 ka oras sa mga terminal ang makagamit sang balor
3,120 pesos tubtob 4,680 pesos nga diesel sa bilog nga bulan. Magtipid, pati yun kung i-switch off na lang ang makina kung kinahanglan mo magpundo sa 1 ka minuto o kung masobra pa, agad nga malikawan ang idling luxes. to 30% ang aton electric bill sa balay ang konsumo sang lighting o konsuga. Meaning kung 1,000 pesos ang imo electric bill, 200 pesos tubdob 300 pesos diri ang konsumo sang suga. Yari yung mga better practices sagud nga makatipid sang kuryente sa paggamit sang suga. Una, mag-switch na sa light emitting diodes o kung LED lights kung ikaw ang nagagamit subong sang incandescent bulbs. Mas mahal ang LED lights sang sa incandescent bulbs kag compact fluorescent lamps hapang makasave ikaw sang 85% sa electric bill compared to incandescent bulbs kag 40% naman compared to compact fluorescent lamps. Ikaduha, i-turn off ang suga kung wala ginagamit. I-maximize ang paggamit ng natural light kung posible. Bangurin ang best source of light kag makabulig sa imo sa pag-save sang kuryente. Ibutang ang reading tables malapit sa bintana agud masanag kag hindi na kinahanglan magpasiga sang suga kun adlaw. Ikatatlo, pilion ang gusto nga sahi isang lighting nga gamiton sa desk, sa hiligdaan kag sa iban nga work areas kag magamit lamang sang low wattage lights sa mga area nga wala nagakinahanglan sang strong lighting. Kag siguraduhon nga malimpyo ang suga. Clean your lighting fixtures regularly tungod na ganubo ang kasanag sinisang 50% kun mahigko. Yari ang proactive energy saving approach sa paggamit ng computer. Una, panubuo ng brightness ng computer. Ang pag-turn down ng brightness ng computer monitor ang makasave ng kuryente. I-set ang brightness sa lowest comfortable level o kung 50%. Ikaduha, hindi magamit ng screensavers. Hindi ka makatipid sa kuryente kung nagagamit ka ng screensaver sa imo nga computer. Get 96% savings kung ginbutang ang computer sa sleep mode sang sa iset sa screensaver mode. Apang, mas maayo pagid kung patyo na lang ang computer imbis nga mag-run sang screensaver. Agod nga mas makasave pagid sa kuryente, labi na kung malaba ang break sa paggamit. Ikatatlo, magamit na lang sang laptop sang sa computer kung mayara ka sang laptop. Kalabanan nga desktop computer sa nagakonsumo sang 70 to 200 watts samtang laptop naman ang nagakonsumo sang 15 to 60 watts gani mayara ka sang 70 to 80% savings. Ang clothes dryer ang second o third largest electricity consuming appliance sa balay. Apang, kung nakibalo ka sang efficient nga paggamit sang dryer, maganubo ang imo electric bill. Una, ibutang ang dryer sa warm and dry space, agud hindi ini maayawan sa pagpamalas sang bayo. Kung mainit ang panahon, ihanger na lang ang bayo agud hindi na magamit sang dryer. Ikaduha, i-maximize ang operation sang dryer apang likawan ang overloading. Kinahanglan nga makasirculate ang hangin sa bayo agud magmala sila sang maayo. Ikatatlo, painon ang bayo antes ibutang sa dryer. Mas efficient ang operation sang dryer kung pareho ang kadamulon sa mga bayo. Ikaapat, pugaan ang bayo antes ibutang sa dryer. Hindi pag ibutang diri nga nagatulo pa. Kag, limpyuhan ang dryer sang regular. Kakason ang higko sa filter agud maayo ang circulation sang hangin sa mga bayo. Sundon nini nga mga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sang rice cooker. Una, i-check ang keep warm function sang rice cooker. Ang rice cooker ang mayara sang keep warm function nga naga-maintain sang init nga kinahanglan agud nga magapabilin nga mainit ang tinigang kun dugay pa makaon. Agud makatipid sa kuryente, schedule ang pagtigang sa eating time. Hindi anay magtigang kun dugay pa makaon. Pagtapos tigang, kakasun ang power cord sang rice cooker sa outlet sang kuryente. Ikaduha, limpyuhan ang rice cooker. Siguruhon nga ang kaserola o inner pot kag hot plate sang rice cooker ang wala sang impurities kaangay sang mumho sang kanon o kung nagtiga nga pagkaon. Siguruhon nga malimpyo kag makinis ang hot plate agud magaduot gidri ang inner pot.
Sa sini nga paagi, efficient ang rice cooker kag hindi bangian ang pag-init. Ikatatlo, pilion ang husto nga kadakuon sang rice cooker. Maggamit sang size sang rice cooker nga santo sa kaon sang inyo pamilya o kun panimalay. Kung dutay lang kamo, hindi maggamit sang dako nga rice cooker. Ang oversized nga rice cooker ang nagakonsumo sa mas dako nga kuryente. Mga kabombo, ikumbay no kung tingubo ng errands o kung ulubrahon sa isa lang ka trip agod makatipid. Planuhon ang ruta, kag tingubo ng pila ka short trips nga manginisa na lang ka trip agod makatipid sa gatong. Ischedule mga errands sa tion sang off-peak hours agod nga ma-minimize ang oras nga imo ihinguyang sa traffic. Mag-practice ang carpooling kung posible, agod nga mabuhinan ang kadamuon sang salakyan sa dalan. Importante man ang load kag cargo management. Ang kada 100 kilos ang unnecessary load o kung karga sang salakyan ang nagapataas sang fuel consumption sang 0.5% sa magagmay nga mga salakyan kag mas mataas pa diri para sa mga truck. Ang pagkakasang wala ginagamit nga roof racks o kung cargo box. Narito ang nanalo ng special prize ng Bombo 60th Anniversary Exclusive Edition na AM/FM Transistor Radio plus 500 pesos cash. Alright, ganun na gid, no? Sorry, ato sila isa sa mga maswerte, special draw winner. Subong agang makabaton sang limited edition nga 60th Bombo Radio AM/FM Transistor Radio. Wala na lansang sa isa lang ka estasyon. May LED light, may fast light. Rechargeable ini. Pwede man masaksak, no, sa kuryente. Pero limited edition na niya para sa aton nga mga kautoran. Attention na sa mga gamit sa proof of purchase sa Orocan. Gingabot kay verify sa aton FDA representative. Taga Barangay Panukoy, Bacolod City. Congratulations gid sa aton maswerte nga special draw winner si Ma'am Anisita Fejedero. Congratulations gid sa kay Ma'am Anisita Fejedero sa Barangay Panukoy, Bacolod City. May 24 hours ikaw, no, sa pag-claim sa imong premyo diri sa estasyon sa Bombo Radio. Wow man din during office hours, ha? Plus na, may 500 pesos pa ikaw. Gadugang nga premyo. Sa liwat ta, Anisita Federo sa Barangay Panukoy, Bacolod City. Congratulations. Medyo lang alang na ito sa ring at tiyempo. Isunod na, no, ang ito sa ring Negros Power at your service. Subong adlaw sang Miyerkules. Sa 25 sa bulan sang Marso tuig 2026. Ini si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa papo na pagmamati. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! The following is a paid block time program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. Neither are the opinions of the block timer and his guests promoted, approved, abetted, encouraged, or sanctioned by the management of Bombo Radio Philippines. Negros Power at your service. Hibalunta ang pinaka-latest update sa operation sang Negros Power. Status sang 5 years rehabilitation kag modernization program. Sabat sa mga pamangkot sang mga konsumidor. Negros Power at your service. Isa ka balipayo nga episode sa ato nga programa, ang Negros Power at your service. I am your host, Sanmark Tigala. Well, mga kasabitores, maripay gid kag bayuhong ikamo sa aton nga topic kasubong, basta kaupod ko gani si Engineer Christian Villena ang atong kapagastoryahan ang rate sa kuryente. Nagsaka bala, nagdubo. Well, may good news kita, nagdubo subong yuat ang aton nga electricity rate. Pila ang ginubo? Anong rason nga nagdubo gyapon despite of the hike sa aton nga pagtaas ang gasolina man, no? So we'll discuss it. Subong kaupod si Engineer Christian Villena ang aton energy sourcing manager. Engineer, kamusta? Yes, hello, mayong aga. Okay, gid. Kido ka nami sa aton nga rate sa subong nga bulan. Well, engineer nga, madiretsuhan na kita. Ano or pila ang gin-decrease subong sa kuryente? Well, sa subong sa bulan naton sa March, no,
may aratang pag-decrease of 3 centavos, 11.44 tas ang nagligan nga bulan, ang ato nga rate subong is 11.41 for residential consumers. Wow. Nakita natin nga may harap pag-increase sa iban nga components sa kuryente, pero nga nagdugbo kita gihapon. Yes, kung nakita ta, may aratang increase actually sa aton nga generation naton nga charges, which is around 20 centavos or to be exact is 2015 centavos, no? But it's good thing ang aton nga transmission charges may pagnubo ta for ancillary services, which is around 20 centavos 54. Kung sa diin offset ang increase aton nga generation, offset sang transmission, that's why on the overall may ara ta makita nga pag-decrease nga minimal of 3 centavos sa sining nga bulan. Dako na lang 3 centavos, engineer, no? Kung sa subong, expect actually iban sa aton, mga consumers nga magasaka ang tanan nga mga baligya, especially sa kuryente. Pagit bangod sa, pagsaka man sang gasolina, nga wala ni naapektuhan ng atong sa increase sa buo. Well, that's a good question, no? Kay tungod ang ini naton nga balayran sa sining nga bulan is amo ni siyang aton nga billing consumption sang January 26 to February 25. That's why nga ginabisawan ta ang aton nga consumers nga ginatanaw ta nga base may impact naman sa April naton nga billing, no? Kay kung nakita ta which is true nga damo nagsalalaka subong may pagsaka sa gasolina, which is very substantial an increase naton, may pagsaka sa mga iba nga commodities. So more or less may mga indirect impact man sa aton nga rates sa April naman nga billing cycle. Okay, so ulat lang kita sa announcement, no? Sa daso naman nga bulan, no? Hopefully hindi lang, no? Pero let's talk about naman temporary baseload discount. Ano ni siya? Yes. So ang temporary base load nga discount naton na kung sa diin kung nadumduman ta that time we started, no, may arata sang pag-negotiation sa aton nga mga power supply contracts nga absorb naton from Seneco. Kung sa diin nga nakakuha ta kag naka-avail ta, especially sa isa ka supplier naton sa kay Greencore, nakatag siya sang temporary base load discount for 1 year, no? Amon siya ang 15 centavos na discount for 1 year. Then after a year, so magatapos na siya, then i-extend niya na at the same time mabalik na siya sa normal yung rate. So in short, though naghatag sa diskwento temporarily for 1 year, then sa subong nag-end na siya. That's why ang 15 centavos or temporary base load discount natapos na. Wala na tasang discount sa subong nga bulan. Okay, wow. Thank you so much for explaining that, engineer. Now, let's talk about papel sang NGCP sa pag-deliver sang kuryente kag nga nagsaka ang ila power delivery service charge. Well, si NGCP dako man nga papel sa aton kung madumduman talawat ang tripeller sang aton nga power company is ara ta generation, transmission, distribution. So si Negros Power na belongs sa distribution. But on the perspective sa NGCP, ara sa transmission, no? So si transmission amon siyang highway sa aton nga linya pakadto sa aton nga distribution utility. So nagsaka siya kay tungod nga si NGCP may ara man siya ginatawag nga maximum allowable revenue. So in short, in layman's term, may ara na sila ginapa-approvean kay ARC kung pilang ilang sukot, pilang ilang cost of investment, especially in Visayas. Kaya kung tanawon ta diri sa Visayas is medyo mas mataas as compared sa Luzon kag sa Visayas. Rather than Mindanao na sukot ni GCP, no. So ari siya in layman's nga nagabase ni siya sa pag-put up nila sa facilities sa inyong area kag kung may ara pagsaka pagnubo, so ari siya mandate ni siya ni RCC base sa approval man sa GCP nga charges. Sige, thank you so much. Now let's talk about ancillary services. Nga nagnubuin niya sa subong sa billing period. So ang ancillary service charge so kung si GCP naga-deliver sang electricity, okay. So ancillary naman is amo ni siya ang gina-make sure sang linya nga capable siya mag-deliver at all times, no. Kung in short, simple lang, gina-make sure naton nga to 20 volts ang makita ta kag makasaksak ta sa aton nga kuryente. So ancillary isa mo ni siya nga maging reliable kag mag-stable ang linya, no. So this one ang mga ancillary na sa ginagamit siya to augment sang mga protection sang linya, maging stable siya nga wala sang problema. Kay kung medyo technical gina siya katama kay tungod nga
anaton siya nga 60 Hz nga gina-make sure ni GCP nga dapat stable siya. So kita gabayad man ta dira sa mga muna. So niningan sila service charge nagnubo sa mo nga bulan. So that's why it is a pass-through charge ni GCP sa aton. So gina-pass-through taman ang nubo nga charges sa base ancillary service charge niya. So mabatsagan man sa mga konsumidores sa tubo. Paano ini naka-apekto sa overall electricity rate naman? Okay. So ang overall ng electricity rate no, nakita ta kay na luwat balikan ta ang generation ta nagsaka pero ang transmission charges ta on the overall ang impact na is ng nubo. So meaning mas dako ang pagnubo sa transmission as compared sa generation. That's why na-offset niya ang increase sa generation naton nga may arata minimal nga decrease of 3 centavos sa ini nga bulan. Wow, okay. So sa pagnubo ni engineer no, sang 3 centavos na ini, pila ining epekto sa consumer's bill sa bulan? Well, bisan paano ang ini nga pag-decrease at least amo nang hambal nila kung tanan nagmahal kitaya at least medyo nagbarato by 3 centavos. So sa minimal nga consumptions, let's say 200 kilowatt hours, so minimal na siya around 6.7 pesos or 7 peso ang madiskwento ni consumer sa to those consumer consuming 200 kilowatt hours. So 7 pesos lang, gamay lang siya pero at least rather than may ara sa wala. Exactly. At least nagnubo siya ya. Wala siya nagsaka bala. Now let's talk about naman lifeline rate subsidy. Ano ni siya? Paano ni kita makabenepisyo? Yes. So it's good thing may ara ta subong sa bagong implementasyon no. Amo na siyang base sa ERC Resolution number 2 series of 2026 ang lifeline rate subsidy wherein si ERC nagmandate siya sang uniform na lifeline rate of a rate of 1 centavo. Pag siling tayo uniform, same na ni siya all distribution utility, Luzon, Visayas, Mindanao, no? Palarias siya tanan. Then good thing nga sa iniman nga nakalakip nga ERC resolution, ang aton nga lifeline consumers 0 to 50 kilowatt hours, may aran siya diskwentong 100%. No? 100%. What it that means? So tanan niya consuming residential consumers nga qualified lifeline consumer 0 to 50 wala na siya bayaran nga kuryente, no? 100% discount na siya. Amo ni siyang base nga naka-include sa aton nga ERC resolution nga ginmandate sa aton that will take effect sa April naton nga billing cycle. O kanami lang no makabati sa mga positive explanation. Well, lastly, Engineer Christian, anong mensahe naton sa mga konsumidores natin? Well, ang mensahe namon sa consumer namon despite nga nagnubo ta subong ginawa pahiwatig gid namon nga kabay pang we try to continue ako savings nga mga measures naton. Basic lang sa aton nga panimalay kay it's because nga may arata nga ginatanaw nga mga kalamidad like ini ang aton nga Middle East crisis nga that will at can affect sang aton nga mga rate component sa aton nga electricity para at least we have a cost saving measure nga ginatan-aw nga pagtipid kung hindi lamang kinahanglanon is pwede lang man nga base pwede ta na ipaiway no mga suga naton nga wala ginagamit kay ginamandate din naton nga ang ini nga mga tikang nga bisan paano makabulig sa pagtipid sa aton nga kuryente kag we are looking forward nga hopefully nga this Middle East crisis nga maglesen siya para at least hindi man dako man nga burden sa electricity rate naton for the next billing month naton. Well, hoping and praying next naman nga mga bulan hindi kita increase engineer but kung may ara man I know there is a reason man no. Yeah, we're ready to explain everything man sa atong mga konsumidores, engineer. Yes, thank you good Sir Salman no. Okay, engineer, thank you so much sa pag-explain no and this is actually a good news man sa atong mga konsumidores nga nag-decrease kita subong sa atong electricity rate. Ang 3 centavos well madako na ina and syempre makayuhong ka man nga makabati ka ay nagdubo siya. No? So mabati ta subong sa tanang balita mo do nagsaka agad well si Negrous Power nagnubo. We're proud to say that. Now, mga konsumidores, isa na naman, katopik ang aton istoryahan, well, positive, kag makayuhom gid sa inyo because we want to exhaust everything no to help you. Kay Drisa Negrous Power, ikaw ang una, and this is our program, Negrous Power at your service. I am your host, Sam Martigala. Sa pagdumala sa Negrous Power kag sa padayon nga rehabilitasyon, yari ang pulso sa konsumidor.
gamay pa padayon para hindi na makabulig man sa pamuluyo kay doon di kan daw malakat na lang kita tanan sang kamahasang gas. Oo. Salamat. Dako gidjayam daan namon bill makabuligid. Ay para makabulig man sa iban nga hindi mayo kabayad sa mga bill bala siya. Ko syempre dako na nga help sa mo niya bilang consumer ya kay ti syempre every cents ga counts gid na ya sa amon income ya as regular employee ti kon magsigi-sige ya tani nga lesser ang aton nga kuryente mas nami pagid diba sa tanan ginaya hindi lang sa akon I hope nang kabaloy ko ya tanan niya ga ginaya ga assume ginaya nga mag lesser pagid kay syempre like subong daan may mga kaises tanan kasi naka so na ya advantage na ya nga magnubo ya gamay ang kuryente kay dako pa na ya ang mga sentavo siya ga accumulate na ya sa next may nga bill so supot na ya sa amon Pulso sang konsumidor. May hindi maintindihan sa imo account, sa imo konsumo, sa imo billings, sa amon serbisyo, ipamangkot kay Moroy. First hour pilang ginubo sang kuryente subong. Well, ang Negros Power may arata pag-decrease nga 3 centavos sa sini nga bulan. Ang aton nga rate is 11.41 as compared to 11.44 last month. Plus power nga nagnubo ang kuryente. Nagnubo ang aton nga rate subong kay tungod man nga pagnubo sa aton nga ancillary services charges halin sa aton nga transmission charge naton. This power san umabatsyagan ang pagnubo sang bill. Ang pagnubo naton is nabatsyagan na siya sang March 16 nga billing naton until matapos ang ini nga bulan. Ipamangkot kay Moroy. Inyo nabatian ang Negros Power at Your Service Program. Tubtub sa masunod namon nga pagpalayag. Madamo nga salamat sa inyo suporta kag kooperasyon sa Negros Power. Service beyond power. The preceding was a paid block time program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. Neither are the opinions of the block timer and his guests promoted, approved, abetted, encouraged, or sanctioned by the management of Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Bacolod. Nandito na Pabuena Mano ngayong 2026. Buena! Ang fuel bangod sa reduced aerodynamic drag. I-optimize man ang track load. Magkarga sang full load sa kada trip sang sa magbalik-balik sang pila ka beses bangot ini ang makapareduce sang per unit delivery fuel cost. Apang likawan mga kabombo ang overloaded vehicles bangod nagapadasik ini sang pagbulog sang roida. Nga siyempre, nagaresulta sa dugang nga galastuhan. Giyari ang dugang nga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sa refrigerator. Likawan ang overloading kundi siguruhon nga 67% full ang refrigerator. Ini ang makabulig sa pag-maintain sang temperature kag gamay nga kuryente nga iya magamit. Sa sini nga paagi makasave ikaw sang 288 pesos nga bill kada bulan sa overloaded o kung tuman ka puro ang imong ref. Iset ang fridge sa mid-setting agud na mga malabot ang optimal energy savings. Ang pag-ship halin sa high setting pakanto sa mid-setting ang makasave sang 248 pesos kada bulan sa electric bill. Hindi pag-ibutang ang ref sa parte sa balay nga masanagan inisang adlaw kundi keep your fridge away from direct sunlight or heat sources. Kag i-defrost ang direct cooling fridge at least once a month agud efficient ini kag sigurado nga makakinot sa kuryente. Iyari ang dugang nga mga tips agud makatipid sa kuryente bisan nagagamit sang air conditioner. 1. Magamit sang gamay nga electric fan o air cooler agud i-boost ang air conditioner. Ini ang makabulig agud mas dali magbugnaw ang kwarto kag maka-reduce ang workload sang aircon. Ipaatubang ang electric fan palayo sa AC kag ikaw ang makatipid sang 200 pesos kada bulan. 2.
Limpyuhan ang air filter sang aircon kada duha ka semana agud masiguro nga efficient ini kag ikaw makasave sang 86 pesos kada bulan. Ang preventive maintenance sang aircon kada quarter kon kada 3 ka bulan ang makabulig man agud nga makasave sang 195 pesos kada bulan. 3. Iset ang timer sang aircon nga ma-off ini 1 ka oras antes ang imo pagbugtaw kag magamit na lang sang electric fan. Don't worry, mapabugnaw sang electric fan ang imo kwarto tubtob nga ikaw ang makabugtaw. Makasave ka pa sang 90 pesos kada bulan sa electric bill. Kag, magamit sa madamon nga kurtina o kung magbutang sang blinds agod hindi makasulod ang init sang adlaw. Gani, magapabilin nga mabugnaw ang imo kwarto. Mga kabombo, do not let summer heat drain your energy and your wallet. Yari ang mga energy-efficient technologies nga importante agod nga makatipid sa kuryente. Una, kung kinahanglan mo pabugnawon ang gamay nga space, sa sulod lamang sang pila ka oras, magamit lang sang air cooler. Bangod nagakonsumo ini sang kuryente nga 85 centavos kada oras. Ikadua, maggamit sang ice makers kung may get together. Ang ice maker ang nagakonsumo sang 1.43 pesos per hour nga kuryente. Ikatatlo, magamit sang energy efficient nga LED light bulbs agod hindi tama kainit ang suga sa balay. Pwede ka pagid makasave sang 30 pesos kada bulan kung magamit ka sang motion sensor LED bulbs. Ikaapat, ang smart power strips ang nagamanage man sang power consumption sang mga appliances kag naga-turn off sa ila kung wala sila ginagamit. Yari ang mga dapat himuon agud makatipid sa kuryente sa paggamit sa refrigerator. Siguruhon nga wala nagangangaapertahan sa refrigerator kundi hugot ang door seal. Kung good condition ang seal sang ref, hindi makasulod ang mainit nga hangin kag makasave ikaw sang 506 pesos kada bulan. Paano i-check nga in good condition ang seal sang pertahan sang ref? Simple lang ang himuon. Maggamit lang sang paper test para diri. Ang naga-eliminate sang braking duration, ang naga-eliminate sang braking losses, gani wala sang additional cost. Importante man